Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga inikugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining ikaapat nga semana sang Adbiento. Kag ikaapat man nga adlaw sang misa di aginaldo kun sa diin padayon kita sa pagpamalandong upod sa aton Iloy Birhen Maria sa iya siyam kabulan nga pagdala sang anak sang Dios. Ang anghel nagsiling kay Maria, nahamutan ka sang Dios, talupangda karon magapanamkon ka kag magaanak sang isa ka lalaki. Kag pagatawgon siya nga anak sang labing mataas. Mga muyo kita. O Diyos sang kabuhi, dira sa bata nga ginbunag sang Birhen Maria, ginpahayag mo sa kalibutan ang kasanag sang imo himaya. Itugot nga sa ulogo namon sa lubos, kag matinahuron nga pagtuo, ining dako nga misteryo sang pulo nga nangintawo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 5 tubtob 25. Sang si Herodes among hari sang Judea, may isa ka pari nga ginhingalanan kay Zacarias sa linya sang pagkapari ni Abias. Ang iya asawa sa Elizabeth nga kaliwat man sa panimalay sa mga pari, nagkabuhi sila sing matarom sa tubangan sang Dios. Kanagtuman sang tanan nga mga kasuguan, kag mga pagsulundan sang Ginoo. Wala sila sing bata kay si Elizabeth, bawas, kag tigulang na sila. Isa ka adlaw, turno na ni Zacarias ang pagalagad subong pari sa tubangan sang Dios sa bahin sang iya grupo. Suno sa kinabatasan sa mga pari, nahanabo nga natuon sa iya ang pagsunog sang insyenso sa altar. Gani nagsulod siya sa templo sang Ginoo. Samtang madamo nga mga tao, nagapangamuyo sa gwa sa tion nga ginasunog ang insyenso. Dayon nagpakita sa iya ang isa ka anghel sang Ginoo, nga nagatindog sa tuunayon sang altar, sa diin ginasunog ang insyenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, natublag siya, kag hinadlokan gid. Pero ang anghel nagsiling sa iya, Zacarias, hindi ka magkahadlok. Ginpamatian sang Dios sang imo pangamuyo, kag sa Elizabeth nga imo asawa, magaanak sing isa ka bata nga lalaki. Pagahingalanan mo siya kay Juan, magamalipayon kag masinadyahon ka tungod sa iya, kag madamo ang magakalipay sa iya pagkatawo. Kay mangindako siya sa tubangan sang Ginoo. Hindi siya mag-inom sing bino o kun ilimnon nga makahulubog. Mapunan siya sang Espiritu Santo halin sa iya pagkatawo. Pabaliko niya ang madamo nga mga tao sang Israel sa Ginoo nga ila Dios. Magauna siya sa iya nga may kusog, kaangay kay Elias nga propeta. Pabaliko niya ang maayo nga kaangtanan sa mga ginikanan kag mga kaanakan. Palisuon niya ang mga di masinulundon sa pangunahuna sa mga matarong. Amano niya ang mga tao para sa Ginoo. Si Zacarias nagsiling sa anghel, ano ang pagkahibalo ko kung matuo dini? Tigulang na ako, kag subong man ang akon asawa. Ang anghel nagsabat sa iya, ako si Gabriel nga nagatindog sa tubangan sang Dios. Ginpadala niya ako sa paghambal, kag sa pagsugid sa imo sining maayong balita. Pero tungod kay wala ka magpati sa akon ginsugid sa imo, nga matuman sa nagakaigo nga tion, magaapa ka, tubtob sa adlaw, nga matuman ining ginsiling ko. Sa pihak nga bahin, ang mga tawo naghinulat kay Zacarias. Natingala sila nga nadugayan siya sa sulod sang templo. Sang pagwa niya, hindi na siya makahambal. Gani nahangpan nila nga nakakita siya sing palanawon sa templo. Nagsinyas na lang siya sa ila, kag hindi na siya makahambal.
Sang matapos niya ang iyaturno sa pag-alagad sa templo, nagpauli siya. Sa ulihi, ang iya asawa nga si Elizabeth nagbusong, kag wala siya magguwa-guwa sa ila balay sa sulod sang 5 ka bulan. Nagsiling siya, sa sining paagi, ginbuligan gid man ako sang Ginoo, kag ginkuha niya ang akon kahuloy-an sa tubangan sang mga tawo. Mga utod kagabian, para sa aton pagpamalandong, mamati kita kay Reverendo Padre John Glenn Maleficiar sang Society of St. Paul. Maayo kag may daiton nga bagong adlaw, Father J.K. Maayong aga, Sister Ninya, kag mga utod ko kay Kristo. Salamat sa Dios kay Lunes na. 5 na lang kaadlaw ang nabilin, kag Christmas na. Gani kabay pa nga manami ang inyo pagbugtaw, kag ang grasya sang igabunag nga si Jesus, yara gid sa inyo tanan. Kamusta na ang imo preparasyon sa pag-abot sang bata nga si Jesus? May istorya sang isa ka mountain climber nga nahulog sa pilas. Maayo lang kay nakauyat ini siya sa sangasang isa ka kahoy nga nagtubo sa iya ginhulugan. Tungod sa kadulom indi makita sang mountain climber ang iya palibot. Ginakulbaan ini samtang nagakabit-kabit sa sanga. Maayo lang napinsaran sini nga mangayo sang bulig sa Dios. Dios ko, kung makabati ka sa akon subong, buligi ako. Buhaton ko gid ang tanan mo nga ihambal sa akon. Hinali lang nagsabat ang Dios sa mountain climber. Siya nagsugo sa iya. Anak, buyi ang sanga sang kahoy nga imo ginauyatan. Nakibot ang mountain climber. Indi ini magpati nga tingog sang Dios ang iya nabatian. Gani wala niya gintuman ang tingog. Sa iya nga kakulba, ginhugot pagid niya ang pag-uyat sa sanga. Tungod sa tuman nga kalamigon, nabawian sang kabuhi ang mountain climber samtang nagakabit sa sanga. Kag sang nasapuan ang nagatiskog nga bangkay sang mountain climber, natublag gid ang mga rescuers nga nakakita sang iya bangkay. Initungod halos isa lamang ka ruler ang antad sang iya bangkay sa lupa. Kung nagbuya lamang ini sa iya pag-uyat sa sanga, dako pa kuntani ang iya tsansa nga mabuhi. Pilaayan sa aton ang kasubong sang mountain climber nga ini. Ang aton pagtuo sa Dios puro lang sa hambal o kuntikal. Nagapangamuyo kita adlaw-adlaw, nagasimba, pero kung mag-abot na ang pagtilaw sang kabuhi, nagakaluya ang aton pagsalig. Mas ginasunod naton ang aton kabubuton kag nagahimo kita sang desisyon bangod sa kahadlok. Sa aton preparasyon sa pag-abot sang bata nga si Jesus, mas nagdako kuntani ang aton pagsalig sa Dios kumpara sa paghatag naton atensyon sa kahadlok. Ang karakter ni Zacarias sa aton ebanghelyo nagapamatuod kung ano ang sarang mahimo sang kahadlok sa aton pagtuo. Nang luya ang iya pagsalig sa pulong sang Dios, bisan pa nga ini siya isa ka pari. Samtang nagahilapit na ang Christmas, magtuo kita nga ang bata nga si Jesus, amuman ang Emmanuel, ang Dios kaupod naton sa tanan nga tinion. Gani sa inyo nga nagakahadlok sa sini nga tinion, bangod wala kamo nakahibalo sang inyo buwas damlag, magtubo kamo sa inyo nga pagtuo sa bata nga si Kristo. Siya nagapasalig adlaw-adlaw sa aton. Indi ka magkahadlok, kaupod mo ako sa tanan nga tion. Subong man kung ikaw ginakulbaan kay tungod nagamasakit ka, may ara ka COVID-19. Patubua ang imo pagsalig sa bata nga si Jesus. Hindi kanya pagpabayan. Kaupod mo siya sa tanan nga tion. Kung ikaw subong nagapakulba kay wala ka kwarta, tuman kapigado ang imo pamilya, magtubo kuntani ang imo pagtuo sa bata nga si Jesus. Ang imo pagtuo magahatag sang maayo nga pang-inuino, agod nga makahibalo ka magpasalamat sa tanan nga grasya sang Dios sa imo kabuhi. Mas makagagahom ang gugma ni Jesus kumpara sa nabatyagan naton nga kahadlok. Kung dako ang aton pagtuo sa sini nga kamatuoran, makabatyag kita kalinong sang tagipusoon kag huna-huna. Hindi na kita magkahadlok kung ano matabo sa aton buwas damlag,
tungod nagasalig kita nga yara ang Dios sa aton palaabuton. Tandaan man naton nga ang Dios wala nagsaad nga madula ang tanan nga kabudlay sang kabuhi samtang kita nagakabuhi. Ang iya ginsaad amo ini, kaupod naton siya sa tanan nga tion. Gani si Jesus ang aton kabakod sa tion sang kabudlay. Kasadya kung kita nagapangasubo, kalinong kung kita may palaligban, kaupod naton siya sa tion nga kita ginakulbaan. Kabay pa nga ang ini nga kamatuuran aton pamalandungan, saligan kag ikabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Amen. Madamo gid nga salamat Father JK sa imo matahom nga reflection kag sa imo paghatag sang panahon, sa imo availability sa karon nga adlaw sa pagpaambit sang mensahe sang pulong sang Dios. Urup danay naman kita diri liwat sa madason nga semana. Para sa mga luyag makigangot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, pwede kamo magsulat sa sining address: Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mukon mag-message sa ila FB page. St. Paul's, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4, Saga! Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, welcome na sa aton nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Sa aton nga mga kabombo, subong Lunes kita sa karon nga adlaw wapet sa 19 kita sa bulan sang Disyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, it's 6 days more to go before Christmas. 6 days to go na lang, anong kadlaw na lang man ang nabilin kag Pasko na.
Sa liwat, welcome diri sa aton nga paratuntunan diri gid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo kag inyo nga kaupod subong iya nga aga Bombo Ansindol Sorilia kag sa aton nga mga top stories of the day nga aton nga tutukan kag aton nga diskusyonan sa subong iya nga aga Argentina gindeklarar nga champion sa FIFA World Cup 2022. Wow, kag subong man sa aton nga dugang pa nga mga balita local, ang mga firecrackers vendors so nagsugod naman sa ila sini iya mga kabinan nga pagbaligya no sa reclamation area o dira sa may Pope John Paul Tower diri sa may reclamation area sa siyudad sang Bacolod. Samtang mayara sang vehicular accident sa banwasang Binalbagan, isa ang patay. Kag sa dugang pa nga mga balita local nga aton man iya nga tutukan sa subong iya nga aga sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo sa banwa iya sang or rather ika-4 ni subong iya nga adlaw sa aton iya nga simbang gabi. No, ika-4 ni adlaw sa aton nga simbang gabi sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo chikeron naton kay masugod na ang ining Santos nga misa subong ang simbang gabi ta subong no sugod na ni sa subong iya nga aga bantayan nyo sa mga kabombo naton kag subong man ti ma-update man kita sining kamatayon man sang CPP-NPA leader nga si Joe Masison. So sa aton nga mga kabombo, every 4:30 sa subong iya nga aga or subong iya nga mga tinion, naga-cover kita no sining simbang gabi. Siyam ini kaadlaw para sa mga kauturan naton kag sa aton nga mga kabombo. So updi na kami ninyo no kay kabalo kami tanan nga hindi man tanan mayara sang opportunity nga makasimbang gabi. So nagsugod kita December 16 until the December 24 ini no live nga gina-cover naton ang simbang gabi direkta sa Triumph of the Holy Cross Parish Church sa may Burgos Street diri sa aton sa may siyudad sang Bacolod. So subong iya nga aga hambal talaga ni 4:30 in the morning. Sustanan nga mga devotees no nga again, paghatag ni pa inisang Bombo Radio sa inyo sang pamaagi, nangita kita sang pamaagi, kaya mayara nga hindi makasarang pa nga bagkato sa simbahan, especially sa mga may edad na gidya, may ginabatsyag sa lawas, mayara kabudlayan, so makahibalo kami nga tanan gusto ma-perfect, abi ang 9 days gid kay ini. There are times no nga hindi gid ya ma-perfect because nga kus ami mga maulan. So kami diri sa Bombo Radio ginpangitaan nato rin na pamagi. Of course, sa mga utod man naton nga mga OFWs, pwede ka kamukaupod sa aton pinagi-iya sa aton nga Facebook Live no or sa YouTube channel naton diri sa Bombo Radio Bacolod kag of course sa aton nga 630 kHz sa inyo sining tag sa mga radio dial. Okay? Kaya ra na lang kamo sa inyo nga panimalay si Bombo Carla May Defensor sa pihak nga linya. Bombo Carla, please go ahead. Yes, sa Bomboan, live kita dali sa Triumph of the Holy Cross sa Bomboan sa susubong ti nagapadulong na diri aton sining mga kauturan para sa ika-4 nga adlaw sa Aguinaldo Bomboan so far sa subong ti buta na aton sining simbahan na diri sa Barangay Estefania Bomboan. So gamatamat na karon antis ako na sa tunga-tunga sa misas tanan na diri sa ginatindugan ko ang aton sining mga kauturan Bomboan. So ang iban nagadala na lang gid sa ila sinitag sa tagsa ka mga bangko kay Bomboan na buta na gid no pati sa mga kilid sa mismo nga simbahan madamo gid sa mga nagatilindog Bomboan. So kalabanan makita naton diri is mga pamatan-on so mayo Bomboan kay wala iya may ginapatinir sa gwa mismo sang compound sa simbahan. Ari gid sila ya mismo sa sulod sang simbahan kay ginasaradan ang gate no para hindi sila kagwa. So mas mayo gid Bomboan kay isa narinig sila sa guas mismo sa simbahan, pwede gini sila sa gyapon kasimba Bomboan. Puno-puno na no, Bombo Carla, gaawas na gani. Ti wala pa ni kasugod, manog sugod pa lang ni.
Yes, sa manug sugod pa lang bomboan no, teng atong subong nga celebrante amo si Reverend Father Rafael Baha bomboan. So bali alternate ini sila ni Father Francis Perez sa bomboan no, subong si Father Baha naman ang aton sini nga celebrante bomboan. Ikapat ni nga adlaw sang simbang gabi, sos maski din ka magkadto nga mga simbahan, Bombo Carla, Mansilingan, Handumanan, diri sa Bata, sa Mandalagan, diri sa Villamonte, sa Bacolod San Sebastian Cathedral. Sos, Yes. puno-puno gid siya bala Bombo Carla ang simbahan, no? Tika na get ka favorable sang tiyempo. So far okay gid, no? Ikapat ni nga adlaw subong sang simbang gabi. Yes, sakto gid ni na bomboan no. So puno tanan naton sa mga kasimbahanan diri sa syudad sang Bacolod para sa Aguinaldo bomboan. So bomboan, Okay. magasugod na ang Santos nga misa. Okay. Sugod na ang ato niya nga Santos nga misa para sa sining ikaapat nga adlaw subong nga simbang gabi. All right. Sa aton pagpangamuyo ang kapahuwayan sang kalag ni Ramon Canyal Jr. kag Erlinda Canyal. Sa ngalan sang Amay, kasaanak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kapag iupod sa Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa inan. Bilang katawhan sang Dios, gintawag kita sa pagpanibag-o sang aton kabuhi, paagi sa bulig sang Eucharistia. Kita ginahangkat sa kabuhi upod sa sakripisyo ni Kristo. Kabuhi ni may pagpaubos, paghigugma. Pagudon sa pagsaulog sila ang abalaan ng misteryo, karon kinalahon kag hinulsulan ang aton mga sala. Tanan kita, nagakumpisan ako sa Dios nga makagagahong sa tanan, kag sa inyong mga utod kinakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat o sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala, bursa nagaampo ako sa ta Maria Berhen gihapon,
sa tanan nga mga angheles ko mga santos, kag sa inyong mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay maluoy sa tunan Diyos nga makagagahon sa tanan, kag sinapatawad ang aton mga sala, tutuyan kita padulong sa kabuhi na wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan. sa duta pa sa mga pahumay ayong kabukod ko. Tayaw ka namun, ingat ang bulan ka namun, nagta ka namun, nakimal ka namun, inapasalamatan ka namun, at sa kapugay mahayang Ginong Diyos, Paris ang langit, Diyos sa kagagaw sa Panginoon Yesu Kristo, bugtong anak ni Diyos Cortes, maya sa Diyos, maya sa Diyos, maya sa Diyos sa asta. Mga salasang kalibutan, maluoy ka sa salasang kalibutan, maluna ang among paghahampong, bato na ang among paghahampong, ikaw ay sa tusang maluoy ka sa amon.
sa mayangin, ang Diyos sa mayangin. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Mangamuyo kita. O Diyos ang kabuhi, dira sa batang aging budag sang Birhen Maria, ginpahayag mo sa kalibutan ang kasanag sang imo himaya. Itugot na sa ulogon namon sa lubos, kag batinahuron nga pagtuo, ining dako nga misteryo sang pulong nga nangintawo, nga nagakabuhi, nga nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagkatawo ni Samson, gintag na sang anghel. Kagpaagi sa iya, ginhatag sang Dios ang bag-o nga pamaagi, sang iya pagluwas sang mga makasasala niya nga katawhan. Ang pagbasa gikan sa libro sang mga hukom. May isa ka tawo nga ginhingalanan kay Manoah nga taga Sura. Kag isa siya kakatapo sang tribo ni Dan. Ang iya asawa wala gid makapamata. Nagpakita ang anghel sang Ginoo sa iya kang nagsiling. Wala gid ikaw makapamata, pero sa indi madugay, makabusong ikaw kang mag-anak sang isa ka bata nga lalaki. Tandaan mo nga hindi ka gid mag-inom sang bino, ukon makahulubog nga mga ilimnon, ukon magkaon sa ginadilian nga mga pagkaon. Sa tapos mabunag ang imo anak nga lalaki, hindi mo siya pagpaguntingan sa iya buhok. Tungod kay sa adlaw sa iya pagkatao, pagaihalad siya sa Diyos, subong isa ka Nazareno. Siya ang magasugod sa pagluwas ng Israel gikan sa mga Pilistinon. Dayon nagkadto ang babae sa iyabana kag ginsugiran niya. Nagkadto sa ako ng isa ka tawo sang Diyos, kag ang iya dagway makakulugmat, pareho sa anghel sang Diyos. Wala ako mangkumangkot sa iya, kundiin siya maghalin, o kung wala man siya magsugid sa akon, sa iya ngalan. Pero nagsiling siya sa akon, nga magabusong ako, kag makaangkon sing anak nga lalaki. Ginsinganan man niya ako nga hindi mag-inom sing bino, o kung makahulubog nga ilimnon, o kung magkaon sa ginilian nga mga pagkaon. Tungod kay ang bata pagaihalad sa Diyos, subong isa ka Nazareno, halin sa iya pagkatao, tubtob mapatay siya. Ang babae ng anak sang isa ka bata nga lalaki, kaginhingalanan niya siya kay Samson. Nagdako ang bata, kaginbindisyonan siya sang Ginoo. Kag ang Espiritu Santo sang Ginoo nagsugod sa pagpanghikot sa iya. Samtang dito siya sa kampo ni Dan, sang gintungan, sang Sura kag Estaol. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos.
dalangpan, kung nga mapag-on kang malig-on ng pamakol sa pagkapinsa ko. Ikaw akong dalangpan, kag mga ngapin o Diyos ko, luwas ako. Sa malaut nga mga tao, gikan sa gaon, sang mapintas, kag malain nga mga tao, una akong bibig sa imo pagdayaw, ako'y magambas sa imo himaya. Ang akong paglaom o Ginoo yara sa imo, nagsalig ako. O Ginoo sa imo halin, sang pamatanon pa ako. Nagsalig ako sa imo, sa bukos ko nga kabuhi, kinapinan mo ako. Halin pa sa akong pagkatawo, magadayaw ako sa imo sa gihapon. Una akong tibig sa imo pagdayaw, ako'y makapas sa imo himaya. Dayawon ko ikaw, Ginoong Diyos, tungod ikaw gamhanan, isugid ko ang imo lamang pagkamatarong. Gintuduan mo ako, halin sang pamatanon pa ako. Kagtubtob karon, kinasugid ko ang imo, makatilingala nga mga binuhatan. Una akong bibig sa imo pagdayaw, ako'y mag-apas sa ibong himaya. Una akong bibig sa imo pagdayaw, ako'y mag-apas sa imo himaya. Sa mga katauhan, dari kasing may pagdali sa pagluwas sa mo. Ang Ginoo yara sa inyo. Hagyara man sa imo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sano kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Sadto nga tion, sang tion nga si Herodes among hari sang Judea. May isa ka pari nga ginhingalanan kay Zacarias, sa linya sa pagkapari ni Abias. Ang iya asawa si Elizabeth,
nga kaliwat man sang panimalay sa mga pari. Nagkabuhi sila sing matarong sa panulok sang Dios, kanagtuman sa tanan nga mga kasuguan, ka mga pagsulundan sang Ginoo. Wala sila sing bata tungod kay si Elizabeth, bawas kag tigulang na sila. Isa ka adlaw, turno na sang grupo ni Zacarias ang pag-alagad, kag siya ang nag-alagad bilang isa ka pari sang Dios. Sunod sa kinabatasan sa mga pari, nagagabot-gabot sila, kag siya ang napilian sa pagsunog sang insyenso sa altar. Gani, nagsulod siya sa templo sang Ginoo. Samtang ang madamo nga mga tawo nagapangamuyo sa gwa, sa tion nga ginasunog ang insyenso. May nagpakita sa iya nga isa ka anghel sang Ginoo nga nagatindog sa tuonayon sa altar sa diin ginasunog ang insyenso. Sa pagkita ni Zacarias sa anghel, natublag siya kag hinadlokan gid. Pero ang anghel nagsiling sa iya, Zacarias, hindi ka magkahadlok. Ginpamatian sang Dios ang imo pangamuyo, kag si Elizabeth nga imo asawa magaanak sa isa ka bata nga lalaki, kag paghingalanan mo siya kay Juan. Magamalipayon kag basinadyahon ka tungod sa iya, kag badamo ang magakalipay kung matawo siya, kay mangindako siya sa panulok sang Ginoo. Hindi siya mag-inom sang bino o kon ilimnon nga makahulubog, kag mapunan siya sang Espiritu Santo halingid sa iya pagkatawo. Pabalikon niya ang madamo nga mga tawo sang Israel sa Ginoo nga ila Dios. Magauna siya sa Ginoo sa kusog kagahom, kaangay kay Elias nga propeta. Pasag-ulion niya ang mga amay sa ilang mga anak. Palisuon niya ang mga di masinulundon nga mga tawo, pabalik sa panghuna-huna sa mga matarong. Amano niya ang mga tawo para sa Ginoo. Si Zacarias nagpabangkot sa anghel, ano ang pagkahimo ko kung matuod ini? Tigulang na ako, kag subong man ang akon asawa. Ang anghel nagsabat sa iya, ako si Gabriel nga nagatindog sa presensya sang Dios. Ginpadala niya ako sa paghambal kag sa pagsugid sa imo sining maayo nga balita. Pero tungod kay wala ka magpati sang akong ginsugid sa imo nga matuman sa nagakaigo nga tion, hindi ka makahambal tubtob sa adlaw nga matuman ini mga butang gaginsiling ko. Sa muman nga tion, ang mga tao naghinulat kay Zacarias. Natingala sila na nadugayan siya sa sulod sang templo. Sang pagwa niya, hindi siya makahambal sa ila. Ganinahang panila nga nakakita siya sang palananawon sa templo. Nagsidnya sa lang siya sa ila, kay hindi na siya makahambal. Sang matapos ang yation sa pag-alagad sa templo, nagpauli siya. Sang ulihi ang iya asawa nga si Elizabeth, nagbusong, kag wala siya magwa-guwa sila balay sa sulod sa 5 ka bulan. Nagsiling siya, karon gintamod gid man ako sang Ginoo. Ginhimo niya ini agud kuhaon ang akon kahuy-anan sa atubang sang mga tawo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Maglingkod kita tanan. Mga hinigugma ko nga mga kauturan kay Kristo, hinigugma ko nga banwas sa Dios. Maayong aga sa inyong tanan. Aton man bitam yawon sang maayong aga ang aton tupad pagud ni pagtuyhon. Good morning, no. Akon man gina abi-abi kag datamyaw ang aton mga kauturan nga naga-join sining aton nga celebration via Facebook Live sa aton nga homepage sang aton nga parokya, Triumph of the Holy Cross. Kag subong man ginatamyaw ko pagid sang maayong aga
ang mga utod naton nga nagaupod man sa sining nga selebrasyon nga nagapamati sa ilang balay sa istasyon sang Bombo Radio. Maayong aga man sa inyo tanan. Naka-live kita subong sa Bombo Radio, no? So mga hinigugma ko mga kauturan, yari na kita sa ika-4 nga adlaw sa aton nga misa de Gallo. Kag subong nga adlaw, ang aton tema nagasiling, ang pagkatinugyanan, gabayan sa pagpanibag-o sang kabuhi. Stewardship as our guide to conversion. Mga utod, nagapati kita, nga tagsa-tagsa sa aton, tanan kita, mga gintugyanan lamang sa Diyos, mga sulugoon sa Diyos, mga enkargado sa Diyos, ti ina palang nga grasya, o ina palang gintugyanan kita sa Diyos, ginsaligan kita sa Diyos, isa nakadako nga grasya sa aton. And yes, ina nga grasya, dapat magdala sa aton, hindi lamang sa pagkilala sa Diyos bilang gigikanan sa tanang nga may ara kita, but magdala pagin sa aton sa pagbag-o sang aton kabuhi o conversion. Pagbag-o sang aton hindi maayo nga mga panghuna-huna, pagbag-o sa aton sa mga hindi maayo naton nga maginapanghambal, kag pagbag-o sa aton mga buhat. May isaanay ka istorya, ang ngalan sang aton main character sa istorya, amo si Wayne Alderson. Wayne Alderson. Isa siya ka-successful labor negotiator from Pittsburgh, USA. And at the same time, isa ka lay missionary. Damo siya nga nabuligan nga mga imol. Damo siya nabuligan nga mga tao. That's why naging sikat siya. That's why sa tong March 15, 1985, gin-invite siya nga mag-appear sa isa ka sikat nga TV show, ang ngalan amo ang The Today Show, no, dito sa Amerika. Kag sa sining TV program, iyagin saysay ang iyang life story. Si Wayne Alderson gali, before siya nangin labor negotiator, ka nangin lay missionary, isa siya ka atheist. Way siya gapati sa Diyos. Kag isa man siya ka US Army. In fact, isa ka World War II veteran. Kagin padala siya dito sa pungsod Germany. Isa sadto ka gabi, nagapahuway siya, upod niya sa barracks o sa iyang ginatulugan, isa ka Katoliko nga soldado man, nagapangamuyo sa Santo Rosario. Kada gabi, nagapangamuyo ng upod niya nga Katoliko nga soldado. Ginasuyaan niya, hambal niya, nga nagapati ka sa Diyos, kay wala man Diyos ang kalibutan. Kung may Diyos kaya ang kalibutan, kung may Diyos kaya ikaw ginapangamuyuan, hindi siya maayo nga Diyos, kay nga ang napatay siya, nga aginlan siya sa krus, but sa lingon ka mga Katoliko, wala ang Diyos ninyo. Ano pa nga wala ko yagapati, kagatuos sa Diyos. Ang sabat lang sa iya nga upod, brother, ang amon Diyos, naghalal siya ko galingon, tungod kay palangga niya kita tanan. Kagtanda siya nga pagpalangga, gintubos niya kita sa aton mga kasalanan, paagi sa paghalad sa iya kabuhi, nga ginlansang siya sa krus. Naghihom lang ini si Wayne Alderson. Pagka-following day o pagka-following gabi, gin-attack sila sa mga Germans. They were outnumbered. Jutay lang sila, kadamo-damo sila nga kaaway. That's why iba niya nga mga upod, nag-retreat, nagpalagyo na lang gibayaan ng ilang kampo. Except sa kay Wayne Anderson, nga natrap siya sa isa ka lugar dito, that's why isa naka-retreat, kanag-isahanon na lang siya. Ginpalokpan siya sa bomba, kag yes, naigo gid siya, pero wa siya maano, pero na-paralyze siya kay naigo siya sa iyang ulo sang sharpnel, kag may temporary paralysis na tabo sa iya, hindi magiging iya mga tiil. That's why wa siya kapalagyo. Kag nakita niya gid nga mga German
padulong na sa iya, agud patyon siya. Sa hinali, nag-abot yatong iya upod nga Katoliko nga soldado. Ginkarga siya, kaginkugos sa abaga, agud papalagyuhon. Pero by doing this, natiruhan siya sang German. Kagiyad tong iya upod, napuruhan gid, no? Sangar sa isa ka safe nga lugar, ginpamangkot siya nga upod, nga ginhimo mo ini sa akon, nga ginbalikan mo gid ako. Hambal siya nga upod, Jesus gave Himself to us in order that He might redeem us because He loves us so much. And I am doing the same because I love you also. And that was his moment of conversion. Kay after sang World War II, si Wayne Alderson nagpabunyag nga isa ka Katoliko. And the rest is history. Hinigugma ko mga kauturan, yes, kita man siguro may madamo nga mga conversion stories. O kung may mga modelo kita nga mga tawo, na kung sa diin, nagpabilin kita nga maayo nga tawo. Because kay ini nga mga modelo naton sa patagsang pagtuo naton, sa patagsang pangabuhi naton, nag-inspire sa aton, agud magtubo kita kag maghamtong bilang tawo. Kag yes, nagdala ini sa aton sa conversion o kung pagpanibag-o sang aton kabuhi. Mga utod sa sining ika-4 nga adlaw sang aton misa di Galyo, ang aton liturhiya nagadala sa aton sa kay Elizabeth kag kay Zacarias bilang mangin modelo manaton sa patag sang aton pagtinguha sa pagpanibag-o sang aton kabuhi. Yes, si Elizabeth at si Zacarias nangin model naton tungod sila as described by our gospel reading, matarong na tawo. Kag sila nga duwa nagtinguha sa paghimo sang tanan sa pagsunod sa kabubuton sang Dios kag naghatag sila kabuhi sa paghigugma kag pag-alagad. Para sa akon mga utod, may 3 ka lessons nga matundaan kita sa kabuhi o kung sa story ni Elizabeth kag ni Zacarias. Ano ini? Una gid, kung nakita naton o nabatian naton, si Elizabeth at si Zacarias, wala sila sing bata. Nga kay si Elizabeth, bawas na, wala labot nga bawas siya o kung baog, tigulang pa siya, no? So, when nagid siya sa nga magbata, although nagpangamuyo man sila nga duwa adlaw gabi nga bugayan sang Dios nga makabata sila. Pero you know what? Sa mga Hudeo, daw isa ini ka masubo nga kahimtangan. Kung kamo mag-asawa, wala kamo sang bata, ginapatihan ina nga gaba ina sang Dios sa inyo tungod sa sala nga inyo nga nahimo. Buot sa lingon, masakit ba tiyagon nga tigulang na kamo, wala na kamo bata, kag wala kamo sang magaupod sa inyo katigulangon, kasakitan na daan nga eksperyensya, masakit pagid kay kalaway sang panulukan sa mga tao sa inyo, nga ginalantaw kamo, nga gingabaan, or it's a curse, nga wala kamo sing bata, o kung ibugayan sang Dios nga makabata kamo. Mga utod, una nga lesson nga matunaan naton sa kabuhi ni Elizabeth kag ni Zacarias, amo nga being barren is not a curse. Hindi gaba kung wala ka mo matagaan sing bata sa Dios. Because kung lang tawon nato sa santo sa kasulatan, kadamo sa mga mag-asawa nga gin-bless ni God bisan pa wala sa mga kabataan. Bisan subong ka panahon, kadamo sa mga mag-asawa nga wala ginbugayan nga makabata, tigin gabaan sila dayon. Damo man ko kilala nga mga mag-asawa, wala sila sing bata, pero they were blessed by God, and because wala silang kabataan, they have more time
nga ihatag sa Dios sa pag-alagad. Dosoy makita na kon sila permi nga yara sa simbahan nagaserve. After all, mga utod, bisan wala kamusang bata o mag-asawa abi, wala si kabataan, dumdumon gid naton permi that the ultimate calling of a parent or of a woman is not that of motherhood. Yes, you heard me right. The ultimate calling of a woman is not that of motherhood. Of course, ang mga kabataan, they are a blessing. Blessing ina sila, gikan sa Diyos. But our ultimate calling is to live, to bring glory and honor to God. Amo na yung ultimate calling naton, ang maghatag kita sang himaya, kag kalipay sa Diyos nga ginaalagaran naton. But sa lingon mga utod, kung kamo mag-asawa, wala gid kamo hubugayan sang Diyos nga nakabata kamo, hindi na siya gaba. Kay ang Diyos may matahom nga plano para sa inyo. So that's the first lesson nga matun-an nato sa kabuhi ni Elizabeth iri Zaccaria, that being a barren is not a curse. Hindi na siya gaba. Kay ang Diyos may special kag may matahom nga plano para sa aton tanan. Second, God's timing is always perfect, no? God's time is always perfect. Sa malawig nga panahon, si Elizabeth at si Zacarias nagapangamuyo sa Dios para bugayan sila sing bata. Pero nagtigulang na sila, daw wala giging sabat ang ila pangamuyo. But lo and behold, ginpamatian gid sang Dios ang ila pangamuyo. Kay bugayan sila sang isa ka bata. Hindi lamang isa ka ordinaryo nga bata, but isa ka bata nga nangin propeta, ang nangin greatest of all the prophets, si Saint John the Baptist, because si San Juan nagpreparar sang dalan sang aton mahal nga Ginoo. Mga utod, dumdumon tagid permi, God's timing is always perfect. Hindi lang kita magdali, no? Sometimes nagapangamuyo kita, may ginapangayo kita sa Dios. Kundi gani mahatag sang Dios dayon sa aton, dayon naton sunggod, galain buot naton. Mga utod, God's timing is always perfect. Hindi lang bala magdali, kay ang Dios kabalugid sang aton ginapangayo. Ang Dios kabalugid sang aton makinahanglanon. And yes, God's timing is always perfect. Nagaserve kita sa ka-Diyos nga nagahatag kalipay sa pag-bless sa aton. Ang Diyos has always a beautiful plan for us, and His timing is always perfect. Kabalo kita nga yes, ang Diyos may matahom gid nga kagmadamo nga plano permi sa aton kaayuhan. Sometimes they may not look anything like we had hoped for, but I can assure you, His plans are always better. Sometimes ginasabat sang Dios ang pangamuyo naton, hindi suno sa ginapaabot naton, but suno iya sa plano sang Dios sa aton. Sometimes may matahom yang nga plano sang ang Dios sa aton, may tahong makita nga plano. Ti anong sundo naton? Ang aton personal nga plano o kung ang plano sang Dios sa aton? We can never go wrong kung ang Dios o kung ang plano sang Dios kabangin matinumanon kita sa nga plano para sa aton. His plans are always better than our plans. Dumdumon tagid na permi. And lastly, isa ka matahom pagid nga lesson nga matun-an naton sa story ni Elizabeth and ni Zaccaria, amo nga we can always trust God. Masaligan gid naton permi ang Dios. Mga utod, sometimes kunyara kita sa tion sang problema, pagtilaw, kasakit, pagantos, balatian, do kabudlay magsalig sa Dios.
Do kabudlay magsalig sa mga tawo kung kita naka-experience sang betrayal, kung kita naintuan, natuntuhan, no? Naka-experience ka sang hindi maayo sa aton isig kapariho, daw kabudlay na magsalig liwat. Kiti ang pagsalig was maguba na, do kabudlay na ibalik. Same is true sa aton relasyon sa Dios. Damo kita sa maging sungguran sa Dios, damo sang pangamuyon aton nga wala gin sabat sa Dios. Ti sugod kita dayon, mga utod, kinahanglan lang ang aton hugot nga pagtuo, agod, yes, sa gihapon, magsalig kita nga ang Dios magahatag sa aton sa anuman nga ginapangayo naton, kag magsalig kita. We need to trust God because God knows what is best for us. Mga utod, ano ba lang nga katabo sa aton kung financially wala na gid kita sang unod ang bulsa naton, makasalig bala kita gihapon sa Dios? Kung kita ginatawag sa pag-alagad and yet imol man kita, makahatag bala kita gihapon sa aton jutay nga resources? Makasalig bala kita gihapon nga once maghatag kita, may return of investment nga matabo sa aton? Mga utod, nagahari bala gihapon ang kahadlok sa tagipusoon naton, sa tion sa mga pagtilaw, problema, kasakit, o kung nagasalig kita sa Dios, do we joyfully trust God in the moments sang problema, balatian, o bisan pa kamatayon? Or do we want, or we do what we want instead? Mga utod, the story of Elizabeth and Zechariah shows us that God can be trusted. His timing may not be the same as ours, but God will never lead us into something that He won't equip us for. He will not tell us to give away without supplying the means. Mga utod, yes, you can trust God at all times. Kay ang Diyos naton, masaligan na Diyos, Diyos nga nagahigugma, Diyos nga nagapatawad, kag Diyos nga kaupod naton. Ano man na ginatubang tasubong, nga mga problema, mga pagtilaw, magsalig kita nga ang Diyos kaupod naton. Emmanuel, God is with us and will always be with us till the end of time. Mga utod, kabay kasubong ni Elizabeth kay ni Zachariah, kabay may grasya man kita nga mabaton, labi na gid sa pagtipo naton subong sa sining ikaapat nga adlaw sa aton nga misa de Gallo, ipangamuyo naton ngang aton pagkatinugyanan, our stewardship magdala sa aton sa matutuod nga pagpanibag-o sang aton kabuhi, agud magtubo kita kag maghamtong sa grasya sang Dios. Kabay nga aton mahal nga Dios, magbendisyon sa aton tanan. Amen. Magtinubtanan kita karon para sa aton pangamuyo sang tumuluo. O maluluyon nga amay, tagtugas sa tanan nga maayo. Imo ginaman ang isa ka matahom nga kalibutan, agud mangin amon puluyan. Tudloi kami sa pagdayaw sa imo kaalwan, pagi sa pagtatap sa iyong mga bugay, dala sa amon pagsiling. Dayawon ikaw o Ginoo. Dayawon ikaw o Ginoo. Dayawon ikaw o Ginoo pagi sa imong simbahan, agud hindi siya magkataka sa pagpahanumdom sa tanan nga mga katawhan, sila katungdanan sa pagtatap sa mga bugay, kagitugyan mo sa ila, kami nagaampo. Dayawon ikaw o Ginoo. Dayawon ka o Ginoo pagi sa mga lideres sang duta, agud ila patigayunon ang pagbalay sa sosyedad nga nagatahod sang kasagrado sang kabuhi sang tawo, kag mapaiway ang mga buluhaton nga nagahalit sini kaangay sang droga, mga muyo kita. Dayawon ikaw o Ginoo. Dayawon ka o Ginoo pagi sa tanan nga mga Kristiyano nga panimalay,
Agud ang tagsa ka mga kabataan, madihon nga may dako nga pagkabalaka sa pagdampig sang kabuhi, kasam nga dunang manggad, kami nagaampo. Dayawon ikaw o Ginoo. Dayawon ka o Ginoo, pagi sa amon tanan nga nagatipon karon, agud magtubo sa amon ang pagka mapinasalamaton sa imo mga bugay, dira sa amon tampad nga pagtatap kapag atipan sini, kami nagaampo. Dayawon ikaw o Ginoo. Kag sa hipos lamang aton karon ipahayag ang aton kaugalingon nga mga pangamuyo. Dayawon ikaw o Ginoo, kay ginapuno mo kami sa imo grasya kakaayo, agud padayon kay may sa pagkabuhi sa ano sa imo plano. Paghihay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpangamuyo ka mga utod agud yang akon tagido sakripisyo kahamutan unta sang Dios amay makagagahom sa tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iya ngalan sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, tamdas yung maluluyon ang mga dulot nga among ginahalad sa imo altar kag pagi sa imo gahom pasantosang amon ginadala sa imo bisan pa sa amon kahuyang ginapangayo namon ini paghihay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo Kagyara man sa imo. ibayaw niyo makasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid igong mapuslanan sa amon kaluwasan nga sa gihapon gustanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo santos nga Amay. Gamhanan kag walay katapusan nga Dios paghihay Kristo nga amon Ginoo. Ang iya pagkarigid bantala sa mga propeta, ang iloy nga ulay nagulat sa di masaysay nga gugma. Si Juan Bautista nagbantala siya nga pag-abot kung nagpakilala sa iya, sangyari na siya. Sa iya gugma, si Kristo nagapuno sa amos sang kalipay,
Sang tanagaaman kami sa pagselebrar siya nga pagkatawo. Agud na ko nagbalik siya liwat, iya kami makita, nga nagapulaw, nagapangamuyo, nga nagadayaw sa iya sa dako nga pagrinugyaw. Gani upod sa mga angeles, sa mga arkangheles, kag sa tanang nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami singulay untat, sang kalantawan sa imo himaya, nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo agtubra sa tanan nga pagkasantos. Ganay padala imong espiritu sa pagkasantos sa mga dulot agud mahimo ini para sa amon. Nga lawas kadugo sang amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga ginbato sa kinabubuton. Iya ginkuha ing pamiyak-piyak nga tinapay nga nagpasalamat sa imo. Kini ginpanagtag sa magitutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka magkaon sini. Kini imong akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ng panihapon nga ginkuhang kalis, nagpasalamat liwat, kay naging palibot na kalis sa iya magitutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis, kining among kalis sang akong dugo, ang dugo sang bago kang walay katapusan na kasugtanan, gigaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himo ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Gani o amay amon ginahalad sa imong tinapay sang kabuhi ang ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namo sang handumanan sa pagamatay ka pagabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay kami ginkabig ka mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpaiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kadugo ni Kristo. Ug gidaod dumay mo simbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa panghigugma, upod sa Santo Papa nga si Francisco, sa mga obispo si Patricio, kastanan ng mga kaparian. Dumduma man ang mga sakop, Simon Katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaang mababanhaw sila. Dumduma man ang tanga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batunas sa pagtanaw sa may himayaon nga nabong. Kaluuli man kami, nga diri ko nagatambong, agad maambit namo ng kabuhi nga wala siyang katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod sa Santa Maria Virgen Eloy San Dios, upod sa San Jose nga bana, upod sa mga apostoles kay San Sebastian, kag tanan nga mga santos nga nagpahamot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya dara sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanang nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Mga utod tungod naging sugo sa aton manluluwas. Mga muyo kita karon si may dako nga pagsalig. Tanan kita. Amay namon yara ka sa mga langit, padayaw ng imong ngalan.
mabut sa amon mo ginharian. Matuman na iyong pagbuot dari sa duta siling sa salamat. Hatagan mo kami niyan sa karanamon sa matagalaw. Patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling na patawad namon mga nakasalat sa amon. Kabili mo kami padaog sa panulay. Inunuuliwason mo kami sa kalaon. Luwason mo kami yung ginawas tanan nga kalautan, hatagip sa paghidait sa amon mga inadlaw. Bulig kami gud maluwas kami gihapon sa sala. Nagpaligo na kami sa tanan nga mga palalidban. Sa tanaga paabot kami sa mulahan nga law nga bug na lauman nga magabalik si Yesu Kristong amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahong kagang himaya sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo ko nagsiling sa iyong mga apostoles sa paghidait na bilin ko sa inyo. Nakot paghidait, inahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi pagtuos sa iyong simbahan. Kasunod sa iyong ginsiling, hatagi sa paghidait ko pag-iusa, ikaw nagakabuhi ka nagaharis tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo gihapon sa inyo. Kagyara man sa imo. Mga utod, magkatagay kita sing tanda sang paghidait. Mga utod yari si Kristo, ang kordero sang Diyos, nga nagawala sa salas ng kalibutan. Bulahan, gatanan na ginadapit sa bangkit isang Ginoo. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an, apang imit lang lamang ang isa ka pulong kang magaayo ang akon kalag. Ang lawas ni Kristo. Amen.
sa matulog nga dalan sa akong kasalanan. Ikaw nalipatan ako di talitan. Nagsalang sa Belen na imong ginatulugan, makaambit man ako sa imong pagkabulaan. Utugutin ako na magduman sa imong kauban sa mga pastores ng mga karne. Siya nagpapatao sa bayang ayon sa mga kasapatan. Pasunod na iligtas sa mga kahayupan. Ang uwan dito nananakay, may naluoy nga tao. Lakat kita maganda, magsaulong sa iya. Siya ninyong manluluwas, Jesus na Mesiyas. Dito sa Belen, siya nagpakatao sa bayang sa mga kasapatan. Pasundan na iligtas sa mga kahayupan. Ang uwan ito nananakay, may naluoy na tao. Hindi kita matulog, sinigabing manaran, kaya akong manunubos, yan akong dito sa Belen. Siya nagpakatao sa bayang sa mga kasapatan. Pasunod na iligtas sa mga kahayupan. Ang uwang ito nananakay, may naluoy na tao. Lakat kita maganda, magsaulong sa iya. Siya ninyong manluluwas, Jesus na Mesiyas. Mga muyo kita.
O makagagahom nga Dios, nagapasalamat kami sa imo tungod sa mga dulot nga ginbugay mo sa amon. Tugaha sa amon ang handom sa mga bugay nga palaabuton. Agud amon mabaton ang pagkatao ni Kristo nga amon manuluwas sa hilway kag tampad nga mga tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo pagyahi Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan para sa pahibalo. Amon gid ginapasalamatan ang mga sponsors pagtaghalad sa subong nga misa. Ang aton taghalad sa buwas nga adlaw sa alas 3 ang aga nga misa. Amo ang Lay Association sang Sacred Heart of Jesus Devotees. Upod ang pamilya ni Mr. and Mrs. Romulo Dungog. Sa alas 4:30 sang aga, ang atong taghalad amo ang BEC sang Sagrado kag Paraiso. Upod ang pamilya nanday Mr. and Mrs. Jose Niel Apani, Mrs. May Belen Laguna, kag Miss Rajet Abelia Flores. Sa maluyag mag-offer sa adlaw-adlaw sang aton aginaldo, ginaagda ginamon kamo. Ang aton inughalad amo ang bugas, canned goods, coffee, Milo, sugar, kag noodles. Ang tanan nga ginpanghalad naton sa sili nga aginaldo, idugang naton sa pagpanghatag sa maabot nga gift giving sa Disyembre 31, 2022 sa aton mga kubos nga mga kauturan nga nagakinahanglan sang aton bulig. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Kag sa inyo man tanan nga napaghigbayan sini nga santos nga misa, madamo man nga salamat sa inyo tanan. Sino na naka-perfect apat ka adlaw, taas kamot? No? Very good. Kabayan naman na ginapangayo inyong wish this Christmas, ipagahatagid sang Dios sa inyo. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. kag bendisyonan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amay, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, maglakat kita sa paghidayo. Salamat sa Dios. May ngaga sa inyo tanan. Okay, sige, there you have it. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, natapos na ang Santos nga Misa nga ginapatigayon iya subong sa may sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo sa Triumph of the Holy Cross Parish Church sa subong iya nga aga. Balikan ta si Bombo Carla. Bombo Carla, please go ahead. Okay, sige. Sa aton yung mga kabombo, grabe, puno-puno gid, no? Wala na gani earlier, ang aton iya nga simbahan sa may Triumph of the Holy Cross. So, ano ini, no? Sa pagpatigayon naton sa simbang gabi, no? So, like, everyday ini, ha? Sa aton yung mga kabombo, updi ninyo kami every 4:30 to 6 in the morning. No, kay again, no, nakaibalogid kami sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, hindi tanan mahata may opportunity bla nga makasimba. So, ini para gidya sa inyo sa mga kabombo naton. Bombo Carla, please go ahead. Yes, sa Bomboan Live, kita rin sa gihapon sa Triumph of the Holy Cross. Pagpupod natin rin subong si Reverend Father Rafael Baha Bomboan. So, ari subong si Father. Bago lang ginatapos ang Santos nga Misa Bomboan. So, Father, kamusta? Good morning. Good morning. Labi na gid sa mga nagapamati sa ilang kaluyan diri sa Bombo Radio. Yes, so Father, ano naman sa mga aton sininga mangin mensahe sa aton sininga mga kauturan? Ang mensahe ko sa tanan nga nagapamati sa ilang mga puluyan nga as I have mentioned sa akon nga homily, ang panahon sang Christmas magdalagid sa aton sa matutuod kapag panibago sang kabuhi naton.
pagbago sa aton hindi maayo nga paghuna-huna, pagbago sa hindi maayo aton mga ginapanghambal, kag pagbago sa aton nga mga buhat, no? Kag of course ang Ginoo nga ginahulat naton sa Pasko, ang manang Ginoo nga maghatag sa kagahunan sa pagtubo nato sa pagpahamtong sa grasya sa Dios. Sa tanan, advance Merry Christmas. Yeah, so ikapat subong nga adlaw na Father. Yes, oo. So ang iban diri kompleto gid o kun nasa gunson gid nga pagkadlaw. Yes, nabi ko makompleto tani, no? Para nga ano man na pangamuyo naton i-grant kids ang aton mahal nga Dios. Yeah. So Father, thank you so much and God bless. Good morning liwat. So Merry Christmas. Merry Christmas, ka God bless sa tanan. Yeah. So Bomboan, sama na no, at isubong madamo-damo gid ang aton o kun madamo gid ang aton sini nga ang mga kauturan nga nagasimba Bomboan no, so nagadugang ang inadlaw, nagadugang man ang aton sini nga mga tagsumilimba Bomboan. Okay, kanami isang tiyempo, Bombo Carla. Salamat. Yes. Yes, sa Bomboan, nagikan diri sa Triumph of the Holy Cross, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa aton yung mga kabombo live sa sa Triumph of the Holy Cross. Upod naton subong sa Reverend Father Rafael Baha. No? So thank you so much and dali lang gid mapause kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan dugang nga tupiko aton diskusyonan. Congratulations sa Argentina! Hambal tanaga ni Kayna. Hailed as champion sa FIFA World Cup 2022. Diskusyonan ta sa aton lang nga pagpanambalik. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay base may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung base nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang Okay, sige, balik na sa aton nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Argentina! Kampiyon sa FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Sa matapos iyang championship game kagabi, si Bombo Zaldez for the second sa dugang nga detalye. Bombo Zaldez, good morning! Yes, may mga gabombo, ti tuman gid ka nang exciting ang nangin hampang diri sa aton nga FIFA World Cup 2022 Finals bomboan sa tunga sang Argentina kag sang France bomboan ti kanya-kanya man sila nga daan sang ginasuportahan. Yes. Madamo man sa nagasuporta sa France nga reigning champion nga lugag kun tani nga mangin back-to-back champion subong. Kasubong man sa Argentina yang nga isa man sa pinakamabaskog nga team, especially sa nauna na nga pahayag ni ace player Lionel Messi, no? Nga last sa World Cup niya na lang ako na bomboan. Ti kagabi sa nangin hampang ni nila alas 11 sang gabi nga nagdangat na alas 2 ang kagahon bangod dia sa nagasigi-sige bala bomboan kay nagdangat na ni siya sa penalty shootout. Amo nakalawig ang nangin hampang bombo bisan diri gani sa aton sa syudad sang sila ang plaza to na puno bangod dia sa mga ginpalantaw gid nila. Sa widescreen bumbuan. Public viewing. Nag-public viewing para makita sa mga bumbuyan. Grabe man ang cheer sa mga bumbuyan. Tesa nang inhampang, ang ilang score gidya bumbuan no, sa regular game, sa ilang 90 minutes game, nagdangat sa 3-3 bumbuan, 3-all, parehas nga 3 ang puntos ang Argentina kag ang France amo na ya bumbuan didto na nahisayran sa bahin sang penalty shootout. Sa ilang scoring bumbuan no, ginunahan ni siya yang pagpuntos, naguna lead na nga daan ng Argentina. Pinaagi syempre bumbuan ang gusto nga makaangkon sang World Cup title sang championship title antes kuno ang pagretiro nga si Lionel Messi bumbuan sa ika-23 minutos sa first half. Bumbuan, makasunod sina bumbuan, no? Ginpasundan pagid sang isa nila ka player. Although ang kay Lionel Messi bumbuan, napasunod niya na pinaagi sa penalty kick. Samtang ginpasundan pagid na sa ika-36 minutes ni Angel Di Maria bumbuan ti ang Argentina sa first half. Sila gid dyan nakalid na nga sang 2-0 ang ilay nga score bumbuan sa first half. Sa second half bumbuan ti nahimo pa madugin-dugangan pagid nila bumbuan sang Argentina yang akon sa second half gali bumbuan nagbawi man ya ang France bumbuan hindi man kapaperdi ang France, especially ang ilang bataon pa nga ace player ang ilang nagamatamat naman na Saka ang rankings, no, si Kylian Mbappe bumbuan kung sa diinti nakapasulod man siya pinagi sa penalty sa ika-80 minutes bumbuan na hibalan naton nga sa kapag nga halimbawa may foul kag ang foul gintawagan sang referee sang penalty kick. Ti ang penalty kick bumbuan ang ginang ilang star player ang ilang best striker
ang naga-penalty kick sa Argentina si Lionel Messi, sa France si Kylian Mbappe. Sa ika-80 minutes, nag-penalty kick si Kylian Mbappe, sulod. Bumbuan. Sundan pa bumbuan, bago pa lang kabalik ang hampang. Isa pa lang ka minuto, ginpasudlan liwat ni Kylian Mbappe bumbuan sa ika-2 pag niya ka goals, tinapatas nila sa 2-0 ang hampang. Kasunod sinabumbuan sa ika-ari bumbuan sa extended time na niya no sa bahin na iya sang extension kay 2-2 nang ilang score bumbuan sa regular 90 minutes game, may additional nga 30 minutes sa hampang. Dito naman liwat nakapasulod si Lionel Messi sang Argentina sa ika-108 minutes sang hampang buwan. Tiyabi nila sang iban sa mga nagalantaw. Tapos na, may 3-2 na nga score. Pang si Kylian Mbappe, hindi ka magpasugot. Hindi pwede nga iya, tanan mo! Kinumpra yagid! Kinumpra niya gid mong buwan. Pinagi sa penalty naman liwat, no? Nagaliwat na nagsipa si Kylian Mbappe. Nakapasulod sa ika-118 minutes. Amo naka-exciting bumbuan ang hampang. Abi mo tapos na mo. Kay syempre extended time na gani. Ara na to sa stoppage time. Pang nagasigi-sigi gihapon bumbuan ang pag-score, no? Tub-tub yang nagpatas gihapon sa 3-3. Kasadya football giants man gid sila ya. Bilib sa hampang nila Bombozalde. Sadya gid ya. Amo gid bumbuan hambal gani sang iba namo ni kuno ang best World Cup kailan nalantaw kay grabe ang excitement nila bumbuan. Nagdangat gid sa penalty shootout. Sa bahin sang penalty shootout bumbuan. 4 dira napasulod sang Argentina, apang 2 lamang napasulod sang France, no. Ang goalkeeper sang France bumbuan si Hugo Lloris, amo gini siyang ilang ang ilayang first pick sang ilang. Why nakapakitang gila si Alphonse Areola? Araman sa line-up, bumbuan, no, si Alphonse Areola, apang dito siya siguro sa mid-game, apang wala gid nagtatak, bumbuan. Samtang sa Argentina, ang ilang goalkeeper, si Emiliano Martinez, bumbuan. Sa penalty shootout, sa Argentina, no, pinakauna gid syempre nag-score gihapon si Lionel Messi bumbuan. Siya gid ginsuguran niya na muara ng momentum, nakita na ba boost niya ng iya mga players, ginsundan nila ni Paulo Dybala, ni Leandro Paredes kag ni Gonzalo Montiel bumbuan. 4 gid sila nakapasulod tanan sang goals bumbuan. Ay kalima nila nga kicker wala na nakahampang. Tapos na mo majority na. Kag sa France naman bumbuan ang pinakauna man nila syempre nga striker si Kylian Mbappe. Sulod man gihapon bumbuan. Makita gid nato ng ilang mga best striker bisan ano nga pwesto kabalo gid gihapon malutsan kun ang goalkeeper bumbuan. Ang ilang ikaduha si Kingsley Coman, wala nakapasulod, kasubong man si Aurelien Tchouameni. Samtang tingin ika-4 nila no patutong tani luyag pa nila nga maglagas-lagas man si Randall Kolo Muani, nakascore sa ikaduha nila nga goals sa France samtang ang tournament ni Balabumbuan amo ni siya nang highest scoring World Cup sa maragtas na isang kabugusan nga World Cup history bumbuan, no? Kung sa diin ang ikatatlo nga goal ni Mbappe, amo ni siya nakascore sa 3-3, no? Gintunaan sa penalty shootout sa ika-172 nga goal na niya sa 2022 tournament bumbuan. Tinalipawan na sinino bumbuan ang naunang record sang World Cup ang 171 goals lang. Ginauyatan sang 1998 kag 2014 edition sang France kag sang Brazil bumbuan. Record breaking ang ilang pagdaog kag labing una man nga tournament nga nagapakita manubo nga wala nga naga-feature bala bumbuan nga mataas kumpara sa tatlo mga goals. Usually ang mga hampang nga daan na sa 1 sa 2 ang mga goals bumbuan. Bumbuan niya gata-gata ang ilang mga goals. Bilib pero anuhon lang ni Kylian dira mo makitaan sa France si Kylian Mbappe gining gabaka-baka Bombozalde. Siya gid siya. Ti galing kay kung nakascore sa taning iban bawo ka sa jagid sila gid tani no? Nakapasulod ang duhato ti anhon mo kay wala kundi it's Argentina well distributed ang players ang Argentina maski din nga anggulo sila hindi lang si Messi sa France it's Kylian Mbappe ti anhon mo lang nakaron kun kaw lang gabaka-baka gid
Amo gid bumbuan na pero ti bangod sina ang France ti wala na sang tsansa nga makuha ang ilang back-to-back championship nga luyag no samtang si ang Argentina naman ti ang ila to nga nauna nga purpose kun tani nga pabalon kay Lionel Messi ang championship record, ang championship title ti nakuha man nila apang bumbuan. Doon hindi siya mag-retire. Nakuha. Nagpagwa sa statement si Lionel Messi bumbuan. Correct. Bago lang gid ni. Hambal niya bumbuan. No, I'm not gonna retire from Argentina. Kaya hambal niya ko no, I want to keep playing for as World Cup champions. Ti gusto niya magampang pa next 2026 bilang champion niya bumbuan. Sadya gid ni ba? Basi siya naman ang gusto nga back to back before he retires. Bombo Salde. Amo gid bumbuan ti masadya gid siya. Na although nga naperde ang France ati well deserved man gihapon kay grabe ang hampang, grabe kahugot ang hampang kag nag-enjoy gid ang tanan. So sa Jagid, so ang Argentina nagdaog sila pinagi sa penalty shootouts, no, di ba? So ikatatlo ni sila Bombo Salde nga nagdaog sa World Cup final shootout nga Brazil natabo man ni sang 1994 and Italy sang 2006 Bombo Salde. Yes, amo gid bumbuan no kay tumalagsahon lang na nga ang sa World Cup Championship kad bumbuan nagadangat sa penalty shootout isa man sa nagapainit pag sa hampang abot silingon patas-patas ang hampang halin sa umpisa hasta sa natapos hasta sa gindugangan sang oras tub-tub na dira sa penalty shootout bumbuan. Okay. Sige. So, sa Jaged, Bombo Salde, hindi mag-retire si Lionel Messi na Willie. Ang hindi niya yan, ang ini nga desisyon niya natabo because Bombo Salde nga ano gani, nga nagdaog sila. Yes, bumbuan, no? Kay hambal niya. Lain gid bumbuan kung gahampang kaya nga ikaw ang world champion mo. Di pala. Kung mag-retire sa subong, hindi na siya kahampang bilang world champion. Ara lang siya ang titulo pero hindi na siya player nga world champion. Pero kung magpabilin siya sa 2026, magahampang siya sa World Cup bilang isa ka world champion bumbuan. Yes, grabe man no. Lionel Messi. So sa Jagid, bata pa si Mbappe. Ati anhon mo na tawagan tabong bumay kang aton correspondent to sa Argentina. Anuhon mo na kung hindi ka mo mag back to back champion. Amo ni blang ginambal kay everybody siguro do kalabanan abing pamatsyag ta do France gidyang madaog di ba mo Zalde do ang vibe it's like France unless iti kung fan ka syempre sa Argentina gusto mo Argentina pero do kalabanan do ga expect sila nga France ang madaog ti anon mo kay bilog ang bula mo Zalde amo gid bumbuan no ti dawang pangara sa tunga ni Messi kag ni Mbappe bumbuan biskan dito sa plaza sang silay bumbuan no mabatian mga hinugyaw sa mga Messi bumbuan no sa mga pumuluyo man dito sa silay bumbuan ang ibang gani syempre hindi na gani guro kay balo man sang rules sang game kaya pang dala sa hype bumbuan. Alright, sige, salamat po Mazalde. Kagamuyan to ang aton nga FIFA World Cup 2022 Finals Update bumbuan. Ini si Bombo Zaldi for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Salamat sa kay Bombo Zaldi for the second kag now live sa may Argentina. Ang aton nga Bombo International Correspondent, Ma'am Dina Ventanilla Salve. Ma'am, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Upod mo si Bombo Ann. Mayong aga. Mayong aga sa tanan. Hi ma'am, kamusta? Kamusta sa Argentina? Congratulations! Kamu gidang kampiyon sa FIFA World Cup 2022. Dali lang, hindi. France, ako bala. Okay. Ay, okay. Sige, si sa France, tigali si ma'am. Na-excited ko. Ma'am, anong kamusta ang reaksyon dira sa France? Mas sinulubon. Mahipos. Sige lang amo gidran may daog kag may perde this time. France ang perde. Pay okay lang It was a very good World Cup finals game, di ba la?
kung sino man nakalantaw maka-agree gid nga bongga gid ang hampang nga finals kang gaina. Ma'am, kay balugid kami tanan nga deblado halos sa mga streets ninyo gani dira may mga dagko nga mga screens nga ginpamutang. So kasadya-sadya abis ang hampang, no? Everybody as kalabanan ti do iban ka paminsar gid nga France nga back-to-back champion. Amo ni ganing gina-wish man. Pero towards the end naman to sa penalty kick naman ni Lionel Messi amo tong nakapasulod samtang ongoing ang hampang. Kamusta dira, ma'am? Grabe gid ang mga reaksyon. Grabe gidi. Heti, syempre una-una sa first half pa lang 2-0. So, do low ang moral. Oo. Di ba, ano dyaman, kaya pa dya. Heti, di ba, usually sa football, kung 2-0, mabudlay lagson. Paitik ang first half pa lang to. So, tapos pagka second half, my God, nag-penalty si Mbappe. Grabe tong hat-trick na nga to. Tapos, ginsunda na pa ka-goal na within minutes lang. Di bala? So, grabe gid nga performance ang ginhatag na for us to be, very happy and thrilled gid nga naglantaw ka finals game. Tapos, nag-extension. So, may pa si Messi, may pag-goal pa si Messi, tapos mayad lang nakabawi sa penalty kick ang France, nakascore man si Mbappe. Galing ti amo lang to pag labot ron sa penalty kicks ang urihi. Hindi gid para sa France siguro para gid man kay Messi kag sa Argentina ang World Cup subong nga tuig But we are happy. At least ang ang energy bala samtang galantaw ka tapos nag-cheer ka mo bala together nga as fans and as supporters of France. Grabe. So, but in the end, it's not for us. May naghibi, may nasubuan, which is understandable. But in the end, we clapped for the in front of the TV because we're saying okay, it was a good performance overall. Ano ba lang nakalabot man sa finals nga nga game, di ba la? It's already an achievement on its own kay hindi ran usually ang performance ka mga mga former World Cup winners, di ba la? Usually, hindi gid nga amoran best sanda by the next World Cup. So in the end, we're good, we're happy. Oo. Matagalog kita, ma'am, para sa mga viewers naton. Okay. So, habang nanonood kayo, ma'am, ng game, ano yung mga tao nagsusuot ng t-shirt ng World Cup na para sa France? Ano yung makikita mo, ma'am, sa paligid? So the usual thing is to show the support for as a fan is t-shirts. And then we have this like a tattoo of a face tattoo that is easy to apply. And it's blue, white, and red. It will look like a flag of France. So it's like easy to apply kind of a face paint tattoo. Do something amora nga. Do eraser lang talaga do. Parang eraser lang. You can apply and then it will appear like that. And then, of course, they have their flags. They have some sort of, to show their support, like a hat or something similar. So it's really like, again, like the atmosphere alone is already, very exciting. Everyone's really looking forward for a win and all this, just to have this kind of atmosphere to be surrounded by your fellow fans is already incredible. So yeah, that was nice.
So like after the game, sabi mo ma'am kanina, parang ang tahimik ng paligid, may mga umiiyak, ma'am? Yes. Some have shed some tears, which is again understandable because they're really looking forward for a win. And well, in the end, it was still okay. It's kind of fleeting feeling, temporary, but yeah, it's again like we're proud of how the team has really performed this World Cup. So, which is good enough. So yeah. Ma'am, walang violence, walang violent reactions, wala bang bumabato ng mga beers or whatsoever dyan? No, I think it's really good na the match alone was kind of I would say still fair, the how the game went on. So it was good. And walang violence because I think everyone has accepted the fact that, Messi deserves this World Cup. I think so. I personally think so. I think like they know that, okay, we had our chance last time, and so this time it's not for us, it's for Messi. So that's good. That's good enough. So yeah, it's everyone seems to be accepting of it, which is very nice. So walang violence. So mabuti naman po, no? So ma'am, no, before kita magtapos ang aton iyang interview, imo mensahe para sa imo nga pamilya diri sa Pilipinas, ma'am Dinah. Okay, yes. Merry Christmas and Happy Holidays sa tanan. I would especially greet my Braganza Hison family nga nagapamati gid sa Bombo Radio Bacolod every morning. Taga-silay ni sila. So kay Manang Jonah, kay Manong Ranol, kay Tata, kay Efren Doromal, kay Phoebe and family. Manan ko gapamati gid sa Nasubong nga aga. So greetings gid sa inyo. Merry Christmas and Happy New Year, and I hope nga you stay safe and stay healthy for the rest of the year and for 2023. Yes. Sige Until next time, Ma'am Dinah. Madamo nga salamat. Alright. Mayong aga sa tanan. Okay? Sige, ma'am. Salamat, gid. There you have it. Ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa France. No, si Ma'am Dinah Ventanilla Salve. Kasadya gid, no? So sa mga kabombo nato, no, ay nakita mi nabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jerry de los Reyes. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Paano mapabilin nga safe ang imupuluyan sa tiunsang Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad ukon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kung mabantayan sa tion nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kun tapos na ang imo paglakat o kun paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tion sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo!
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Lunes, petsa 19 sa bulan na sa Disyembre sining ituig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Anong kadlaw na lang nabilino kon 6 days to go before Christmas. Kakaroon kadto kita sa aton nga headline, sa aton nga top story of the day. National football team sang Argentina, champion sa 2022 FIFA World Cup patapos nagdaog batok sa defending champion nga France. Closing ceremony sang FIFA ginpatigayon sa Lusail Stadium antes nagsugod ang final game sa tunga sang Argentina kag France. Sa aton nga balita lokal, Father Rafael Bahas ang Triumph of the Holy Cross nagpanugyan sa mga tumulong nga magsali kag mangin matinumanon sa plano sang Ginoo. Baligyan na isang firecracker sa reclamation area mahina pa duha ka semana antes ang pagsugata sang New Year. Sa balita nasyonal, Socio-Economic Planning Chief Secretary Arsenio Balisacan nagasuporta sa pagtukod sang Maharlika Investment Fund. Debris sang ginapatihan Long March rocket sang China na recover malapit sa Subic, Zambales. Napulo ka mga tawo lakip na isa ka 5 ka bulan nga lapsag patay sa sunog nga nagluntad sa isa ka residential area sa Muntinlupa City. Sa balita international, pagpangita sa namising nga mga camper sa landslide nga nagluntad sa campsite sa Malaysia, nagapadayon pa. Sa balita nga special, football star nga si Lionel Messi, labing una nga player sa managtas nga nakascore sa group stages, round of 16, quarter-final, semi-final, kag final sa kaangay nga edisyon sa World Cup. Sa balita sa negosyo, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagmando nga panubuan ng taripa sa mga agricultural products tubtub sa katapusan sa tuig 2023. Sa balita sa entertainment, pambato sang Pilipinas sa Miss Universe pageant nga si Celeste Cortese nagpadulong na sa Estados Unidos. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumong atong nga mga headlines sa karon sa ilong nakata sa detalye na sa nga nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon sa ilong nakata sa aton nagapanguna mga balita sa aton nga top story of the day. Naagaw sang Argentina ang kampyonato sa France sa 2022 FIFA World Cup Finals nga ginpatigayon sa Lusail Stadium kagabi. Nag-champion ang team ni Lionel Messi pagi sa penalty shootout matapos nga nagtayang duha ka pungsod sa score nga 3-all. Samtang ang tatlo naman ka mga goals sang France ang lunsay nagikan kay Kylian Mbappe. Napasulod ni Messi ang unang goal sa finals pagi sa penalty kicks sa ika-23 nga minutos sang hampang. Iningin sundan sang goal ni Angel Di Maria sa ika-36 minutos sang game. Apang gilin nga nakansilar ang 2-0 lead sang Argentina matapos nga nakascore sang duha ka asud-asud nga goal si Mbappe sa 80th kag 81st minute. Rason kun nga nagtayang duha ka team sa score nga 2-all. Liwat nga nakapasulod sang goal si Messi sa ika-108 minute. Apang ini ang ginbawi man sang goal ni Mbappe sa ika-118 nga minutos sang hampang. Matapos ang hugot kag intense nga game, nakuha sa nga Argentina ang kampyonato matapos nga nalutos ang France sa penalty shootout sa score nga 4-2. Ang tournament sa Qatar ang nangin highest scoring World Cup sa maragtas sang game kung sa diin ang ikatatlo nga goal ni Mbappe nga naghimo sang score nga 3-all kag gintunaan sa penalty shootout finals ang ika-172 na nga goal sa 2022 tournament. Nalapawan sini ang naunang nga record sa World Cup nga 171 goals nga sadto ginauyatan sang 1998 kag 2014 edition sa France kag Brazil. Ang finals ang labing una man nga tournament showpiece
nga nag-feature sa hindi magdubo 3 ka mga goals nagikan sa 2 ka teams. Samtang antes nagsulod ang final game sa tunga sang Argentina kag France. May gamay nga closing ceremony nga ginpatigayon sa Lusail Stadium kung sa diin may ginpatigayon nga spectacular nga performances sa atubang sa malapit 90,000 ka mga fans kag minilyon ka mga viewers sa bilog ka kalibutan. Ang opening ceremony nga nagselebrar sang pag-isa apisar sa mga kinaiya sang tagsa-tagsa ka mga nasyon. Samtang ang final ceremony ang nagdugay naman sa 15 minutos kag nagsentro sa pag-isa sang bilog nga kalibutan sa sulod sang 29 ka adlaw sang tournament paagi sa poetry kag music. Nalakip sa mga nag-perform sa closing ceremony sanday Moroccan Canadian singer Nora Fatihi, Emirati pop star Balkis, Iraqi musician Rama Riyad, kaga Moroccan vocalist Manal. Wala man nadula mga nagkalain-lain mga lights kag fireworks sa stadium. Masobra 3 ka milyon ang mga fans ang personal nga nagtambong sa World Cup matches sa Qatar kung sa diin mayara sang 800 ka mga footballers nagikan sa 32 ka mga teams. Samtang excited gid ang tanan sa championship match sa FIFA World Cup 2022 nga ginpatigayon sa Qatar. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Ivan Caceres sa Qatar. Sang San-o lang nagbukas ang FIFA World Cup sa Qatar sang Nobyembre 20 apang kagabi ginpatigayon na ang championships. Suno kay Caceres, kalabanan sa mga tao sa Qatar ang hindi mahimos. Bangod na lang kag nga masaksihan ang hampang sang France kag sang Argentina. Humanin sa naibalawan sa mga tao sa Qatar kung sino nga team ang magakitaay sa finals kada gabi. Nagatipo na sila kaga nagaparade agod niya mag-cheer sa team nga ila ginasuportahan. Ang Lusail Stadium ang nagbukas alas 3:30 sang hapon oras sa Qatar kung sidiin antes pa man sang hampang. Madamo sa mga concerts nga ginpatigayon agod nga mag-entertain sa mga tumalanaw. May ginpamutang man nga big screens agod nga makalantaw man ang yara sa gwa. Ginpasalamatan man sini nga bangod sa FIFA World Cup nga ginpatigayon sa Qatar nadugangan ang ihibalo sini sa football. Pagkatapos ang hampang may ginpatigayon nga fireworks bangod ginaselebrar man sa pareho nga adlaw ang Qatar Day. Suno kay Caceres tuman kasadya ang adlaw sang final sang FIFA World Cup sa Qatar. Kagindugan man sa Qatar Day gani dako nga selebrasyon sa pungsod. Pagkatapos man sang hampang mayara sa mga concerts nga ginpatigayon. Gindumilian man sa pungsod Qatar ang pustaanay. Gani ang mga tao bisan nagahambal nga magapustaanay wala ginadayon bangod sa kahadlok nga ma-report. Mahimo man maghampang ang mga tao ka ang isang cards apang wala lang sang involved nga kwarta. Lain-lain man nga team ang ginasuportahan sa mga Qataris nga maga-champion. Makita mo man ang mga mga Qatar nga nagasuksok mo sila sang flag sang France kasi may araman susok sa flag sang Argentina so do hati ang ilay nga kwan when it comes to World Cup subong kag ang Qatar ya naga full support nagahatag sila sang full support sa final subong sa World Cup kay kumbaga balado gindungan ginila gani ang celebration sang National Day nila kag ang final mismo sang World Cup subong. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Ivan Caceres, gikan sa Qatar. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon kadto nakita sa detalye na sa ato nagapangunang balita lokal. Sa ika-4 nga adlaw sang simbang gabi, nagpanugyan si Father Rafael Baha sang Triumph of the Holy Cross sa mga tumuluo nga magsalig kag mangin matinumanon sa plano sang Ginoo. Suno kay Father Rafael Baha ang tema subong adlaw mo ang stewardship as our guide to conversion. Kagaya ginhimo nga ehemplo sanday Elizabeth kag Zacarias nga amo ang ginikanan ni John the Baptist. Suno kay Father Baha, tanan nga tawang intugyanan lamang kagin saligan sang Dios. Kagini ang makabig nga dako nga grasya gani ini ang dapat magdala sang pagbago sa kabuhi isang isa ka persona. Suno sa iya sanday Elizabeth kag Zacarias ang mataro nga mangintawo kaga nagpanindugan agod mahatag ang ilang nga kabuhi sa paghigugma kag pag-alagad sa Ginoo pisar nga wala sila sang bata. Apang sunod diri ang plano sang Ginoo ang mas maayo pa sa plano sang tagsa-tagsa kag ang pagsabat sini ang pangamuyo ang hindi santo sa ginapaabot naton kundi sa kun ano ang makapamaayo. Suno kay Father Baha kung mangin matinumanon lamang ang isa ka persona sa plano sang Dios. Hindi gid ni maghinulsol bangod siya. Ang nakahibaluman kun ano ang insakto kag nagakadapat para sa isa kag isa. Nagapahanumduman ini sa mga tumuluo nga ang ultimate calling sang tanan amo ang maghatag sang kadayawan sa Ginoo.
I can Agit sa assure aton you, sa matutuon His sa pagpanig- plans are always better. Sometimes kinasabat sang Dios ang pangamuyo naton, hindi suno sa ginapaabot naton, but suno iya sa plano sang Dios sa aton. Sometimes may matahom yang nga plano sang ang Dios sa aton, may tahong makita nga plano. Ti anong sundo naton? Ang aton personal nga plano o kung ang plano sang Dios sa aton? We can never go wrong kung ang Diyos o kung ang plano sang Diyos kung bangin matinumanon kita sa iya nga plano para sa aton. His plans are always better than our plans. Ang kabayan sang humiliya ni Father Rafael Bahas ang Triumph of the Holy Cross. Samtang ginpahayag sa nagabaligya sang palupok sa likod sang Pope John Paul Tower sa reclamation area sa syudad sang Bacolod nga hindi pa mabakal ang firecrackers bangod hindi pa panahon sa pagbakal sini. Suno kay Melchor Deriada, ang board member sa Bacolod Firecracker Retailers Association, nakadepende sa klase sang palupok ang presyo sini kaangay lamang sang triangle nga mabakal sa 120 pesos ang isa ka pack o kun na 100 kabilog samtang ang puitis kag whistle bomb ang mabakal sang 12 pesos. Sunod rin ang mga palupok nga ilag na baligya ang ginbakal sa Banwa sang Hinigaran apang magakuha man sila sang supply sa Bulacan. Sunod rin nagsaka ang presyo sang palupok bangod sang una ang triangle ang mabakal lamang sa presyo nga 100 apang sa karon 120 pesos na. Ginpahayag man sini nga hindi na sila siguro magpamahal pa dugang bangod mahimo madulaan na sila sang customer kung magmahal pa dugang ang ilang nga baligya. Nagpanumduman ni sa mga pumuluyo nga mga responsable sa paggamit sang ginbakal nga palupok. Ginkumpirmar man sini nga nagpatigayo na sang inspection ang katapo sang Bacolod Fire Station. Mayara man ini sang nakahanda nga fire extinguisher, balas kag tubig. Sang nangligan nga adlaw kagapon. Mga alas 4 sang hapon. Do medyo pigada pa man Hindi pa man iyat yun. Triangle, whistle, puites, kag candlebomb. Nabatian si Melchor Deriada, board member sa Bacolod Firecracker Retailers Association. Samtang ginpasalig sang tagpamaba sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Condocpo nga may ginapatigayan nga mga implementasyon ang kapulisan sa tanan nga units, partikular na sa mga engaged sa anti-illegal drug activities. Agod nga malikawan ang mga irregularidad. Suno kay Police Lieutenant Judices Catalogo, ang Public Information Officer sa NOCPO. Yara ang Integrity Monitoring Enforcement Grupo kon IMEG nga nag-monitor sa mga aktibidad sa mga kapulisan, partikular na sa mga units nga naga-engage sa mga illegal drugs personalities, agud nga matumod kung may ginabuhat nga irregularidad ang mga personnel. Dugang pasining ang NOCPO ang nagpatigayan man sa drug testing para sa mga involvado sa anti-illegal drugs operation nga ginabuhat monthly. Announce o kon random nga ginapatuman. Suno kay Catalogo magluwas sa PNP. May iban pa nga mga ahensya nga nagamonitor sa mga kapulisan. Dugang pa sini nga kompleto man sa disciplinary mechanism ang PNP. Nga ginalakipan sang internal cleansing program, National Police Commission o kon NAPOLCOM, kag Internal Affairs Service o kon IAS nga nagamonitor sa irregularidad sa trabaho sa mga kapulisan. Samtang aminado naman si Catalogo nga hindi tanan ma-monitor sang mga inigan ni panawagan niya sa publiko. Akon may nakita nga irregularidad sa mga kapulisan. Ipalabot sa ila bangod bukas man ang Facebook page ng NOCPO kag nagpasalig. Akon nakapaskil ang ilang cellphone kag hotline number nga mahimo tawagan in kaso nga may luyag ipalabot ng impormasyon. Ginpasalig man sini nga ila pagatahuron ang information sang concerned citizen kag pagaprotektahan sang NOCPO ang ilang identity. Pathag ni Catalogo nga sa karon sila ang wala sang na-monitor nga kapulisan nga nagabuhat sang irregularidad yan ipanugyan nila nga hindi magkahadlok ang publiko sa pagpahibalo kung may nagkakakita agod nga ini ang mahimuan gilayon sang tikang. Dugang pa sila nga luyag nila nga mapabili ng imahe sa publiko nga ang NOCPO ang masaligan. When it comes to natawag na integrated monitoring enforcement issues, especially sa undertaking sa mga kapulisan, especially on mga unit natin na may tinawag na enforcement on vertical sa anti-illegal drugs activities natin. For the information of everybody, may kita sa natawag na integrity monitoring enforcement group o ginatawag natin na IMEG. Amo sila ang monitor sa activities natin mga kapulisan. Which involves kung may sila ng mga irregularities sa ila. So sila nag-conduct ng investigation. Ang kaban sa pagpahayag ni Police Lieutenant Judices Catalogo, ang Public Information Officer sa NOCPO.
Samtang nagapanawagan ang anak sang driver sang traktura nga nasapuan nga patay sa syudad Sambago sa mga suspitsado nga magsungka na sa mga kapulisan matapos nga nagpalagyo pagkatapos nahimo ang krimen. Naibuloan nga nasapuan nga yara na sa advanced state of decomposition sa kampo sang tubo sa Purok Matinumanon, Barangay Alianza, Bago City ang biktima nga si Buddy Custodio, 42 anyos, residente sang Purok Kalubihan, Barangay Bacong, Bago City, kaginapatihan nga ginlabo. Ang mga suspitsado ang ginkilala lamang kanday Jundi kag Lolen apang wala mahibaloan ang apelyido. Lunsay mga residente sang Barangay Santol, Isabela, Negros Occidental nga nagatrabaho bilang kargador sang tubo sa nasambit nga lugar. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay John Michael Custodio, anak sang biktima, ginaligar sini nga kun mahubog ang duha ka sospek ginabastos sang maini ang iya asawa. Ginapahayag nga ginalingling sang duha ang asawa ni John Michael samtang yara sa CR kag ginayamuhat. Suno kay Custodio nagpangayo man sadto sang patawad ang mga sospek matapos nga ginistorya nila sang iya amay apang ginsulit man sa gihapon sang duha ang ila ginhimo. Sang Disyembre 14 sang ila malabayan ang duha ka sospesado nga lunsay hubog, ginpinsar sa maini nga sila ang ginplanuhan sa magamay gani ila ang mga iniginlagas dala ang binangon sa tuyo nga unahan. Ginpahayag man sang bata nga wala sila sang tuyo nga magbalo sa duha apang sila ang hinali na lamang nga ginlagas. Nagbulagay sila sang iya amay kag siya ang gilayon nga nagpadulong sa ila ugangan kag didto na nagpaligad sang gabi. Nagpinsar man ini nga nakabalagyo kag nakapanago ang amay bangod malayo naman ini sang iya ulihi nga nakita. Apang ang bangkay sang amay ang nasapuan nila mismo nga ginlubong kag gintampukan sang ginarado na nga kampo. Ginpahayag man sini nga nagpalagyo na ang mga sospek bangod wala na ang mga ini sa ginarentahan nga balay nga yara lamang sa ila tupad balay. Padayon man ang pagpangita sang mga ini sang kamot sang iya amay. Nagapanawagan man si Custodio nga magsungka na ang mga sospek kag konsensyahon man ang mga ini bangod ang iya amay ang nagapangubuhi lamang. Desidido man ini nga magpasaka sang kaso batok sa mga suspesado sa pagpatay sa iya amay. Nagani ko naman nalagyo ganun pa pero why na dasla subok sa kinestaran laki tapat balay nakapanap. Kapag kami nagbrate why na dasla subok balay kapag taga-dira kami mo. Meron doon na dasla. Nabatian si John Michael Custodio, anak ni Buddy Custodio. Samtang patay ang 34 anyos nga lalaki kag ginaligar nga may diferensya sa paminsaron matapos nabungguan sang series bus kag SUV sang gulpi lamang nagtabok sa National Highway sang Purok 3 Barangay Palaka sa Banwa sang Valladolid, Negros Occidental sang Sabado sang hapon. Ginkilala ang biktima nga si Andres Hordas kag residente sa Barangay Poblasyon sang nasambit nga Banwa samtang ang duha ka driver ang ginkilala kanday RJ Kalinong, 35 anyos, nagabaniho sang bus kag residente sa Barangay Araal, syudad sang La Carlota, Negros Occidental. Kaya ang driver naman sang SUV ang ginkilala kay Danilo Tangalin, 54 anyos, kag residente sang Parañaque City. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Wilfredo Binuman, ang hepe sang Valladolid Municipal Police Station, ang biktima ang nagtabok sa dalan sang nabungguan sang bus kag matapos nga ini ang nagtabog. Nabungguan pa iniliwat sang nag-overtake nga SUV kung sa diin sang gindala sa Valladolid District Hospital. Gindeklarar ini nga dead on arrival. Suno kay Binuman, santo sa investigasyon mahimo nga naalang-alang biktima sa pagtabok kag wala na nakapreno pa ang bus. Ang SUV kag ang bus anon padulong sa norte nga direksyon sa nagluntad ang insidente. Ginpahayag man ni Binuman nga mayara sang diferensya sa paminsaron ang biktima. Wala pa nakuha sa mga otoridad ang statement sang pamilya kung may settlements o kung magapasaka sang kaso batok sa nakabunggo sa biktima. Aton investigator naalang-alang siguro siya sa nakita yan ang series bus hindi naman guro kaprino kay it's because nga ang safety man sa iya paserong ginalantaw niya. Going north tanan Bacolod. Yes, ma-overtake tani amot siguro paglabog sa pedestrian after nalubungkuan ng series nabungkuan man sa SUV. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Wilfredo Binuman, ang hepe sang Valladolid Municipal Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal, arestado ang duha ka mga anay preso sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Bacolod City Police Station 8 sa Purok Hollow Blocks, Barangay Singkang Airport kahapon sang kaagahon. Ginkilala ang mga nagkaladakpan nga sanday Carla John Mendoza, 40 anyos, residente sang Purok Torre, Barangay Vista Alegre, kag yara sa kategorya nga high value individual, RG Tornilla, 27 anyos, pumuluyo sang Purok Adarna, Barangay 16, Syudad sang Bacolod, kag ginakabig naman nga street level individual.
Santo sa report, si Mendoza ang nadakpan sa tuig 2018 bangod sa paglapas sa RA 9165, samtang si Tornilla ang napreso sa tuig 2014 sa kaso ng robbery. Nakuha sa paginakop sa mga ini ang 7 ka sachets ng suspected shabu nga nagabugat sang 136 o kung nagabalor sang 136,000 pesos. Nakaunong na ang mga suspesado sa Bacolod Police Station 8. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagamayad to mga kabumbo atong mga balita lokal. Karon bantay man nato ng atong mga balita national, international kay iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligid gid lamang sa pila ka importante nga pahanumdom. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Atis naton katuan ang aton mga balita national, international kag iban pa aton danay hibaluon. Ang aton nga weather update ikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Yara sa piya ka linya. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Zalde kag mga kabombo, ang shear line ang nag-aapekto sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon. Ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa nabiling nga bahin sang Luzon. Ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Oriental Mindoro, Marinduque, Palawan, Aurora, kag Quezon ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pagulan tuga sa northeast monsoon. Ang Bicol Region, Romblon, Visayas, kag Mindanao ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kapag padagob lugar sang shear line o kontraf sang LPA. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas sang northeast monsoon. Ang Luzon kag Visayas ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang Mindanao ang maka-eksperyensya sang mahinay at tubtub kasarangan nga paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan tubtub na aminhan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtub kasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 30 degrees Celsius nga may 86% nga chance sa pag-ulan. Ang hangin ng may kapasugon nga 10 km per hour nga cloudy. Metro Manila, 24 to 28 degrees Celsius nga may 78% nga chance sa pag-ulan. Ang hangin ng may kapasugon nga 10 km per hour nga mostly cloudy. Kawayan, 21 to 24 degrees Celsius nga may 80% nga chance sa pag-ulan. Ang hangin ng may kapasugon nga 11 km per hour nga rain. Iloilo, 24 to 28 degrees Celsius nga may 78% nga chance sa pag-ulan. Ang hangin ng may kapasugon nga 18 km per hour nga cloudy. Butuan,
23 to 29 degrees Celsius nga may 62% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kwasgugon nga 2 kilometers per hour nga cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 6 subong nga aga kag magatunod alas 5:30 karon sa Kasisidmon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni sa Bombo Gracelyn Lobaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad ito makabumuatan nga weather update ikan sa atin nga Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Gracelyn Parcon, Lobaton kay karon. Sa ilanakta sa detalye na sa atin kapanguna nga balita nasyonal. Nagpabutsyag si Socio-Economic Planning Chief Secretary Arsenio Balisacan sa suporta sa pagtukod sa Maharlika Investment Fund o MIF kagintawag ini nga complementary vehicle para sa economic growth sa Pilipinas. Sunod kay Balisacan, ang proposed fund ang gin-certify nga urgent ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag pasado na sa House of Representatives ini nga semana ang nag-abot sa insakto lamang nga tion. Nagapati ini nga insakto lamang ang tion sa pagduso sa Maharlika Investment Fund kaya ang primary consideration amo ang pagkinahanglan sa mga salakyan nga maga-attract sa investment fund nga sara nga magamit para sa development needs. Suno pa sa pinuno sang National Economic and Development Authority o NEDA, ang MIF nga una na nga gin-criticize bangod sa pagtap sang social security funds ang isa lamang sa pila ka mga fund sources nga kinahanglan agud nga ma-boost ang development. Samtang may na-recover nga mga debris malapit sa Subic, Zambales, ang Philippine Coast Guard kag napatihan nga ini ang kabahin sang Long March rocket nga ginlunsyar sang China sa Oktubre. Sunod sa PCG, nalakip sa mga materyales nga na-recover sang Disyembre 17, amo ang metal kag plastic debris nga may kalabaon nga 2 ka metros kag kalaparon nga 4 ka metros kag nasapuan nga nagalutaw sa baybayon 55 nautical miles sa nakatungdan sang Subic, Zambales. Ang mga materyales ang ginapatihan nga kabahin sang rocket nga ginlunsyar nagikan sa Wenchang Space Launch Center sa Oktubre 31 nga nagdala sang isa ka research laboratory module padurong sa Tianggo nga space station sang China. Suno sa PCG, nagpost ang Philippine Space Agency sa isa ka public advisory sa adlaw sang paglunsyar kag nagpaalerto sa publiko sa posibleng falling debris sa 2 drop zones. Ang recovery ay natabo isa ka adlaw matapos ginreport ni Filipino boat Captain David Gervasio ang presensya sang isa ka puti nga cylindrical shaped object nga ginapatihan rocket debris. Antes ini, may nakitaan man si Gervasio kag ang iya mga crew sang Nobyembre sang kaangay nga floating object sang Nobyembre 16 apang wala nila na-retrieve ang material bangod sa kadakoon sini. Kag sa ato ng katapusan nga balita nasyonal, hindi magnubo sa napulo ka mga persona. Lakip na ang isa ka 5 ka bulan nga lapsag ang nagtaliwan sa sunog nga nagluntad sa isa ka residential area sa Muntinlupa City kahapon sang aga. Sunod sa Bureau of Fire Protection ang kalayo. Ang nagsugod alas 8:52 sang aga kag ini ang ginpasaka sa first alarm alas 9:02 sang aga. Pagkatapos sang 20 ka minutos ini ang gindeklarar nga under control. Sunod kay Fire Superintendent Eugene Briones ang mga fatalities nga natrap sa ilang nga balayang lunsay magparyentehanay. Sunod diri nakuha naman ang lawas sa mga biktima. Nalakip diri ang isa ka mag-asawa nga tigulang nga nagbalik lamang sa Pilipinas sa tilikdan nga Lunes nagikan sa Estados Unidos. Nagtaliwan man ang duha nila ka mga kabataan, 5 ka mga apo kag isa ka in-law. Ang pinakabata nga biktima mo 5 ka bulan nga lapsag nga nagtaliwan kaupod ang iya nga iloy. Ang 86 anyos nga miyembro sang pamilya ang nakaluwas matapos nga ini ang nagwa sa balay agud nga buksan ang ilang tindahan. Suno kay Cynthia Esporlas, himata sa mga biktima luyag kuntan isang pamilya nga iselebrar ang holidays nga kompleto kag posible nga late na nila nahibaluan nga nagakasunog ang balay. Sa karon nagpadayon pa ang investigasyon sa mga otoridad sa insidente samtang nagpasalig naman si Muntinlupa Mayor Rufy Biazon nga makabaton sang assistance gikan sa local government ang pamilya sa mga biktima. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Karon sa ilan na makita sa aton nga nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Sa ikatatlo nga adlaw, padayon sa gihapon ang pagpangita sa busy nga mga camper sa landslide nga nagluntad sa isa ka unlicensed nga campsite sa Malaysia.
nagdangat na sa hindi magnubo sa 24 kaming persona. Lakip ng 5 kaming kabataan na nagkalamatay kasunod sa nagluntad nga landslide sa isa ka campsite malapit sa Hinting Highland sa Selangor State, Malaysia. Ginapatihan sa mga otoridad nga nagkakatulog ang mga camper sa site sang Father's Organic Farm kapin 50 kilometros north sang Kuala Lumpur sa nagluntad ang landslide gikan sa 30 metros nga slope kag ini ang nagtabon sa kapin 1 acre nga kadutaan kahap sa nanligad nga adlaw sa 94 ka mga persona sa 61 na ang mga nakita nga hilway kag may siyampa nga padayon nga ginapangita. Nag-deploy na mga responders ng excavators kag rescue dogs sagod nga magpangita sa mga persona nga natrap sa idalom sang lutak kag mga debris. Samtang ginakahangawan naman nga mabaskog nga pag-ulan na makatuga sang dugang pangapaghumok sang duta. Suno kay State Fire and Rescue Chief Nurazam Kamis, gamay na lamang ang tsansa nga makakita pa sang duga nga survivors bangod sa kakulang sang oxygen kay kabugaton sang lutak nga nagtupa sa site. Ang landslide ang common na sa Malaysia ilamin na sa pagkatapos ang mabaskog nga mga pag-ulan. Kag sa katapusan nga balita international, nagpalupad sang duha ka ballistic missiles ang North Korea sang Domingo suno sa militar sang Seoul. Pila ka adlaw matapos ginanusyar sang Pyongyang isa ka madinalagon nga test sang isa ka solid fuel motor para sa bago nga weapon system. Nagsaka pa ang military tension sa Korean Peninsula sini nga tuig matapos nagpatigayon sang pila ka mga weapon test ang Pyongyang. Lakip na ang paglunsyar sini sang pinaka-advanced nga intercontinental ballistic missile sang tinalikdan nga bulan. Suno sa Joint Chiefs of Staff sang South Korea nakadetect ini sang duha ka mga ballistic missiles nga ginpalupok nagikan sa Tongchangri area sa North Pyongyang Province. Ini ang ginpalupok nga humalin alas 11:13 sang aga tubtob alas 12:05 sang hapon sa East Sea o kung mas kilala bilang Sea of Japan. Suno sa JCS, mas ginapasanyog pa sang ilang military ang surveillance kag vigilance samtang nagakopera sa Estados Unidos kag nagamaintenar sang isa ka full readiness o kana readiness posture. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabombo ang kabugusan naton nga pagpangalagan diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Lunes, petsa 19 sa bulan sa Disyembre sini 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa naman niya, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 6 kadlaw na lang nabilino kon 6 days to go before Christmas. Kakaroon standby na kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition upod kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan kami nang inyo nangin tagbalita Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the Second para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Samtang sa ato naman niya Bombo News Analysis padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones. Sa yabok kita naghalin, kag sa yabok man kita magabalik. Dinalan ngalin sa Biblia nga nagapanumdum sa tagsa-tagsa. Umalagi lang kita sa sining kalibutan nga wala kita sang dalon sa aton pagtaliwan. Duta nga ginaawayan, tag-iya ginatindugan, nga mayara siya sang kasulatan, gani gusto niya ipadimulis ang mga puluyan. Nakaluluy man ini nga mga pumuluyo, sa kadugayon na nila sa sining duta nagapuyo. Palinon sila sa ila, ginabugsukan, kaysa kurti sila ang ginmanduan. Makaluluy man ini nga mga tao, nga hindi na lang pagpapaulian sa ila sang tagiya, sa manubo nga presyo. Ano man ini ang propiedad, ang importante sa imo pagtaliwan, ang padulungan sang imo kalag. Ang ini nga panguna-una ay pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo, sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. 12 minutos ang ganabilin antas ang alas sa shuttle saga.
Welcome diri sa bagabangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Lunes pat sa 19 sa bulan na sang Disyembre sa buong 2022. Ikatatlong adlaw sang Lunes sa katapusan nga bulan sa buong year 2022. Sa buong aga manginakaw po daw niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Ug dali kita asala sa siya tayong atak na sa buong aga. So doon sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya syudad sang Bacolod Calaquipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. I-check nato ng Bombo Patrol sa pila ka mga police reports nga nabalhaga sa mga naglain-lain nga mga kabanwahanan ed nagkasyudaran diri sa ato na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene sa patay sa nagaluntad nga aksidente sa area sa Binalbagan, Bombo Arlene sa may National Highway crossing o Barangay San Jose, Binalbagan, Negros Occidental. Ang mga biktima diri amo ang kilala kanday Rodi Canyo, driver ini siya sang isa ka Kawasaki nga motor, Bombo Arlene. Kag ang iya sini nga back rider among kanday Violeta Garcia, 54 years old, kag si Romeo Garcia nga 64 years old, kag ini sila tanan residente sang Barangay Hill Montilla, Sipalay City, Negros Occidental. Kag ang nakabunggo diri Bombo Arlene amo si Arnel Arcebes kag taga Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City, Negros Occidental, Bombo Arlene. So samtang ang duwa ni ka mga vehicle nga ni Bombo Arlene ang gikan sa south, gikan sa Hinigaran padulong Himamaylan City, Bombo Arlene, sang na ini sila sa area, abot na ini sila sa area kung sa diin nagluntad ang aksidente, Bombo Arlene. So accidentally nga sa curve lane pala nga road, Bombo Arlene, accidentally nga nagbunggoanay ini kag natumba ini nga motorsiklo, Bombo Arlene. So ang duwa ka back rider tido na ini sila do naglabog ini sila o kung naglabog ini sila. So ang sa right rear bala ako sa kilid sang truck, Bombo Arlene, dito na sagi ini nga motorsiklo. So iningagaw ini padulong sa ospital aning duwa ka mga biktima, pero isa diri ang declared nga dead on arrival amo ini si Violeta Garcia, Bombo Arlene. So Bombo Arlene, pamatian bala naton ang pahayag gikan kay Police Major LND Rebusquillo. Okay, sige. Okay na lang mo, Carl. Yes, Bombo Arlene, sa subong ari ini sa kustudiya ang driver sang truck, ari ini sa kustudiya sang Binalbagan Municipal Police Station, Bombo Arlene. Okay, sige. Bombo Carl, thank you, Ged. Yes, Bombo Arlene, na may nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent of World #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Kung yan sa dalan nila binan sa mga motorista maggalong-along gida kay parang makalikawa diri sa may disgrasya. Alas 6:55 sa aga Philippine Standard Time. Ating perteng paghahugyaw sa bongga sa mga supporters, sa mga fans, kaga syempre ang bilugang Argentina matapos gindeklarar nga champion sa bago lang nga nagatako pa banawang 2022 FIFA World Cup nga ginapatigayon na dito sa Qatar. Bisan na pagani ang ini mga taga-Argentina bisan nagkatadri sa may province of Negros Occidental, nagatutok man sa ginapatigayon ng final match sa tunga sang Argentina kaga sang France Banoa. Kung sa din na agaw wala na depensahan sang France ang ilang sining titulo bilang champion sa may World Cup sa 2018 matapos nangin maayo ang resulta sa hampang sa manogretiro na, pero dili naman ako mag-retire. Dili naman ako mag-retire si Lionel Messi kaga nagatakop ang hampang sa score ng 4-2 pinaagi sa penalty shootout win para sa Argentina.
Di malain ang hampang para sa may France. Ginatingwa naman nilang malansang sa 2-2 ang hampang Banwa. However, at mo ginayang bilog ang bola. So may ragid sang igadeklarar ang daog and ini ang nakuha sang Argentina Banwa. Sila ang ginadeklarar nga 2022 FIFA World Cup champion. Para sa kay Lionel Messi, ang ining football pagsulod nila sa may final round sang FIFA World Cup Banwa. Naghatag man sang dugang maragtas para sa kay Lionel Messi and siya ang una nga player sa bilog nga kasaysayan sang football nga nakascore halin sa group stages. Pagsulod man nila sa round of 16, asa na sa quarterfinals, then sa semifinals, and then sa final round. Sa same langgit siya nga World Cup Banwa. Ikalima na ni nga World Cup sang 35 anyos nga football superstar and siling nila to ilang makayuho na gini ang iningampang because una na nga ginpabutyag ni Messi nga siya ang magaretiro. However, kagabi nagwa man ang report nga hindi man na siya kuno magpahuway. Hindi pa man na siya mag-retire kaya gusto niya maghahampang after 4 years bilang defending champion sa may World Cup Banwa. So, ini isa sa mga ginabantayan and aton sa nga pagpanginbalahan sa team sang Argentina. Siyempre, kadamo man sa mga Pilipino nga nagbantay para sa may France. Pero tining World Cup is for Argentina. Si Messi sa kabugusan naka-score sang 12 ka mga goals sa 26 ka mga match sa World Cup because sa mo nga kalimanya nga pagsabak sa World Cup Banwa. Istoryanta ni karon dugang sa Bombo Haray Big Time. Standby ka mo magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang cholesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala ang buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels. Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Lunes, Desyembre 19, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 6 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Pang sports, balit itong pagbati bumuhos matapos magkampiyon ang Argentina sa FIFA World Cup 2022. Ang Kadiwa Stores naman nakapagbukas na rin ng oportunidad sa iba pang sektor habang ang bilang ng low-cost stores ay lumubo na sa halos 400 ayon yan sa Malacanang. Ang presensya naman ng halos 200,000 police personnel na nakadeploy sa buong bansa para sa Pasko at Bagong Taon na tiniyak yan ng Philippine National Police. Malaki ang aumento naman sa presyo ng produktong petrolyo, ipatutupad yan bukas.
Nasa 500 persons deprived of liberty na katakda na ring palayain ngayong araw. Ayon po yan sa Public Attorney's Office. At ang Armed Forces of the Philippines tiniyak na pananatilihin ang seguridad sa Pilipinas kahit walang natanggap na banta mula sa Communist Party of the Philippines kasunod ng pagkamatay ng kailang founder na si Joma o Jose Maria Sison. Samantala po, ilang mga terminals naman sa Metro Manila handa na sa pagbuhos ng mga biyahero ilang araw bago ang Kapaskuhan. At mayroon na rin mga nilagay na mga tiyangge doon po sa mga terminal para raw may pagkaabalahan itong mga pasahero. Lokal na pamahalaan naman ng Muntinlupa tiniyak ang agarang tulong sa mga pamilya ng mga naapektuhan ng sunog na ikinamatay ng 10 katao. At sa atin pong international news, si Pope Francis may nakahanda ng resignation letter daw sakaling lumala itong kanyang sakit. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Hindi po magandang balita sa mga motorista dahil asahan po yung malakihang aumento sa presyo ng produktong petrolyo bukas. Ayon nga sa mga energy sources, ang diesel, ito pa yung ginagamit sa mga public utility vehicles, yung may pinakamataas na aumento. Ang presyo ng diesel ay tinatayang maglalaro po yan yung aumento sa 2 pesos at 10 centavos hanggang 2 pesos at 40 centavos kada litro. Habang itong gasolina naman ay mababa lang itong dagdag presyo na 40 hanggang 70 centavos kada litro. Malaki-laki rin itong aumento sa presyo ng kerosina. Aabot po yan ng 1 pesos at 60 centavos hanggang 1 peso hanggang 90 centavos kada litro. Itong oil price adjustment, karaniwang inaanunsyo yan sa araw ng Lunes at ipinatutupad naman sa susunod na araw o sa araw ng Martes. Samantala naman, all set na ang Bureau of Corrections sa pagpapalaya sa nasa 500 persons deprived of liberty. Isasagawang seremonya sa pagpapalaya sa mga inmates dakong alas 9 ng umaga sa Bureau of Corrections sa Bucor. Ayon kay Public Attorney's Office of PAO o Chief Persida Rueda Acosta, tuloy-tuloy daw ang pakikipag-ugnayan nila sa Department of Justice maging sa Bureau of Corrections kaugnay ng paglaya ng mga bilanggo. Ito na ang ika-4 na batch at asahan daw na mas marami kaysa naunang 3 batch na napalaya ng pamalaan dahil sa layuning ma-decongest ang mga piitan sa iba't ibang panig ng bansa. Sinabi ni Acosta na naisumiti na nila ni Bucor o Bureau of Corrections Director General Gregorio Katapang ang listahan ng mga maari ng makalayang inmate na deserving na makalabas ng piitan matapos mapagsilbihan ang sentensya. Kabilang din sa mga palalayain ang mga overdue na sa kulungan, nakitaan ng good conduct time allowance at iba pa. Ang mga mapapalaya ay mula naman sa iba't ibang panigyan ng bansa mula Luzon hanggang sa Mindanao. Tiniyak niya Acosta na makakalaya na rin ang mga may sakit, matatanda at ina na may maliliit na anak. Todo pasalamat naman si Attorney Acosta kay Justice Secretary Boying Rimolya dahil na rin sa kautusan ng Kalim na tuloy-tuloy ang pagpapalaya sa mga overstaying inmate na sa kulungan, nakitaan ng good time o good conduct time allowance at iba pa. Noong buwan ng Setyembre, nasa kabuang 371 persons deprived of liberty ang napalaya naman ng Bureau of Corrections kasabayan ng kaarawan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nais din ni Rimolya na magkaroon ng buwan-buwan ng pagpapalaya sa mga bilanggo na kapagsilbi na ng kanilang sentensya. Sa iba pang mga balita, ito namang Kadiwa Stores nakapagbukas na rin ng oportunidad sa iba pang sektor habang ang bilang daw ng low-cost stores ay lumobo na rin sa halos 400 ayon yan sa Malacanang. May report si Bombo Dennis Hamito. Nadagdagan pa sa mga nakalipas na araw itong mga inilunsad na Kadiwa ng Pasko stores na inilulunsad mismo at pinangungunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ito ay may layon na matulungan yung mga residente sa mga partikular na lugar, lalo na yung mga recorded na maraming mahihirap na kababayan tayo. Dahil itong Kadiwa stores, mas mababa yung presyo kumpara sa palengke, kumpara sa grocery at may certain amount na po pwedeng mabili yung
ating mga kababayan ng mababa ang presyo at limitado naman yung inilalabas para hindi maabuso o kaya naman ay malakihan bultuhan ang gawing pagbili ng ilang mga mamamayan. Kinakailangan kasi na distributed ito doon sa depende sa pangangailangan ng mga kababayan natin, lalo na sa mga lugar na lantad sa kahirapan. No? At dito sa record ng Palasyo Malacanang, nasa 350 na ang pwesto ng mga kadiwa ng Pasko stores at halos apat na ran dahil may mga inaayos pa bago mismo ang December 25. Inaasahan na madadagdagan pa ito, Bombo Gerald, Bombo Jane at mga kabombo. Inaasahan din na magkakaroon pang mga additional stores dahil may mga kaagapay na sila. Hindi na lamang yung gobyerno ang nagtutulak nito, pati yung pribadong sektor at yung grupo mismo ng mga magsasaka na dati nahihirapan silang magbenta ng kanilang mga produkto. Ngayon, meron ng sure buyer, Bombo Gerald, mga kabombo, dahil dun sa mga palengke, halos hindi nauubos dati yung mga produktong inihahatid nila. Pero dito sa mga kadiwa ng Pasko stores, mas mabilis at kinahapunan, halos limas na halos yung mga produkto na naihatid galing dun sa ilang mga magsasaka nating kababayan. So nagbubukas din ito ng iba pang oportunidad sa ilan pang stakeholders dahil pa rin sa kumbaga bigayan. No? Kailangan sa mga partikular na lugar, kagaya dyan sa may area ng Tondo, na yung mga gulay sapagkat wala ka namang lugar talaga na gaano mapagtaniman, so available dyan sa kanila. Pati na sa iba pang area dito sa Metro Manila ay bukas, kumbaga yung pagkakataon nila para makabili ng mas murang gulay ay nandyan. Kaya sinasamantala ng mga kababayan din natin. Ganon din sa iba pang mga area. At ayon nga sa Pangulo, target nilang ipagpatuloy ito hanggang sa pagpasok ng susunod na taon. May isa pang imbitasyon ng Pangulo, Bombo Gerald, mga kabombo, yung mga nagsisimbang gabi dahil nagsimula na nga ito nung PETSA 16, ang Palasyo Malacanang mismo ay may mga paanyaya dahil doon sa mga gustong kahit papano makapasyal kasama yung kanilang pamilya, bukas mismo ang Malacanang Complex para doon sa pagbisita at pag-attend doon sa mga misa at iba pa ng mga aktibidad. Pero may twist, Bombo Gerald, mga kabombo, meron pang pagkain na nakahanda. Eto, pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gusto ko lang palaman sa lahat ng ating mga kababayan dito, lalo na dito sa bandang NCR, binuksan po namin ang palasyo at gabi-gabi bukas ang palasyo mula sa 7 p.m. hanggang sa simbang gabi. At pwede kayo dalhin niyo yung mga pamilya niyo, may mga bata, dalhin niyo bago kayo magsimbang gabi. Dumaan kayo muna rito at siyempre kakain kayo yung specialty ng palasyo ngayon. Tutubumbong. Merry Christmas, Happy New Year. Yan ang makuwela na statement ng Pangulo, no? Sila talaga yung naglagay ng sound, Bombo Gerald, no? Baka mapagkamalian ng ilang mga kababayan natin. Si Pangulo talagang gusto na lagyan ng sound effects na gano'n dahil o nga naman, medyo panahon ngayon nang mabibili mo yung puto bongbong, bibingka, syempre ang Pangulo ay bongbong, so talagang kinagiliwan niya na rin na mamigay ng puto bongbong dyan sa Palasyo Malacanang, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, itong kadiwa stores na yan, hindi ba kinukulang ng supply para doon sa mga gustong bumili? Baka kasi meron yung na-late na pumunta dyan pero wala nang naabutan dahil sa dami ng mga namimili, Bombo Dennis. Well, meron namang alternative, Bombo Gerald. Halimbawa, kung gusto mo ay gulay, iba't ibang gulay naman yung available. Kung hindi ka makabili ng, kung medyo kukunti na yung pechay, makabili ka naman ng ibang, pwede din, na kumbaga pansangkap na mga iba pang mga produkto, available naman, Bombo Gerald. So, pwede kang pumili. Siguro, sa ibang araw naman. Dahil mas madalas na kasi itong kadiwa stores na ito na bukas. Dati kasi every payday dahil yun yung pagkakataon para makabili yung mga kababayan natin for the next period of 2 weeks at least, no? Pero dahil ngayon mas madalas na yung mga pagbubukas ng mga ito, may mga pagkakataon yung mga kababayan natin na makabili. May mga schedule naman na inilalabas yung mga kadiwa stores para available at alam nila kung saan sila pupunta, Bombo Gerald. Parang ano ito parang one town, one product na nga ang datingan dito, Bombo Gerald. Kaya kumbaga
attraction na rin. Pinupuntahan dahil gusto din nilang makita, gusto din lalo nilang makabili, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dep. Ito, iba na talaga yung panahon, Bombo Gerald, mga kabombo. Matindi yung init, tapos bigla may manakanakang pag-ulan, may extension kasi ng shear line, lagot kang bata kapag inabot ka ng ulan. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Gluca na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. Mula sa aming studio o kahit nasan ka pa, ay magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala po, siniguro ngayon ng hepe ng pambansang pulisya na makikita itong presensya ng nasa 192,000 police personnel na kanilang ipapakalat sa buong bansa para magbantay sa lalapit na pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Ayon po kay Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., ito ay para masiguro na rin ang kaligtasan ng publiko sa holiday season. Anyang mga pulis ay nakadeploy sa mga lugar na tinatawag na convergence. Yung mga matataong lugar po yan kung saan inaasahang ipagdiriwang ng ating mga kababayan ang Christmas at itong New Year celebrations. Sinabi po ni Azurin na dapat daw ay nakikita itong mga pulis at kanilang mga mobile patrol, lalo na kung simbang gabi dahil madilim pa. Kailangan daw ang nandoon po yung mga pulis para umalalay sa ating mga kababayan. Anya, hinihingi na rin sila or hihingi sila ng tulong sa nasa 29,400 force multipliers sakaling kailanganin ng karagdagang pulis. Dagdag ng opisyal na nakapaglagay na rin daw ang PNP ng Police Assistance Desk sa mga convergence areas, maging itong mga motorist assistance centers sa pangunahin pong mga lansangan. Sa ngayon, wala pa naman daw na itatalang major untoward report sa Metro Manila kasunod na rin ng pagsisimula ng simbang gabi. Samantala, todo na rin ang paalala ng Philippine National Police Chief sa publiko na mag-ingat sa paglipanan ng mga magnanakaw sa mga shopping centers at iba pang pampubliko mga lugar sa bansa ngayong holiday season. Sa mga ganitong okasyon daw kasi ay asahan na mga kawatan, lalo na ang mga nananalisi sa mga malls sa simbahan. Kaya naman ang payo ng Philippine National Police sa mga lalabas na maging alerto sa lahat ng oras. Sa mga aalis naman ng kailang mga bahay, dapat daw ay siguruhin ng ating mga kababayan na bago umalis ay mga bahay, lalo na kung mahabang oras sa labas, ay siguraduhing nakapadlock ang kanilang mga bahay. Gagapay naman daw ng Philippine National Police sa mga barangay officials na magbabantay sa kanilang mga residente laban sa mga masasamang loob sa magsasamantala ngayong holiday season. Bombo Sports News. Alamin naman po natin itong naging detalye ng pagkapanalo kanina po ng bansang Argentina laban pa rin sa defending champion na France dito pa rin sa FIFA World Cup 2022. At yung detalye ihatid ni Bombo Jovino Galang. Bumuhos ang pagbati mula sa iba't ibang personalidad sa buong mundo matapos na makuha ng Argentina ang kampyonato ng FIFA World Cup 2022 nang talunin nila ang France sa score na 4-2 sa pamamagitan ng penalty shootout sa laro na ginanap sa Lusail Stadium sa Qatar. Sa unang half ng laro ay hawak ng Argentina ang kalamangan 2-0 sa pamamagitan ng kanilang star player na si Lionel Messi nang maipasok niya ang kanyang goal. Pagpasok ng second half ay hindi bumitaw ang rank number 4 na France at naipasok ng kanilang star na si Kylian Mbappe ang magkasunod na goal sa 80 at 81 minuto para makuha ang 2-2 na tabla laban sa rank number 3 na Argentina. Naging mainit ang palitan ng depensa ng dalawang kupunan hanggang nagtapos sa 2-2 sa unang 90 minuto at matapos naman ang extended na 30 minutes ay nagtapos sa 3-3 draw ang laro at nagpa siyang referee na gawin ang penalty shootout base na rin sa panuntunan ng FIFA. Sa penalty shootout ay unang naipasok ni Mbappe ang penalty shootout at naitabla naman ni Messi sa 1-1 ito. Magkasunod naman na naharang ng goalkeeper ng Argentina ang penalty shootout ng France hanggang makuha na ng Argentina ang 4-2 at tuluyan silang itinanghal na kampyon. Ito na ang pangatlong kampyonato ng Argentina
na ang una ay noong 1978 nang talunin ang Holland sa score na 3-1 at pangalawa ay noong 1986 naman nang talunin nila ang Germany sa score na 3-1. Emosyonal ang mga taga-France na nanood ng laro dahil sa pag-aakala nilang mauulit nila ang kampyonato noong 2018 FIFA World Cup nang talunin nila ang Croatia. Bukod sa pagkamit ng Argentina ng FIFA Trophy, ay nakuha rin nila ang ilang mga special awards gaya ng Golden Glove na ito ay ibinigay kay Emi Martinez. Siya yung naging goalkeeper. Best Young Player Award ng 2022 FIFA World Cup ay ibinigay kay Enzo Fernandez ng Argentina, habang ang Golden Ball Award ay sa star player ng Argentina na si Lionel Messi. Nakuha naman ng France player na si Kylian Mbappe ang 2022 FIFA World Cup Golden Boot Award na siyang maraming mga nagawang score o goal sa nasabing torneo. Sa susunod na gaganaping FIFA World Cup ay sa 2026 kung saan magiging host ang US, Canada at Mexico. Ito ang unang pagkakataon na magaganap sa 3 lugar ang nasabing torneo, kung saan pangalawang beses na naging host ang US at pangatlong beses naman na nag-host ng FIFA World Cup ang Mexico. Sa nasabing torneo naman ay mayroong 48 na kupunan ang maglalaban-laban sa 16 group na sa bawat kupunan. Yan ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bomboy Jovino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Kaunan niyan, makakasama po natin sa Argentina, Bombo International News Correspondent Ian Mark Ilagan. Una po sa lahat, kumusta itong reaksyon ng mga mamamayan pagkatapos na magkampiyon ang Argentina dyan po sa naturang bansa? Sabi nga nila, parang another suffering. Grabe yung gigil nila kanina, yung sigawan, yung kahit ano lang ginagawa, yung talunan, maraming nagtatalunan. At ngayon ay nung nanalo na po ay ngayon lumabas na po yung mga tao, may nagpaputok na po sa labas, at yung mga sasakyan ay nagbubusina na para isigaw yung panalo ng Argentina po. Opo, huminto sigurado itong mundo ng mga taga-Argentina, lalo na nang magtabla ang laro sa extended na 30 minutes. Yes po, sobrang intense ng laban, sobrang dikit, sobrang init. Though ngayon po ay biglang lumag yung panahon, ay talagang feel mo yung init. Opo, may mga inilaan ba ang gobyernong mga public viewing para marami yung makakapanood dito sa finals ng FIFA World Cup? Yes po, sa capital merong public viewing yung sa tinatawag na Obelisco, at dito open din po yung sa lugar ko, open yung parang sports complex for public viewing. At saka yung mga restaurants, yung mga bars ay open for public para manood ng game po. Opo, kumusta naman itong mga kalagayan siyempre ng transportasyon, negosyo, bagya bang huminto rin dahil sa panonood ng laro dyan sa Argentina? Yes po, kasi kanina ay yung mga stores, yung public transport ay nag-stop hanggang 11. So 11 pa lang nakatutok na po yung mga tao. Sa simula ba ng laro ay may agam-agam na itong mga taga-Argentina na makukuha nila yung kampyonato? Yung kanina, sabi nila, papapanalo natin to. Pero nung nagdikit, yung nagtay, parang biglang nanghina yung Argentinian. So, medyo naging 50-50, kumbaga. Pero, buti naman at nakaraos din at may panalo ng Argentina. At ngayon, ay sobrang saya, sobrang tuwa nila. Yung kanina, sabi nga, nung nakascore na si Messi, sabi ng iba, pwede nang huminga. Nagtay ulit nung nagkakaroon ng penalty. So, biglang bumalik yung tension, biglang kinabahan ulit. Yung sabi na, another suffering na naman, kailan ba tayo makakahinga dito? Pero, yan nga, ganun talagang laro, ay talagang hindi ma-expect yung panalo. Paano ipinapakita ngayon ng mga mamamayan dyan yung kanilang suporta? Nakasuot ba sila ng mga jersey itong koponan? Doon sa nanood sa Qatar, talagang naka-jersey ng Argentina itong mga nanood. Yes po, lahat ng mga tao kanina ay naka-Argentina t-shirt na nagsimba po kanina sa simbahan at sa labas. At yun nga, halos sold out na rin yung mga t-shirt ng Argentina dito.
Dahil nga sa grabe yung support ng mga tao, grabe yung pambibili nila. Simula pa nung nakarang linggo hanggang sa ngayon. Babo, Ian, may ideya ka ba kung may ibibigay yung gobyerno na pabuya o premyo, cash, kung ano man dito sa mga players ng Argentina? Sabi nila, hindi daw po yan talaga sinasabi since from the beginning, since in time of memorial, walang sinasabi ang government tungkol po diyan. So, asahan siguro itong heroes welcome na lang at deklarasyon ng holiday dyan dahil kampiyon itong Argentina. Yun nga po, inabangan ngayon kung ano po ang announcement ng government, yung sa kung kakilala na parang head ng isang university, parang hintay nila kung baka mag-suspend ng klase po bukas. Tingnan po natin kung ano po gagawin. Ngayon, may mga paputok ulit na naririnig ako dito. Sabi nila, parang expected po nila, yun yung para ituloy-tuloy ba yung fiesta o yung kaligayahan. Nalalapit na yung Pasko. Ganun ang parang early Christmas gift kumbaga sa kanila. Gaano po kasikat dyan si Lionel Messi, itong star player po ng Argentina? Ay talagang super ano po siya, sobrang galing kasi nga yung sa Copa Americana, siya po yung nag-champion, siya pong nakasungkit ng trofeo. Kaya yun talagang buong-buo ang support ng tao sa kanya. At yun nga, sabi ng president dati nung nandun sa Indonesia, sabi niya, I have good faith with Messi and the team of Argentina. So, yun nga, at hindi nabigo ang Argentina na kasama nila si Messi at yun nga siya yung naging parang star of the night ngayong World Cup. Sa personal mo namang pagtaya, nakikita mo bang magkakampiyon itong Argentina? Lakas kasi yung sa kabila din, grabe yung usap-usapan tungkol sa France. Talagang ako din, kinakabahan sa simula. So, siguro, pagbati na lang po dito sa mga kamag-anak. Baka may gusto ko yung batiin dito sa Pilipinas na mga kamag-anak nyo. Go ahead po. Binabati ko lang yung family ko sa Cagayan de Oro, yung mama ko, si Virginia, yung tatay ko, si John, Lea May, Erjan, Regine, yung nanay Sensya, at yung mga kamag-anak ko sa Metro Manila at sa Tagaytay, sa buong panig po ng Pilipinas. Okay, with that, yan po si Argentina Bombo International News Correspondent Ian Mark Ilagan. Sa ating pagpapatuloy, tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines na tuloy-tuloy ang kanilang pagbabantay sa ating bansa at kasunod ng pagkamatayan ng Communist Party of the Philippines founder Jose Maria Sison noong araw ng Sabado. Pero sinabi ni Armed Forces of the Philippines Acting Spokesperson Medal Aguilar na wala naman umano silang natatanggap na banta sa mga miyembro ng New People's Army hanggang sa ngayon. Kasabay nito, pinawi ni Aguilar ang pangamba ng publiko sa posibleng pagkilos ng mga komunista ngayong namatay na ang kanilang leader. Dagdag pa ni Aguilar na sa katunayan ay maaari pang magbunga ng kapayapaan sa bansa ang naturang pagkamatay ng CPP founding chair. Ito ay dahil karamihan sa mga miyembro nito ay unti-unti nang umaanib sa pamahalaan upang makapagsimula ng muli ng kanilang bagong buhay. Kaugnay nito, sa kabila ng pagkamatay ni Sison ay magpapatuloy pa rin ang Armed Forces of the Philippines sa pagsulong ng malawakang kapayapaan sa buong bansa. Una nga rito, sinabi naman ng Department of National Defense o DND na simbolo ng pagbulusok raw ng hierarchy ng Communist Party of the Philippines, New People's Army at National Democratic Front itong pagpano ng founder na si Jose Maria Sison. Ayon sa Department of National Defense, binuo raw ni Sison itong grupo para ilagay lamang yung kanyang sarili sa kapangyarihan. Sinabi pa ng Department of National Defense na pagkakaitana ng oportunidad ngayon ang karamihan sa mga Pinoy na magkaroon ng hustisya sa pagkamatay ng puganteng si Sison. Responsable daw ito sa pagkamatay ng libu-libong Pilipino sa ating bansa, kabilang na po itong mga inosenteng sibilyan, mga sundalo, pulis, mga bata at mga kabataang combatants na nabatay sa kanilang bidding. Dahil dito, nanawagan ang Department of National Defense sa mga natitirang naniniwala pa rin kay Sison na sumuko na ang mga ito at magbalik loob sa pamahalaan. Marami pa rin kasi umanong mga nagbubulag-bulagan sa mga napakong mga pangako ni Sison na
na mga rebelde. Wala rin umanong kinahantungan itong kanilang 5 dekadang brutal at tinaguriang bloody aggression laban sa gobyerno. Wala raw itong pinatunguhan kundi ang pagkasira at alitan ng libu-libong mga Pilipino. Mas maganda rin umano ang kinabukasan ng bagong era, yung bagong henerasyon na wala na itong si Jose Maria Sison. Nawala rin umano itong mga malaking harang sa kapayapaan sa bansa, kaya't nararapat na bigyan ng pagkakataon ang kapayapaan dito sa Pilipinas. Sa mga sandali namang ito, makakasama po natin si France Bombo International News Correspondent Dina Ventanilla Suave. Magandang umaga po at kumusta po ngayon yung sitwasyon at syempre, kumusta po ang weather ngayon dyan sa France? Well, ang weather, malamig, maulan. Today is -2. Wow. Ang aming temperature tonight. Opo, medyo malamig at ito nga hindi magandang balita para dyan sa koponan ng France dahil natalo yung defending champion. Ano ngayon yung reaction po ng mga taga dyan sa France dito sa naganap na match doon sa Qatar kanina ng France laban pa rin sa Argentina? So obviously karamihan ngayon ay malungkot dahil hindi nga naging favorable yung result sa Team France, as most of them wanted to have the back-to-back championship for the World Cup for France. So maraming nalungkot, naiyak, which is understandable kasi nga, you know, high emotions, high energy during or watching the game. So, and then in the end, yung result naging favorable for Argentina. Pero everyone was also clapping in the end kasi they had, you know, the team has really given their best, and it was probably one of the best World Cup finals we've ever seen, diba? So it was worth watching it. It was worth supporting the team. It was worth, you know, also giving it to Messi in the end, you know, like we've seen he has also worked hard for his you know, for his team and for his country to have this first World Cup for himself and for Argentina after 36 years. So yeah, it's a mixed emotions, but in the end, it's, you know, that's how it is. Some will win, some will lose. So, unfortunately, it wasn't for France tonight. Opo, sa naganap na match po, may mga public viewing po dyan? May mga nanood ba sa labas? May mga pagdiriwang po habang isinasagawa yung match doon po sa Qatar? Well, ang free public viewing hindi siya available because malamig and it's winter time, kasi first time ito na yung World Cup is during winter in Europe, kasi usually yung World Cup is around June or July and that's summertime in Europe. So in summertime mas maraming outside viewing, pero this time dahil malamig hindi nag I think the French government did not really want to put up public viewing for free, so it's just the restaurants and public sports bar that have put up their own TV screens or monitors in their restaurants. So you have to go there on your own, or you have to even go as early as 1 hour before the match para to reserve a seat, kasi wherever you go, it's already fully packed if you come in a bit later or even when the match was already starting. So yeah, walang masyadong, free public viewing, but still, like, people would go to restaurants and sports bars to watch the game.
Gaano po kasikat ang larong football dyan sa France? Kasi sa ibang bansa, gaya ng Pilipinas, aminado naman yung ilan na hindi siya gaanong kasikat dito. Gaano kasikat yung larong football dyan po sa France? It would be considered as their number one sport for French people. I think it's safe to say na that's one of the top sports for every Europeans. Kasi whenever you go to these football games, fully packed yung mga stadiums. So it goes to show na maraming supporters, maraming fans, 'di ba? In France, I think the secondary sports that they like is tennis because they have this Roland Garros tournaments every year. But yeah, like you would say na football is also kind of a religion for them, especially, you know, they're really performing well internationally or with the World Cup alone. You know, they were the champions last time. So the support and the fandom is really there. Itong alternate goalkeeper ng France, si Alphonse Areola, kilala siya ngayon dito sa Pilipinas. May mga lumabas na pictures, may tattoo siya dito sa kanyang kamay na yung mapa ng Pilipinas, yung sikat ng araw or yung nandun mismo sa flag natin yung sun rays. Gaano po kasikat dyan si Alphonse Areola at kilala ba dyan ng mga Pinoy din na itong si Alphonse Areola ay may lahing Pinoy po? I think for the Filipino community, yes, they know him. Kasi nga, he's the only Filipino, you know, pure-blooded Filipino in the national team. And to be part of the national team is already a huge privilege if you're a football player, di ba? But career-wise, I don't think a lot of French people know him a lot kasi wala siyang masyadong exposure eh. And at the same time, he's just a reserved goalkeeper. Tapos yung career niya in Europe is not so much that we know of kasi I think he's playing for an English team right now. I think, yeah. So hindi siya masyadong overly exposed when he comes to the, you know, to the French people or French fans. But I know like last time when there was a local league, he was the one playing for the Paris team, something like that. So it's I think for him like you know, again, the exposure is very little compared to, you know, the big names now. So, but I think he will get there, you know. Opo. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay sa Bombo Radio. Taga saan pala kayo dito sa Pilipinas, Bombo din? At pwede pong batiin yung kamag-anak nyo dito sa Pilipinas. Actually, I am from a very football-loving town in the Philippines. Not a lot of Filipino knows this, pero sa aming lugar, sa aming small town, hindi basketball ang number one sport. Actually, ang number one sport is football. And actually, they had a public viewing of the World Cup just last night. Wow. From 11 to 2 a.m. As in, everyone was, I don't know if you know this, but there is a newly opened arena. And that's where, actually it was kind of famous because that's where Bongbong Marcos did his first, how do you call that, yung campaign, when he opened his campaign, when he started his campaign rally in Iloilo. That's the arena where he had, and so that's the town where I came from, and we're all like, we love football. And for me, I've always watched football my whole life, and I've always been a football
fan, and I used to live in Brazil as well. So I've been following all these football players and teams, and I don't have a specific favorite, but I do watch World Cup and Euro Cups, like my whole life. So yeah, I'm from Barotac Nuevo, Iloilo. It's the town where football is really our number one sport. Basketball is only secondary. And yeah, they were really happy last night because Argentina won, because most of Barotacnons were supporters of Messi, because once you're a football fan, you go where Messi goes. So I'm sure like everyone was really cheering. They're really happy of the result. So yeah, I'm a full-blooded Barotacnon that loves football, and our town, I would proudly say, that is really, really a football fanatic town. Actually, the Ascals, the local, the Filipino Ascals are some of them were from our town, like Chief Ikaligdong, who was, very famous among the Ascal team, is from my town. So yeah. So yeah, greetings to everyone in Barotac Nuevo. I know that they were very happy of the results of the World Cup finals tonight, and I wish everyone Merry Christmas, Happy Holidays, and always stay safe and good health for everyone. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay sa Bomba Radio. Salamat. Maaga. Ayan po si Bomba International News Correspondent dyan sa France na si Dina Ventanilla Suave. Matapos po natin kunin ang Argentina at itong France side, syempre hindi natin makakalimutan yun namang host dyan sa Qatar. Kasama po natin ang ating Bomba International News Correspondent na si Melchor Umanito Jr. Magandang umaga, Bombo Melchor, dito sa Pilipinas. Pasado alas 7 na ng umaga. Kumusta ngayon? Dyan anong oras na at kumusta yung Qatar ngayon mga oras na ito? Alright, so good morning Bombo Gerald. So it's 2:37 dito mismo sa Qatar. So talagang masayang-masaya ang mismong siyempre yung sa resulta ng laban kagabi. So talagang super happy. Dahil magkasabay pala itong Qatar Day at yung sasara or yung last match ng FIFA World Cup. Talaga bang sinadya ito para maging malaking celebration, Bombo Melchor? Talagang sinabay ang Qatar National Day dun sa mismong final. So talagang preparado mismo yung ginanap na Qatar National Day at saka yung mismong final game kung saan naglaban ng Argentina at saka Team France. Pakisalarawan naman yung naging game kagabi dyan at kung paano ito pinanood ng mga fans siyempre sa iba't ibang lugar dyan sa Qatar. Alright, so kagabi naman talagang ang daming nagtungo dun sa Lusail Stadium kung saan nasa 88,600 plus ang mismong nanood dun sa stadium. At talaga namang maraming mga widescreen dito sa Alvida Park, sa Cornets, na talagang tumutok ang mga mismong mga kababayan natin at saka mga ibang nationalities. At saka siyempre tumutok din ako dahil libre dun sa YouTube, yung sa GameSpot naman talagang nagkaroon ng mismong chance na makapanood ng live. So talagang sobrang saya ng mga kababayan natin dito sa Qatar. Yung closing, gaano ka-engrande yung closing ng FIFA World Cup, lalong-lalo may mga fireworks, gaano ito na-appreciate ng mga mamamayan dyan sa Qatar? Dito yung sa closing ceremony kung saan nag-perform yung mga mismong artist dun sa soundtrack ng FIFA World Cup. So talagang sobrang na-enjoy ng mga bayan natin dito. And syempre nung kagabi naman, after the match naman ng Argentina at saka France, nagkaroon ng grand parade ng mga players dun sa mismong Lusail Boulevard kung saan andun ang celebration ng Qatar National Day. Hanggang kailan yung celebration dyan at hanggang ngayong mga oras ba, madaling araw dyan, may mga nagse-celebrate pa rin? Ongoing ang celebration mismo ng mga fans ng Argentina dun sa Sukwakif at saka dun sa Moserib Downtown kung saan talagang 24 hours na nandun. So nung
one day before the match, talagang nagpunta ako dun sa Moser Downtown at sa Sukwakif. At talaga namang andun yung mga Team Argentina. Talagang makikita mo yung parang advanced celebration na. Kumbaga parang mapipil mo yung FIFA vibes ng mismong FIFA World Cup 2022. Ano ngayon yung mangyayari dyan? Lalong-lalo na tapos na yung World Cup, yung mga venues, yung mga hotel na ginawa para dito sa mga atleta at siyempre, yung iba't ibang mga pasyalan ngayon dyan at tapos na itong World Cup. Ano yung gagawin sa mga yan, Bombo Melchor? Actually, maraming possibility na pwedeng gawin sa mga stadiums. Yung mga iba pwedeng i-convert sa hotel. And yung iba naman, the stadium is parang i-donate yata sa isang country. Like yung mga container vans kasi din sa 974. And syempre, maraming mga sport events naman. Ang next naman dito, that will be on February yung inabangan yung men's and international competition dito. Dito naman magaganap dito sa Qatar. Yung sa men's and women's naman. So yun ang isa sa exciting na event. And talaga namang maraming mga naka-line up ng mga sport events by next year. Okay, with that, maraming salamat Bombo Melchor Omanito dito sa laging pagbibigay mo ng update kahit madaling araw dyan sa Qatar. Tapos na itong syempre FIFA World Cup yung pinakabangang match dyan at advance Merry Christmas at Happy New Year Bombo Melchor. So advance Merry Christmas din Bombo. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo at ka-Star Nation, tunguhin natin ang Sweden at alamin kung paano nila ipinagdiriwang ang Pasko sa pamamagitan ni Bombo International News Correspondent Nikki Hanna Palano. Doon sa bansang Sweden, ipinagdiriwang din ang Kapaskuhan sa tradisyonal na paraan tulad natin dito sa Pilipinas. Ang Sweden o formal na Kingdom of Sweden ay isang Nordic na bansa sa Scandinavia na kung saan ang hangganan nito ay ang Norway sa kanluran at hilaga, Finland sa silangan at konektado sa Denmark sa timog kanluran sa pamamagitan ng isang bridge tunnel. Ang mga bansang Nordic ay isang geographical at cultural regions sa North Europe at North Atlantic. Kabilang dito ang mga soberanong estado ng Denmark, Finland, Iceland at Norway. Sa nakapanayam natin na Bombo International News Correspondent na si Nikki Hanna Palanog mula mismo sa bansang Sweden, ibinahagi niya sa atin ang pagdiriwang doon ng Kapaskuhan. Tradisyon din daw doon ang pagsisindi ng kandila tuwing unang linggo ng Disyembre. Dito po sa Sweden, pinagdiriwang nila yung Pasko through decorations din po. Naglalagay po sila ng Christmas tree decorations, Sears lights, tsaka Christmas dinners, gifts, gano'n din po yung celebration po nila dito. Dito po sa Sweden, every first Sunday of December, naglalight sila ng candle. First candle. Actually, may 5 candles sila. Nilalight nila yon every Sunday until Christmas season. Christmas season 25, December 25. Na-celebrate nila. Dagdag paniniki, ang 5 kandila ay sinisindihan doon sa Sweden hanggang sa dumating ang araw mismo ng Kapaskuhan. Ano po yun na first Advent Sunday ata tawag nun sa first Sunday of December. Nilalight yung candle nila every Sunday until po Christmas Day. Bali yun po yung last na pagsindi ng kandila to celebrate Christmas po. Kapag nagdiriwang daw ang mga Pinoy doon sa Sweden, nagkakaroon lamang sila ng isang simpleng salo-salo at hindi na daw nila hinihintay na sumapit ang oras ng alas 12 na karaniwang ginagawa natin dito sa Pilipinas. Dito po sa Sweden, yung sa amin, mga Pinoy, lang po, Christmas dinner, hindi na po usos dito kasi yung yung hinihintay namin yung Christmas, like Christmas Eve po, yung midnight, hindi na po uso yun dito. Lang po, Christmas dinner, tsaka minsan exchange gift, yung tradition po natin.
ginagawa po namin dito sa Sweden po. Ang karaniwang pagkain na inihahanda doon sa Sweden sa araw ng Kapaskuhan ay mga ham, meatballs, sausage at iba pang simpleng pagkain at simpleng salo-salo lang ang ginagawa ng mga Swedish. At sa bawat linggo, maraming Swedish ang nasisiyahan sa isang mulled wine na may mga blanch ng almendras, raisins o pasas at pepper kakor o ang gingerbread biscuits. Mga pagkain po na hinahanda nila is mostly yung ham, meatballs, sausage, ganun lang po yung mga handa nila dito. Hindi sila masyadong naghahanda ng sobrang bonggang handaan. Yung mga simple lang po. Yung ano. At alam nyo ba mga kabombo at ka-Star Nation, nauuna ang ating bansa ng 7 oras kaysa doon sa bansang Sweden. Ang ating nakapanayam na Bombo International News Correspondent na si Nikki Hana Palanog ay nakatira dito sa Pilipinas doon sa Agusan del Sur sa Mindanao. Hi nga pala sa family ko, sa friend ko dyan sa Mindanao, sa lugar namin. Hello sa inyo, kumusta na kayo dyan? And miss na miss ko na kayo. Hello din po sa partner ko dyan sa Philippines. Kumusta na kayo? Miss ko na kayo. Narito at pakinggan naman natin ang pagbati nila ng maligayang Pasko sa kanilang dialekto. Good Yol Filipina from Sverige. Meaning po, Merry Christmas from Sweden. Good Yol Filipina from Sverige. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, Pasalubong ng Bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa kanilang mga terminals dito sa Metro Manila, handa na raw sa pagbuhos ng mga biyahero. Ilang araw po yan bago ang araw ng Pasko. May report si Bombo Chill Emprido. Handa na ang ilang terminal sa Metro Manila, kabilang na ang Parañaque Integrated Terminal Exchange sa inaasahang pag-angat ng bilang ng mga pasahero na uuwi sa kani-kanilang probinsya bilang selebrasyon sa darating na Kapaskuhan. Inaasahan na rin ang tripling bilang nito dahil kung matatandaan, ngayong taon lang nagluwag sa mga protocols at restrictions, bunsod pa rin ng COVID-19 pandemic. Ang ilan nga ay maaga nang pumila, dala ang kanilang ticket para di na makipagsabayan pa sa iba. Less hassle din kung mauuna na raw sila sa pagbiyahe at makarating ng mas maaga. Ayon sa Head of Corporate Affairs and Government Relations at spokesperson ng PITX na si Jason Salvador, kaliwat kanan na ang mga pasahero sa terminal at kahit tanghaling tapat ay hindi na nauubusan ng mga mananakay araw-araw.
Pakinggan natin ang kanyang pahayag sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Kita yun, no? Busy-busy na tayo dito sa PITX. Nakaka-average na tayo ng 140,000 passengers per day ngayong Disyembre, no? Kasi alam naman natin, yung mga kababayan natin, 2 taon na binbin, di nakapagbiyahe. Kaya naman sila gigil ng pumunta sa kanilang mga probinsya ngayong holiday season, lalong-lalo na Kapaskuhan, di ba? Kaya next week, naasahan natin tataas pa yan, around 160 to 170,000 passengers per day. Kaya ito, patuloy ang paghahandaan natin dito upang siguraduhin na may sapat na masasakyan yung ating mga kababayan. Yes, oo, sinisigurado natin, kasi yan ang pinakamahalaga sa lahat. Kailangan, pag pumunta dito yung mga pasahero natin, nasisigurado may masasakyan sila. Kaya naman, patuloy ang pakikipagkapanayam natin sa LTFRB upang siguraduhin na may sapat na bilang ng mga pampublikong sasakyan dito. Maglalagay sila dito ng mga kawani nila upang magbigay ng special permits kung sakaling kailanganin yung mga dagdag ng mga units. Well, nakaabang lang yan, readily available yan kung sakaling kakailanganin, Nagkaroon na kami ng pagpupulong, and lahat yan napaghandaan na natin. Kaya wala pong dapat alalahanin yung ating mga kababayan. Sinisigurado natin pag dito po sila sa PITX sumakay, talaga magiging matiwasay, maayos ang kanilang pagbiyahe para naman makapag-celebrate sila na maganda ngayong Kapaskuhan. Well, ngayon pa lang, tuloy-tuloy na. Kung makikita mo, tanghaling tapat, pero hindi ka mawawala ng makakasalubong dito. So, dire-diretso na lang, ina-expect natin hanggang sa bagong taon, patuloy na dadagsain ng PITX ng maraming pasahero. Ganun pa rin ang inaasahan natin. Kasi yung iba dyan, hindi makakauwi ngayong Pasko dahil mga kailangan pa nila magtrabaho, pero yung iba, sa bagong taon na. So, kanya-kanyang paglilibyan sa kanilang mga trabaho. Kaya naman inaasahan pa rin natin na even after the 25th, 26 onwards, marami pa rin mga babiyahe ng mga kababayan natin. Samantala, mga kabombo at ka-Star Nation, nagbukas na rin ang first time ever Taytay Tiangge dito sa PITX. At sa unang araw pa nga lang ay dinayo na talaga ito. Ang Taytay Tiangge ay kilala sa mga wholesale at retail na paninda na binabalik-balikan ng mga tao dahil sa mura at di kalidad na produkto. Pakinggan pa rin natin ang dagdag na pahayag ni Jason Salvador. Hayaan natin yung pagbubukas ng Taytay Mega Tiangge dito sa PITX. Ito yung branch ng kilalang tianggian sa Taytay kung saan dinadayo ng marami sa ating mga kababayan dahil sa dekalidad at napakamurang mga bilihin. Ngayon, para alam natin medyo malayo yung biyahe nila doon, nilapit na natin dito sa PITX upang sa ganun, yung mga pasahero natin na namimili, yung mga naghahanap ng pasalubong, ng pangnegosyo, ay hindi na kailangan lumayo pa, kundi dito na lang sa PITX pupunta. Well, kasi tayo dito sa PITX, patuloy tayo nag-iisip ng mga bagay-bagay para mailapit yung mga serbisyo sa ating mga kababayan. Kasi meron na tayo dito mga kainan, meron na tayo ditong LTO, meron tayong marina, at kung ano-ano pa. Inisip natin, ano kaya ang magandang shopping ang pwede pa natin i-offer sa ating mga pasahero. Kaya naman pumasok sa isipan natin yung Taytay Mega Tiangge. Sa ngayon, makikita pa rin natin na nagpapatuloy na ang pagdami ng biyahero at aasahan pa ito lalo na tumapat ang bisperas ng Pasko sa araw ng Sabado. Maigi na magbaon ng pasensya lalo na't aasahan na ang tripling bilang ng mga pasahero. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilem Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, ating alamin update sa ika-4 na araw ng Simbang Gabi, Christmas tradition sa lahat ng simbahang Katolika sa bansa, sa report ni Bombo JC Calvez. Nagpapatuloy ngayon sa lahat ng simbahang Katolika sa bansa ang isa sa pinakamatanda but well-observed Christmas tradition ng mga Katoliko, ang Simbang Gabi. Sa ika-4 na araw ng Simbang Gabi sa Kartilya ng Katipunan sa Maynila, pinangunahan ni Father Earl Allison Valdez at Archpriest ng Simbahang Quiapo ang banal na misa na kung saan ay binigyang din ito ang kahalagahan ng pagsasakilos ng bawat panalangin. Sa makabuluhang hamon ni Father Valdez, aniya ang pagiging banal daw ay hindi lang sa salita, mas nasa kilos daw. Dagdag pa niya, sa social media, marami raw pinagdarasal ang mga tao ngunit hindi raw ito pinagsusimikapan. Narito ang mensahe ni Father L. Allison Valdez at Archpriest ng Quiapo Church. Sa atin pong pang-apat na Simbang Gabi, pang-apat ding linggo ng panahon ng Adbyento, at kung titignan po natin, huling 7 araw na lang bago dumating ang Pasko, tayo po ay muling binabalik sa kwento ng kapanganakan ng ating mahal na poong Jesus Nazareno. So sana po nasusundan natin, paalala sa atin na yung ating pagiging mabuti, yung ating pagiging banal, hindi naman yan sa salita, baka mas sa kilos yan.
Kasi baka mamaya, maraming sinasabi sa atin, marami din tayong sinasabi, hindi lang sa harap-harapan, minsan sa social media, no? Dami nating sinasabi, dami nating pinagdadasal, pero hindi natin napagsusumikapan yung mga pinagdarasal natin. Inampayag ni Father Valdez. Kung matatandaan, una na ring nakapanayam ng bomba radyo si Father Earl Allison Valdez kaugnay sa papalapit na kapistahan ng Itim na Nazareno sa susunod na taon, 2023. Kasabay ng pagkikayat ng mga church leaders sa mga deboto na dumalot sa misa ng simbang gabi, ganon din ang panawagan ng simbang katolika na gunitain ng kapistahan ng Itim na Nazareno. Paalala lang din ng simbahan sa mga parokyana na ugaliin pa rin sumunod sa mga minimum health protocols gaya ng pagsusot ng face mask at pagbitbit ng alkohol, lalo na asahan ng buhos ng mga tao sa lahat ng simbahan sa bansa para sa patuloy na pagdiriwang ng Misa de Gallo at papalapit na kapistahan ng Itim na Nazareno. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ito pong Cebuana na nanguna naman sa inilabas na resulta ng licensure examination for professional teachers sa elementary level. Naniniwalang hindi raw kailangang honor student para maging top-notcher dito pa rin sa pagsusulit. At ma-report ang Star FM Cebu. Hindi pa rin makapaniwala ang 28 anyos na Cebuana top-notcher sa inilabas na resulta ng 2022 licensure examination for professional teachers kung saan nakakuha ito ng 94.60% rating. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Baby Patricia Bensi na tubong Lapu-Lapu City, sinabi nitong napaiyak siya maging ang kanyang ina matapos nakita ang resulta ng exam. Sinabi pa ni Bensi na hindi niya in-expect na mag-top 1 pero inaasahan na umano nitong mapabilang sa top 10 dahil nagsusumikap din ito sa pag-aaral kahit isinabay ang trabaho. I really had a goal when I decided to take the exam, and that is to be a top-notcher. And then I put much effort, a lot of effort for this examination. Kwento pa ng dalaga na naranasan din ito ang mahirap na taon matapos dumaan sa depresyon dahil pakiramdam niya ay napag-iwanan na siya ng kanyang mga batchmates kung saan 7 taon na ang lumipas mula nang ito ay graduate. Inamin din ito na noong una, hindi niya talaga choice ang kursong education at kahit nakagraduate na ito ay nagdadalawang isip pa rin siyang magturo. Hinihintay lang umano niya ang kanyang panahon at sa tingin niya ay ngayon na ang tamang panahon. Samantala, nagpaabot naman ito ng mensahe sa mga kukuha ng exam na magtiwala lang, huwag pahirapan ang sarili at kung nakaramdam ng pagod, magpahinga lang bago magpatuloy. Ako, I'm not really an honor student during my college days. Yan ang masasabi ko. You don't need to be an honor student during your college days to be a top-notcher. Just you have to believe in yourself, put effort in everything you do, and trust God. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos 56 centavos. Para sa ibang currencies, ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 16 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 96 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 82 centavos, habang ang euro 59 pesos at 25 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion.
Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown na 6 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ano man ang ginala mga banwa kadlawang nabilin, antas ang adlaw sang Paskwa. Sa liwat 6 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa tarang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad sang palatunturan bombohanay big time adlaw sang Lunes pat sa 19 sa bulan na sang Desyembre sa bangotig 2022. Ikatatlong adlaw sang Lunes sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo dan walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upday kita asa lasan 9:30 nga takna sa mga aga sa pagdalong sa inyo sa nga dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungso sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita sa bataga sa nga hinampang. Padayon nga nagabato na sa nga pagapanginbulahan ang team sang Argentina matapos sa ginagdeklarar nga champion sa bago lang nga nagatako pang 2022 FIFA World Cup dito sa Qatar. Ilang nga ginaluto sa nga defending champion nga France. Balik-balikan na to nagkaroon ng mga hinampang gawin ng hinampang ginapatigayon na kay nasang kagahon na banwa kaya waya geda na uyang ang pagkatelepon sa mga Argentine dito sa may Qatar bilang pagpakita sa suporta sa ila sining national team nga magadaog sa World Cup.
Siling nga ganit rin ni Lionel Messi, siya ay hindi pa man mag-retire. Kaya gusto niyang ma-experiensyahan ang dugang kapag nga mga match sa bilang world champion. Kasunod naman sa epic nga penalty shootout victory. Bato ka sa France kaina sang kaagahon. Balik-balikan na nato na karon with the Bombo Wazaldi for the second at the same time Coach Dennis Estaniel. Sa mga balita sa Batagas sang hinambang, ibalwan nato na karon na kayatag sa sining magasugata kita sang bagong tuig mayaragid sa mga ginadesignar nga mga firecracker zones diri sa ato na sa maya syudad sang Bacolod. But sa lingon dira lang gid pwede nga makapalupok sa mga kabaranggayan kaya kun kaysa iba na dira nagapinalupok lang sa kadalanan. I-check na nato na karon with the Bacolod City Police Officer report ni Bombo Gracelyn Labaton. Sa iban na pang mga balita lokal, Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines preparado na para sa mga pagpangatake sa New People's Army. Kasunod sa pagdeklarar sa mga ayara sa hublag sa mourning period para sa kamatayon sa founder sa CPP nga si Jose Maria Sison. Inakaroon na sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa mga balita national, AFP kag PNP tiway man ako no sa may nakita nga threat nagikan sa mga Reds kasunod sa kamatayon sa CPP founding chairman nga si Jose Maria Joma Sison. Sa iba na pang mga balita national, Philippine Navy supply boat nakabato na naman sa radio challenge na nagikan sa Philippine Coast Guard kadungan sa ilang pagpadulong sa Yungin Shoal sa West Philippine Sea. Philippine Coast Guard naka-recover sa panibago na naman nga debris sa ginapatihan na rocket ang ginlonsyara sa China sa bulan sa Oktubre. Ang way sa Gyapon na napatay-patay banwang issue may kang tanan sa Maharlika Investment Fund. Mismo ang NEDA Sekretarya nagpanindugan nga inigid man kono nagakangaya na gidman nga makaangkon sang investment fund ang gobyerno sang Pilipinas sa piyak sang global recession. Sa aton na sining Christmas around the world, bati kumusta nato nang pag-celebrar sang Pasko sa iba na sining bahin sang kalibutan and subong nga aga kita ang magapadulong sa may Dubai para nga ibaluan na ko na paano ang ilang sining selebrasyon sang Christmas kay anom na gid lamang kadlaw banawa na bihin antes ang Christmas Day. Nang ginakapot na ito na karon direkta sa Dubai, Bombo correspondent sa April Love ko. Sa giban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombohanay big time. Siyempre nyo sa nga pagpalagasa pa sa mga entries para sa week number 5 sa nga sa nga promo sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio and Star FM. Kaga-standby man na dugay-dugay merekatasang pagalawago ng Tagadaog sa ato na sa nga daily draw sa 1-2 Panalo Part 21 promo magabaton sa kabagusan nga 1,000 ka pesos nga premyo, 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa nga grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Philippine Standard Time 9 minutos sa nakaligad sa ng alas 8 sa aga. May ginawyang ang pagpadulong sa mga fans ng Argentina dito sa may Qatar para suportahan ang ilang sa national football team kadungan sa magatubang sa team sa defending champion ng France sa may final round sa 2022 FIFA World Cup. Sa nga tinalikdan na to before pa man ang paggasugod sa nga World Cup nagatuhaw na mga balita nga gila sining captain nga si Lionel Messi ang mag-untatan na sa paghampang masya ang mag-retiro na.
However, ginapahayag kay na sang kagahon ni World Cup winning captain Lionel Messi nga hindi pa siya magpahuway kuno. Magapadayon na sa gyapon sa paghahampang para sa iya sining pungsod. Bisan pa nga naangkon na sa Argentina ang biggest prize para sa may World Cup kag okay na gid ni tani nga record para sa kay Messi sa sulod sang pilaman ka tuig gaya sa ning football career kun na siya ang magapahuway. However, ginpahayag sang 35 anyos nga team captain sang Argentina national football team kasunod sang epic nga penalty shootout victory batok ka sa France kay na sang kagahon. I want to keep experiencing a few more matches bilang world champion. Tuloy na tuloy sa gyapon paghahampang ni Messi. Siling niya ti ako mapalaron gid nga makuha ang titulo para sa iya sining career. This was the only one na missing nga mangin na champion sa may World Cup. And gusto ko din nga ma-enjoy sa Argentina kag subong man sang tanan nga mga naga suporta sa Argentina national football team. Medyo masubo man sa France pero tiamo ginaya. Hindi mo na yung makontrol ang resulta sang hampang. Although they played a very good game Banwa. Pagkatapos ngining pagpangunaman sang superstar nga si Kylian Mbappe. Balik-balikan nato ng ginampanga kay na sang kagahon nga nagtatako pa Banwa sining pagdeklarar sang Argentina bilang champion. Way gid depensa na sang France ang ila sining titulo bilang defending champion. Matapos nga nag-champion na nagligad dito sa Russia sang 2018 from our FIFA World Cup update. Bombo Zaldi Foro the second. Kamin. Yes, Bombo Erlin, mayong aga. Kag sa aton nga mga kabombo, diri naman sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates, Bombo, natapos na kagabi ang hampang, no? Kung kainas ang kagahon, Bombo Erlin, sa bahin sa France versus siya sa Argentina, diri sa finals na mismo sa championship round sa FIFA World Cup 2022. Pisar nga natapos na, Bombo Erlin, no? Ang hampang ti ang FIFA World Cup fever nagapabilin gihapon Bombo Erlin. Ti sa karon no, ang Argentina na muna ang 2022 FIFA World Cup champion. Runners up nila ang France, ginsundan sang third runner up nga Croatia, kag fourth runner up amoya ang Morocco. Bombo tituman ka kon Bombo Erlin, no, tituman ka nangin exciting nangin hampang sa subong yang tuig no nga FIFA World Cup. Bangod ti duwa ka mga football giants, makabig mga football giants ang Argentina kag ang France. Amuya ang nagkasumpong diri sa finals tournament Bombo o kon magluwa sa Argentina sa France ti ang duwa gid ka pangalan nga nagabungguanay gid sa mga hampang si Lionel Messi kag si Kylian Mbappe, Bombo Erlin. Madumduman niya ang goal, no? May ang parehas nga pungsod, may arang nga mga goals mo sa ila yung paghampang para diri sa finals. Ti ang Argentina, luyag nila mo ang parehas na sa ginhambal mo ang nauna na nga pahayag ni football star Lionel Messi nga luyag na sila nga magritero. Ti tuyo sa Argentina nga daogon kuno ang FIFA World Cup 2022 bangod ya gusto nila nga ipabalon ang World Cup title, ang championship para kay Lionel Messi. Sa piyakabahin naman, ang France naman, may araman sila nga goal. Gusto nila mangin ikatatlo nga team no sa FIFA history nga mangin back-to-back champions o kung na duha ka magkasunod no ka apat ka tuig ang FIFA World Cup. Duha ka magkasunod yung kadalagan nga championship ang ilang mabaton, Bombo Erlin. Tisa nang inhampang no, ang Argentina gid ang nangin madinalagon. Although yati sa piyakabahin si Lionel Messi nagpahayag nga hindi pa siya magretiro sa national team. Daw na demat mamuzag.
Amo gid bumbuan. Bumbo early no. Ti syempre, mayara man asa mga rason si Lionel Messi kay lain gid man tuod bumbo early mo nga mahampang kaya sa football as a champion. Ti kung natapos siya sa diri sa FIFA tournament as champion kag mag-retire na siya, ti wala siya nakahampang niya bilang champion mismo nga player bumbo early. Ti lain gid Kung sa bagay 35 years old siya sa buong plus 4, 39 siya to sa time nga to. Amo gid Bombo early no. Ti wala pa mahibaluan Bombo early no kung mahampang ni siya as a champion sa masunod nga FIFA World Cup. Although ti kay ang napahayag niya man lang niya Bombo early sa nga umpisa gusto niya kuno nga mag-retire sa World Cup o kon last World Cup niya na mo ginang hambal last World Cup niya na subong 2022 pang tiwala niya gid mismo ginhambal ang retirement gid mismo Bombo Erlin sa national team. Abot silingon may posibilidad nga mahampang pa siya para sa national team para sa ila yang Argentina football team pero sa iban nga mga games. Hindi sa bahin sang World Cup Bombo Erlin no. Sabi ka bahin no to silang inhampang nangin superstar gid ni Lionel Messi sang Argentina kag si Kylian Mbappe sang France kaysa madunduman naton Bombo early na sa regular game nila parehas nga 3-all ang puntos although sa 90 minutes game ya 2-2 ang ilang puntos pero te kalawat-awat man ho bumuzal no amo gid Bombo early no kay ang Argentina kita mong kilala mo wala na kuno tingog. Amo gid Bombo early no ang mga kilala naton nga mga football fans man nga grabe man ang siniyagit ilabi na dito sa bahin sang syudad sang Silay Bombo early nga sa ilang plaza tiya live viewing gid mismo ang hampang kagabi no kagabi ni siya Bombo early na makon mo alas 11 nagsugod natapos alas 2 na sang kaagahon Bombo early amo na siya makahalawat-hawat isa nangin hampang no sa first half gani Bombo early lead na yung daan ng Argentina sa first half pa lang sa ginunahan gid ni Lionel Messi sa iyang unang pagpuntos sa 23rd minutes sa ginsundan pa gid ni Angel Di Maria nga yaman nga kaupod Bombo Erlin sa first half pa lang niya mayara na sila nga duha ka lead dito hanggang iban siguro nagahambal na ti Argentina na ning madaw gapang sa second half Bombo Erlin hindi man magpaperde ang France kay especially ang ilang nga ace player si Kylian Mbappe kay iya tanan Bombo Erlin isa ka penalty kick kagin sundan pag isang isa ka regular nga pag goal ti duha ka puntos man gindugang niya Bombo Erlin ti nagpatas ang ilang hampang sa 2-2 pero sa 90 minutes game Bombo Erlin amo na ginahambal ganito nang hampang ni Lionel Messi versus Kylian Mbappe Bombo Erlin bangod sa pata sila sa 90 minutes game tigindugangan sang 30 minutes nga additional time para kung tani nga muna mangin tiebreaker parehas man giyapon Bombo Erlin nakapasulod ang Argentina si Lionel Messi nakapasulod si Kylian Mbappe sang isa pagid ka puntos Bombo Erlin ang ending patas gihapon bisan nga din dugangan na sang 30 minutes amo na ka grabe man ang paghinugyaw sa mga fans kaya bal nila nakasulod isa ti dawg na nasudlan pagid sang piyak ti Bombo Erlin grabe ang impact man sa mga fans ang balgani Bombo Erlin ang ini nga FIFA World Cup 2022 Bombo Erlin ang pinaka-exciting nga World Cup sa history Bombo Erlin. Ato gani mga followers sa Bombo Zag kada goal naga-post dahil sa Facebook mo. Amo gid Bombo Erlin amo na makita nato Bombo Erlin no nagasaka nagid katama ang mga football fans bisan diri sa aton sa Pilipinas so Bombo Erlin no. Di bangod sina no sa nangin patas nga 3-all nga score nagdangat sa penalty shootout dito na nag-abanse ang Argentina kung sa DNT 4 Bombo kaya ang sa bahin sa penalty shootout Bombo Erlin 5-5 naka-players mo ang ma-goal ya sa batok ya sa goalkeeper sang isa ka team sa 4 na Bombo Erlin kaga kickers ang Argentina napasulod tanan sa France sa 4 nila duha ang wala nagsulod Bombo Erlin. Tiyan kalima wala na to ginpahampang kay 4-2 na mo hindi naman gihapon makalagas ang France sa Bombo Erlin pagabot sa score. So
medyo huluhoy-hoy baga para sa may France. Actually, ang aton sa mga kotoran, bisan ato sila sa Qatar bala, Bombo Zald, ang ilang suporta gid man kada mo gaman sa mga nagasuporta sa Argentina. Mga nagsuksok sa mga kalo, mga ngalan Argentina, iba ni do sash na siya bala, Bombo Zald. So may ngalan na siyang Argentina. Ang dito naman niya sa France, syempre do sa ano bala yung ginabantayan ni mo yung defending champion. Why man to tulugay, Bombo Zald? Amogid Bombo Erlin, especially ang mga nagahampang ng daan, mga football giants. Ti bisa ng mga taga-iban nga mga pungsod dyan, hindi na ilang ang mga contenders sa Bombo Erlin. Ang mga football giants, niya mo ginang ilang mga ginabantayan. Ti butang pa natin France versus Argentina, ang reigning champion versus ang Argentina nga kapila naman mag-champion sa World Cup. Bombo Erlin, ti tuman git ka exciting ang hampang. Grabe man ang mga paghinugyaw. Daw ang pangalan na lang mabatian mo, Mbappe kag Messi ang ginasinggitan sa mga fans sa Bombo Erlin, no? Samtang sa piyakabahin, no, ang ini nga tournament bala ang FIFA World Cup tournament Bomboan nga 2022 dito sa Qatar, naka-record ni siya Bomboan sa nga maragtaso, no, sa history sa World Cup nga among pinakamataas nga na record nga goals. Grabe, no? Bombo Erlin kagati manalapawan pa ni sini ang nanligad, no, kami ara man sa nanligad nga goals nga pinakamataas man niya atong sang 1990 nagdangat ni siya sa 171 goals sa Bombo sang una ang sa 1996. Tinalapawan lang subong isa, no, Bombo Zald? Yes, Bombo Erlin, no, tinalapawan nagadangat siya sa 122 sa subong niya nga 2022 Bombo Erlin. Nangin although sa dito sa mga nauna nga mga matches, no, sa mga group stages madamo gid man sa mga wala na record nga goals, no, especially ang iban mga nangin 0-0 ang hampang. Although may ara man nga iba niya nga gintaga-ta gid nila Bomboan sang goals ang ila kasumpong Bomboan te parehas niyo sang hampang sang France ug Argentina galagsanay sa 3-3 Bomboan. Although ang ari bala Bomboan nga record ni sang goals nakadepende lang ni sa original goals. Te ang gindalala na di siya finals Bombo Erlin ang duwala na ka 3 nga score Bomboan, no, bali 6 goals lang na. Kay ang mga madumduman makita nato, no, ang nakabutang dira sa mga record sheets man Bombo Erlin nga ang penalty shootout mayara na siya nga open close parenthesis. Kay kumbaga tiebreaker na lang na siya. Wala na siya na record as original goal gid mismo. So ang ma-record amo tong si 3-3 nga dito sila nagpatas. Yes, Bombo Erlin, no, ti amo na siya ang ginabasihan diri sa FIFA World Cup Bombo Erlin sa pag-record ja kung ano kadamo ang mga napasulod nga goals Bombo Erlin. Samtang sa piyakabahin, no, ang Argentina, no, Bombo Erlin, ang nakadaog na sang 3 ka beses diri sa World Cup, no, Bombo Erlin, ang sumbong abi ang 2022, ang sang una Bombo Erlin medyo malawig-lawig na nit, sobra 30 ka tuig na Bombo Erlin sang 1968. Why pa to na bata si Lionel Messi Bombo Zald keti subong 35 siya. Ang last nila nga pag-champion sa World Cup 36 years ago pa. Yes, Bombo Erlin, no, bale second ni siya ang Argentina sa pinakalawig bala nga football team nga nakag-champion abi nga liwat nga ka-champion niya te ang record niya nga pinakamalawig Bombo Erlin, no, 44 years mo. Ang iya ni siya ka Bombo Erlin, no. Amo na siya ang yaka Italy. Italy na siya Bombo Erlin ang may pinakamalawig yate 44 years ang gap. Te ang ikaduha amo ni siya ang Argentina. After 36 years liwat nila na daog, no, nakuha ang kampeonato Bombo Erlin. Samtang ang bahin naman bala sang France Bombo Erlin, ang 3 reigning champions Bombo Erlin bala ang France, ang Argentina kag ang Brazil mo Bombo Erlin. Kalabanan ni sila Bombo Erlin after bala mag-champion sa ilang hampang
pagkasunod nga game, although nakalabot sila sa finals, biliduhon ng Bombo Erlin. Oo. Nga ikaw nag-champion, pagkasunod yang after 4 years, ikaw gihapon na makasunod sa finals nga mahampang. Oo. Di mo ng France, ang Argentina, kag ang Brazil, Bombo Erlin. Why, no? Napaslawan lang sila, no? Napaslawan gid Bombo Erlin. Oo. Samtang ang Argentina, amo naman ni sila ang pinadugang nga maragtas para sa Argentina, pinakamadamo nga mga penalty shootouts nga na-score sa World Cup history. Bombo Erlin, no? Kagati, syempre, ang bahin sang penalty shootout, tumalagsahon lang gid ni nagakatabo Bombo Erlin kaysa World Cup. Banding gani Bombo Erlin, ikatatlo pa lang ni siya kabeses nga natabo. Ang sang una sa Brazil 1994 pato, kag sang Italy sang 2006, kag ang subong ang 2022 Bombo Erlin. Sa bahin naman no, ni Derisa kay Lionel Messi kita makadto Bombo Erlin, matapos ang iya nga pagdaog, no, first ever nga World Cup trophy sini ginatag niya nga hindi pa siya Bombo Erlin, no, maghalin sa national team. Hambal niya hindi pa ako mag-retire sa national team, kaya hambal niya I want to keep playing as World Cup champions. Tilain gid Bombo Erlin mo nga magahampang kaya bilang champion. Pagkat tapak mo na iya sa football pitch Bombo Erlin ya, makita ka sa mga tao mo kabalo sa siya na sa champion nakaliga Bombo Erlin. Hambal niya mapadayon pa siya gihapon sa paghampang. Kaya pero man si Messi Bombo Erlin nagpahayag na ni siya nga sa nanligad no nga amo na ni ang iya nga last o final World Cup. Pangti wala niya ginhambal Bombo Erlin nga hindi na siya mag-representar para sa ila yung nation sa ila nga pungsod da Bombo Erlin. Abot sa wala pa siya nag-retire sa Argentina national football team sa World Cup lang Bombo Erlin. Oo. Ang yang statement, maghampang siya padayon nga sining paghampang as member sa national football team sa Argentina, pero why man nagakahulugan nga mahampang siya para sa next pagidya nga World Cup? Aba mo, Zald? Ang magid Bombo Erlin, kay malawig-lawig pa to Bombo Erlin. 2026 pa to masunod nga World Cup. 35 siya sa karon, 39 siya sa masunod pa nga 4 ka tuig Bombo Erlin. Ti may baluan lang na kung condition pa nga lawas siya. Ti may posibilidad gihapon Bombo Erlin. Ang galing kay factor ganabi Bombo, Zald, sa football ang imo nga edad bala. Kaya bisan na pangati praktisado man na sila, pero bisan na pagani sa naman nga hampang, apektado gid ang imong stamina kung may edad ka na. Amo gid Bombo Erlin, kay kumparar mo ya sa mga biyantiho ng edad Bombo Erlin, malawig pa na ya ang football field nga dan Bombo Erlin, tuman kala lapad. Ti ang dalagan mo dapat kadto pa kare. Pila kilometros. Pila ka tuman kalayo Bombo Erlin. Ti ang balik-balik nyo da sang bayluhan na isang bola. Ti kung imo nga edad yayara na sa almost 40s, ti medyo mabulubudlay na Bombo Erlin. Sa piyak nga bahin ti si Messi naka-record man dugang pagid sa iya nga mga history Bombo Erlin. Ti makon mo siyang nakascore sa first nga nagpunto sa ilang team sa group stage. Siya man ang nakauna nga punto sa round of 16. Siya man ang una nga nagpunto sa quarterfinals, kag siya ang una nga nagpunto sa semifinals, kag sa finals siya man ang naguna nga nagpunto sa Bombo Erlin. Kung brage, no? Kung baga, ti siya ginaya nga makabig nga opener. Kung baga, ti mas maayo gina Bombo Erlin mo kanang inyong nga captain, yung inyong best player, amuya ang ma-boost gid bala sang confidence ang inyong nga team. Kay syempre, ginunahan niya gid mo siya ang leading, kuno mo siya ang leader, ti unahan ko punto, sundan nyo. Amo na Bombo Erlin, no? Ti sa karon, no, ang naging wake up call man to sa ila ang ilang defeat against Saudi Arabia bala Bombo, Zald? Amo gid Bombo Erlin, no, ti sa una gito nga hampang nila, no, versus Saudi Arabia na perde sila Bombo Erlin, although sa amo to nga hampang si Messi man gihapon ang nakascore sa una Bombo Erlin, although ti nang hampang Bombo Erlin, deserving man sa piya ka bahin ang France Bombo Erlin niya, no, kay hugot katama ang hampang. Hindi mo ni makabig yung losing game gid katama nga grabe na perde gid ang France sa Argentina, kay makita mo Bombo Erlin nga taman kadikit katama
ang nangin game abot silingon pare-parehas ang ilang level. Almost tamaan ng gid ka slight ang diferensya para sa pagdaog Bombo Erlin, no? But silingon mayara parehas ang posibilidad nga mag world champion Bombo Erlin tiya mo lang na tsambahan lang gid dito ya sa bahin sang penalty shootout. Sa bahin sang penalty shootout Bombo Erlin, no? Ang goalkeeper sang France si Hugo Lloris amo na siyang ilang first pick gid mismo nga goalkeeper ti apang ang aton nga pride si Alphonse Ariola ara man to siya kabahin gid siya sa lineup Bombo Erlin, although ti siguro nakahampang siya sa mid stage na sang hampang kaga ti wala man naka-record gid sang maragtason nga mga historical gid ba lang performance Bombo Erlin nga nagtatakid sa games Bombo Erlin. Okay, so Tinita na ni Mapunggan. Congratulations, gid Bombo Zal sa team sang Argentina. Sa France sa bagay, bata pa man si Mbappe, 23 anyos sa palangga siya. May tatlo pa siya ka mga World Cup kung gusto niya, gid nga magdangat siya 35 Bombo Zal. So kung 3 ka World Cup, 3 times 4, 12 gid Bombo Zal. Amo gid Bombo Erlin, no? Ti madamo pa sang kahigyonan kay may pila pa ka World Cup Bombo Erlin every 4 years. Madamo sang preparation ti hindi naton mahibaluan Bombo Erlin kay bisan to gani ang third placer naton kagang fourth placer nga sang una wala na da sa listahan sa mga dalagko nga mga teams Bombo Erlin. Nakasulod na subong Bombo Erlin ti hindi mahibaluan base sa masunod mataktak sila, base sa masunod mabiyangan sila, base sa masunod posible nga sila gihapon ang makahampang dira sa finals ang FIFA World Cup ng Berlin. Tema pole ka na no mangkansi pata ko no. Ate, mong Berlin, amo gina basta pagkatapos ang celebration mo, pagkatapos ang hampang nangin masadya, kinahanglan yun akong ang mayara kita sa maka-celebrate no Berlin, especially ang mga fans na sang Argentina kag bisan pa mo Berlin ang mga naperde ang mga team na mga nagpusta man abi kay naperde ikaon yun na lang na pwede ginagihapon. Pero bayan naman dito sa Qatar kay waya dito pustahan tayo no Bombo Zald. Why man inom? Dalagi to sa ilang regulations, no? Bawal pustahan. Ang iban gusto na ginagpusta Bombo Erlin. Ginapunggan lang kay hambal nila base may manugid. Madakpan kami sa authorities. Mamultahan pa kung mapa-worst na priso Bombo Erlin. Bombo Zald, thank you gida. Sa pagkatuto ka diri sa may FIFA World Cup, nagikaromanyaga kay mga ansita. Kaya mo yan to Bombo Erlin, no? Ang aton nga FIFA World Cup 2022 updates kag ang katapusan na sang aton nga World Cup nga pagtakop ang sang pag-champion sang Argentina Bombo Erlin. Ini si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Maraming salamat kay Bombo Zaldi Foro II. Ang ato na sa nga nagatuto ka sa maya bago lang nagtakop ang FIFA World Cup dito sa Qatar. Saliwata, congratulations sa team sang Argentina kalabanan na ginman nga mga nag-champion na bala sa Maya World Cup. And then pagka next naman nga edisyon na sa ginampang makaabot sila sa Maya final match. Though panalagsa lang bala nga ilang nga madepensahan ang titulo. So just like man diri sa France, Banwa, sila ang wala madanalang-on gindeklaran nga runner-up sa may nagatakop ang World Cup 2022. Okay na siya da Bombo Mike. Sige, kaya parang makatagban sang assessment dere. Final assessment si Sir Dennis Estaniel sining nagatakop ang hinampang. Si Messi nagambalang okay. Si Messi nagpahayag hindi pa man siya magpahuway. Pero wala man nagkakaulugan nga tulato na niya pa ang next na edisyon na sang World Cup. Si
23-year-old superstar sang France ang si Kylian Mbappe. Away niya na tuman ang sining handom ang tibisan na paano madron sugan man si Messi pero bata pa man na siya. No, huben na pa man si Mbappe. Basta pwede mo matawgan sa iyang Bombo Mike. So, congratulations sa gida sa tanan nga mga nagtutok sa may team sang Argentina. Kita binado kita kadamo man sang mga Pinoy kato dito sa may Qatar kag sa iban pangabahin sang kalibutan gabisan pa man na obra nila kung mayara sang time lang nga makalululi dire sa may hampang ilagid ang paghugyaw sining hampang makatindig balahibo no para sa may team sang Argentina. Para sa team sang Argentina and subong tigina-congratulate manaton ang Qatari government sa pagpatigayon sang hampang nga wala sang anuman nga mga untoward incident, wala sang malain nga mga natabo diri Banwa. So, amuning isa man sa mga palanggiran kati kadamo sang mga pag-underestimate bala nga nabaton ang Qatar sa ilang sa pagbaton na nila bala sa pag-award sa ila sa sining pag-host sang FIFA World Cup. However, antes sa paman sila tinagpatuman sila sang sang ban sa may alcoholic drinks dito sa may malapit agad bala sa may palibot sang stadium amo nang wala man sa mga malain ng mga natabo. Okay na. Gayara sa piyakalinya si Coach Dennis Estaniel para sa final assessment sining nagtako pa na nga World Cup dito sa Qatar. Sir Dennis, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Good morning, Bombo Erlin. Good morning sa taga-palamati sang Bombo Radio Bacolod. Kasadya, mo ginagpulaw gabi, alas 2 pasado na natapos. Correct. Anong imo sir final assessment diri sa may FIFA World Cup ang corona sang France na agaw sang Argentina? I think, ma'am, it's one of the best games so far, no? The change of momentum, every minute is unpredictable. On the first half, it was all Argentina dominating with their 1-2 passes. They're very quick with the ball, while France is very passive and just waiting, no? One of the key factors Argentina during that time is yung supporting cast ni Messi na si Di Maria, no? He was playing very well until he was sub in. And when nasa labas na siya, then there's a change of momentum. That was there's a gain from France, no? And in a split of seconds, 97 seconds, the score was 2-2 already. No? And super sub, no? We have 2 super sub from Argentina. It's Martinez, no? And I think it was the 2 other black guys, no? From France. Who tawag natin na super sub din, no? And as we can see, there were quick adjustment immediately in the first half from the French coach. And on the other hand, Argentina was doing pretty well until in the 79th minute, no, nang nagka-penalty. Then all of the sudden bumalik agad yung bola, naging 2-2. Yes. But I believe that this time the more hungrier team is the France. The hungrier team is Argentina. Argentina. No? Okay. Okay. Sa football, sir, medyo bulubudlay na napatakason mo pa ang 2-0, sir, no? Yes. It was, I thought all the while it would be finished 2-0 na. But
on the 79th minute. There was a change of momentum. And the penalty is changed the mood of the game immediately. So, sige lang karabo pa man sa mga naghahambal natin, diba? Bata pa man ako no, si Kylian Mbappe. Kado pa nalagsa lang niya, sir, nga ikaw ang defending champion, madepensahan mo ang imong nga titulo, sir, no, for the 2 consecutive World Cups. Yes, it's seldom it happens, but I think France is good for another 8 years with their team, very young. Very young. As you can see, I think Di Maria was already very tired. That's why he was sub out. No? And, this number 9 is one of the super sub of Argentina. No, and also on the last minute there is also another final attempt from France, but Martinez, I think the goalkeeper saved it. So it was a very good game, not also for the players, but also for the goalkeeper. Also, we'd like to say thank you to the third team, the referees. The referees have been doing well. I think most of many of the decisions, the K-match incident na tinawag ng referee is all correct. So let's also give credit to the referees, because kung masama yung officiating, hindi tayo makita ng laro na ganito. At least, sir, why sa mga nagreklamo nga ihaw, sir, no? I think the referee is not on that side. Only the audience have this prejudice to many of the referees, because we have to thank FIFA. The preparation also of referees is very high standard. That's why they produce this type of very good performance from the referee from Poland. Sir, anong importansya basi makashare ka sa Golden Boot Award nga nabato ni Mbappe, sir? Imbes nga ginhatag din siya kay Lionel Messi. The Golden Boot, there's two. I think it's the Golden Boot, and there's the another award. The other award is the MVP. The Golden Boot award for Mbappe is the best striker, the player with the most number of goals in the tournament. So I think yun ang na-receive ni Mbappe. Yung kay Messi, I think it's the most valuable player. Most valuable player. Sige lang sila man yung naghakwat sang World Cup trophy ang team sang Argentina. Sir, final message nimo, sir, sa mga football enthusiasts diri sa aton sa Negros Occidental. Thank you, Ma'am Erlene. First of all, I would like to greet everyone Merry Christmas and advance Happy New Year. I hope that the World Cup fever will not stay sa December lang. No, I pray and look forward that football in Bacolod will continue, and this event will spice up more players to play football, and later on dream to represent our country, the Philippines. Okay. No? Sir Dennis, salamat gid, sir, ha, sa imong nga time nga ginhatagad diri sa amon from the beginning sang World Cup hasta na subong sa liwat. Thank you so much. Good morning, sir. Advance Merry Christmas. Thank you, Ma'am Bombo Erlene. Greetings also to the staff of Bombo Bacolod, Bombo Radio Bacolod. Mayong aga sa inyo tanan liwat. Maraming salamat kay Sir Dennis Estaniel, isa man sa mga football coach and the referee diri sa aton sa may province of Negros Occidental and Bacolod City. Sa aton na sa nga pagkatutok sa FIFA World Cup, kung nasa din nangin na champion ang team sang Argentina. Lugutos ang Anton sa Argentina, Bombo Mike. Si Kylian Mbappe ang ginatagan sa Golden Boot Award pagkatapos ang sining hampang nila, although sila ang napiyerde bato ka sa Argentina kay nasang kagahon. Si Mbappe ang nakascore sang iyang ika-6 ni kapito kag ika-8 nga mga goal sa 2022 tournament, and nakapasulod sang kabukusan nga 12 ka mga goal sa sining nga nasambit ang competition. Siya ang nalapawan niya si Argentina forward Lionel Messi nga nakascore sa makaduwa ka beses sa final round mismo, and nagtakop sa World Cup
with 7 goals and ginhatagan na sang golden ball bilang best player sang torneo. Si Mbappe naka-score sang una niya for the tournament sa opening game sang France. Bato ka sa opening game sang France. Kung nasa rin nagatako pa sa 4-1 na win bato ka sa Australia. Si Mbappe ang naka-goal man sa ilang pagatubang sa Denmark. Kung nasa rin sila nagdaog pinagi sa 2-1 na score and then why siya naka-score sa ilang 1-0 defeat sa may Tunisia. Sige, kamusta natin mga kauturan na dito sa may Argentina mismo, sa may ining home country sang nag-champion sa may World Cup direkta sa Argentina, si Ma'am Rosita Suriga. Live po tayo ma'am sa Bomba Radio Bacolod. Dupad mo si Bombo Ernie na mayong aga. Advance Merry Christmas ma'am. Salamat. Good morning, Bombo Bacolod. Ang saya-saya ng Argentina ngayon nang dahil sila ang nanalo sa World Cup. Oo. Talagang nagbantay din po kayo. Mga anong oras na po dyan ngayon? 10 minutes to 10 ng PM. Ng gabi. Mabuti naman po at gabi pala dyan sa inyo. Kamusta ang panahon na dyan ngayon maliban doon sa mainit na atmosphere kasi nanalo po kayo? Oo, sa whole country ng Argentina, ayun, abang-abang lahat ng mga tao sa Argentina ng pagpapanalo nila ngayong itong World Cup versus France. Opo. Ayan. Paano po kayo nagbantay, ma'am? Kasi maliban din syempre doon sa mga television sa inyong mga pamamahay. Paano po ito binantayan ng mga Argentines? Maraming nasa bahay lang nag-aabang dahil yung mga kururbano, yung tawag ng parang Metro Manila, walang basis ng frontier going to capital ng Buenos Aires ng Argentine. So walang mga basis, close yung mga supermarket, close yung mga negosyo lahat dahil nasa bahay yung mga tao lahat nag-aabang ng itong World Cup lang, mag-aabang lang sa bahay. Okay. Grabe suspended pala. So, makatravel po kayo pag meron kayong private car? Pag may private car ka, siguro takot yung tao kahit may private car ka nga maglabas ng private car mo dahil hindi mo alam kung paano yung madaanan mo dahil sa sobrang excited ng kapistahan ng mga tao sa daan. Pero pagkatapos ng panalo, ayun, lahat na labasan na papunta ng kapital ng Buenos Aires. Talagang ang saya dyan, ma'am, parang mas sigit pa doon sa parang kung dito sa atin yung mga festival kagaya po dito sa amin sa Bacolod, the Mascara Festival, talagang mas masaya pa pala itong pag-aabang ninyo dyan sa final match. Oo, talagang sobra-sobra. National country ng Argentine yung nagkapistahan, nag-aabang talaga. So, nakuha nila yung gusto nila. Opo. Paano yung mga nasa labas, ma'am? Kasi hindi na nila makikita. So, meron po mga widescreen kahit doon sa mga streets? Oo, yung pinakahaba na streets ng kapital ng Buenos Aires, Argentina, yung pangalan na 9 de Julio, nandyan yung center ng top screen na pinakataas, more than 100 meters up, na yung pangalan Obelisco, yun yung parang ng center ng Buenos Aires. Opo. Hapon po ito dyan, ma'am. Ito nagsimula sa inyo. So meaning, kahit ganun po, hindi inalintana ng mga tao. Importante po makapagtipon. Oo. Hanggang ngayon, 8 hours na natapos yung game, yung match.
hours na, nandyan pa rin, parang ayaw nilang umuwi. Umalis. Ayaw nilang mag-alisan doon sa center na yon. Wow, talagang ganun po kayo, ma'am, ano? Kung dito sa atin, pag mayroong pong laro, si former Senator Manny Pacquiao, talagang yung mga tao nasa loob ng bahay, sobra pa pala yung pag-ano ninyo dyan, pag-aabang ninyo doon sa football. Ganon yung kapariho ng pagmanalo si ating Pacquiao sa Pilipinas, ganon ngayon dito sa Argentina yung pagkapanalo nila sa soccer match na to ngayon. Opo. Ano po yung mga sinusuot nitong mga ma'am, yung mga lumabas at nagantabay doon sa mga streets? Yung mga suot nila yung t-shirt na official ng Seleksyon Argentina. Opo. Yan ang suot ng lahat yan. O kahit ano lang po na piece, basta merong color or yung pangalan talaga ng Argentina. Yung may pangalan talagang seleksyon ng Argentina na kulay stripe na kulay asul at puti. Opo. Yun ang official ng t-shirt ng Argentine seleksyon. Opo. Kung dito po sa atin sa Pilipinas, pag tumaas po yung demand ng mga ganito mga items or mga piece, parang nagmamahal po yung presyo. Kumusta po dyan sa inyo, ma'am, before nitong laro? Kasi tumaas yung demand Okay lang naman, hindi yung ano tawag doon, yung mga tao nga na nag-aantay, okay lang naman, pero yun lang, umiingat nga nang dahil nga sa news ng TV, mag-iingat na lang sa paglabas dahil nga sa ganun nga sa kapistahan ng tao, hindi malaman kung anong mangyayari sa daan. Opo. At yung kung mga mangyayari sa overloaded, crowded, yun. Opo. Yung dati, sa mga unang araw ng World Cup, yung Saudi Arabia nag-declare po ng national holiday, kasunod ng kanilang pagkapanalo against Argentina. Ano po yung declaration ng inyong gobyerno, ma'am, dyan sa Argentina? Tuloy po ba yung trabaho ngayon? Bukas? Walang news nga mag-holiday bukas, pero siguro malaman yan hanggang midnight tonight nga kung ano yung declaration ng government declaration, kung may pasok bukas o mag-holiday sila. Kasi bukas ng gabi dito sa Argentine, 7 p.m., bukas ng gabi, babalik na yung soccer team ng Argentine dito sa Argentina. Oo, at sigurado talagang napakabongga yung heroes welcome and siguro may parada, ma'am, ano? Traffic yan. Palagay ko sa isang oras yung biyahe galing sa International Airport papunta dito sa kapital, baka magparid yun galing doon sa airport hanggang dito sa kapital siguro. Opo, kasi marami talaga yung mag-aabang doon sa tabi ng daan Oo, marami yan. Sige, ganito pala kasi yung football is pinakakilala na laro sa buong mundo. By the way, yung nasa building, ma'am, na mataas, paano ba to? Jersey? Yung sa picture namin, a video. Yung pinakamataas na yan, yung linagay yung t-shirt ng Argentine official t-shirt sa building, at may isang buong building na may picture ni Maradona. Kung nakilala nyo si Maradona nga nag-champion rin sa World Cup ng 1986. At yun linagay nila sa kabilang building naman, buong building linagay nila yung image ni Lionel Messi. Grabe, no? Sige, ma'am, maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin sa Bombo Radio Bacolod. Talagang merry yung Christmas ninyo dyan sa Argentina kasi panalo po yung team ng inyong bansa. Oo, salamat rin. Salamat at magandang umaga dyan sa lahat. Bombo Bacolod.
Maraming salamat po sa inyo, Ma'am. Advance Merry Christmas po, Ma'am Rose. Talaga, likewise dyan. Salamat. Madamong salamat kaya Bombo Correspondent Rosita Suriga, ang aton sa Bombo Correspondent direkta sa Argentina. So sa mga tao, mga kadalanan nato sa mga sobra pa sa kapatigan kita diri sa Mascara Festival bala sa may dalan na Lacson. Ang mga tao way gana magpauli kay nagaselebrar gyapon sining kadalagan nalin babanya sa pagkasugod sang hampang hapon na dito oras sa Argentina te subongo 6 minutos na nabilin nantes ang alas 10 sa gabi dito sa ilang mga pumuluyo way gyapon gana magpauli. Overwhelmed kag hindi matakos-takos ni subong ang ilaman niyang kalipay matapos ang nag-champion sa may FIFA World Cup. Sila magadala pa uli sa 42 milyones dolyares nga prize or sobra sa 2.3 billion pesos. So tulungaon ini nila. Depende na dira sa ila sa nga country or sa ila man dira nga governing body kung paano nila tulungaon ang ining prize money para sa may champion ang nagbaton ang team sang Argentina sang 42 million US dollars or 2.3 billion pesos. Si France naman nagbaton bilang runner-up sang 38 milyones pesos nga 38 milyones dolyares. Matapos ang ila or sila ang ginadeklarar ang ining 38 million dollars amo ni siyang premyo sang France sang nagdaog sila sa 2018 World Cup. Gindugangan ini sang FIFA subong nga tuig sang 4 million US dollars. Congratulations sa mga nagbantay man na dre ang ilang mga adrenaline mo ba lang matamat na nagatahaw subong. So wati mo ni mga pagtutukan nato na sa may FIFA World Cup. Buwas sa aga mag-abutan na, magpauli na ang team sang Argentina dito sa ila. Tingin nila naman ang mga victory parade nila. And at the same time, ang dako nga kadungganan niya gahatagan sa ilang gobyerno. Salamat again sa aton sa tanan nga mga Bombo correspondents from Qatar, Bombo correspondent Ivan Caceres, Bombo correspondent Zaya Marcelo II, kag mga correspondent nato na sa mga countries nga nagpasakop dito sa may World Cup sa France, Bombo correspondent Joy Fernandez Tolentino, si Mama Dina Sovia from France. Kaya na sila nila medyo masubo-subo pero amo ganaya. Amo ganayang hampang bago gilamang from Argentina, si Bombo correspondent Rosita Suriga. Hanggang sa susunod, and syempre our football coaches, Sir John Carmona, thank you gid sa pagpupunta diri sa amon sir, and Coach Dennis Estaniel. 3 minutos sa nabilin nanta sa alas 9 sa aga. Pagbalikan naton report na Bombo Carla May Defensor and Bombo Gracelyn Labaton. Kag syempre nga aton sa pagpangalugayawan sa bilog nga kalibutan or sa iban nga bahin sang kalibutan sa paggalilin naton sa ilang selebrasyon sang Paskwa. Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. 1 minuto na bilin natin sa kalasan Wava Saga. Atensyon sa mga nagulog sa entry sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Yari na ang aton sa unang daily draw winner para subong ang adlaw sang Lunes. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ng impunto alas 9 subong nga aga yari ang ato na sini unang daily draw winner para subong sa ato na 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Siya ang naggamit sa Nescafe sa draw nga ginpatigayon naton supervised by FDA Representative Gladys Maya Sanchez. Siya naggamit sa Nescafe bilang proof of purchase taga Porok Bulacan, Barangay Zone 10, Talisay City. Porok Bulacan, Barangay Zone 10, Talisay City. Congratulations, Ma'am Nenita Britanya. Nenita Britanya, sang Porok Bulacan, Barangay Zone 10, Talisay City. Ikaw ang ato sa nga winner subong nga aga. Meron ka sang tub balas stress karon sa hapon sa pag-claim sa imong mga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Kindly bring 2 valid ID. Ipa-photocopy mo nga dan ma'am pero dalo mo gid imong original nga valid ID. Sa liwat, Ma'am Nenita Britanya, sang Porok Bulacan, Barangay Zone 10, Talisay City. Ikaw ang ato sa nga winner subong nga aga. Meron ka sang top balas stress karon sa hapon sa pag-claim sa imong mga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Congratulations! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalab
labhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila
Pila sa mga common side effects sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kung ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto, apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Iniman ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may 30 minutos sa nakaligad sa tanang alason Wava Saga. Pabalik na sa atin sa nga pagkapangalagad diri sa Palatunturan Bumuharay Big Time. Ang Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines nagapahayag kahapon nga silang preparado na sa anuman nga posibleng pag-atake o offensive sa mga rebelde nga miyembro sa New People's Army. Kasunod man sa ilang pagkasubo sa pagtaliwan sa founding chairman nga si Jose Maria Sison and sila ang celebrar sa ika-54 anibersaryo sa CPP sa Disyembre 26. Nagdeklarar sa period of mourning ang CPP kasunod sa kamatayon ni Joma Sison sa Biyernes and ginalantawa pa ni kon bala pagadalon maningiyasan nga bangkay diri sa pungsod. Pero ang Armed Forces of the Philippines dugay naman nga nagapanindugan nga wala manayas ang rason ang CPP para nga mag-celebrar sa Pasko. Anong preparasyon sa mga kapulisan diri sa Negros Occidental? Bombo Carla May Defensor sa report. Come in. Bombo Carl. Okay. Kay sila ang nagapagwamana sang statement labi ng Central Committee sang CPP sang Domingo nga ginadedikar nila ang upcoming anniversary at the end of the 10-day mourning period para sa memory ni Joma Sison. Sila man nang ginmanduan ang perform sa 21 gana salute sa daybreak sa December 26 in tribute para sa ilang founding chairman. So siling dere sang ilang sang pinuno sang PNP kaga sang AFP wala man sa may nabaton o kana monitor nga naman nga seryoso nga credible threats related sa kamatayon ni Joma Sison o kana sa anibersaryo sang Communist Party of the Philippines. Sige, i-check natin from Manok po, Bombo Carla May Defensor. Come in. Bombo Carl. Bombardin. Sige, go ahead.
Go ahead. Sa tinalikdan na banwa nagpahayag diri si PNP spokesperson na Colonel Jean Fardo, ang mga pulis sa mobile forces and the special action force gin-deploy na sa mga areas with the previously recorded attacks nga may kang tanan sa New People's Army. And ang mga kapulisan nagpadala naman sa mga stations and detachments that are seen as vulnerable to rebel attacks and harassment. Kaya di ba nato na sinimalipod manigar, meron sa mga kagayon nanto nagaligad nga ang mga miyembro sang rebelde nga grupo nagapakuno-kuno bala nga mapablatter. Ego moragali mayarasang pagbangatake nga ginplano na nila. Bobo Carl? Bobo Carl. Okay, sige. 33 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga sang tinalikdan na banwa nagpanindugan naman na diri ang ato na sining commander sang 303rd Infantry Brigade nga tiwala man sang inang do puwersa na bala ang NPA diri sa ato na sa Negros Occidental. Sige, okay, yan na lang kayo mag-proceed kita sa ato na sa Christmas around the world Banwa. Ato na sa nga paghibaloon kung paano ang selebrasyon sang adlaw sang Paskwa sa iba na sa nga bahin sang kalibutan. Ilabi na subong ba may mga mas mabug-ata sa niya, no? Nga rason ang iba na sa mga kapungsuran sa pag-celebrar sang adlaw sang Paskwa. Dahil nakita sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas around the world. As shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halangdomon, ang hampanganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano, nagahatag sang kalipay, bilis ang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman lungsay. Pamaskwa kay sinuman nga dapat mabuligan, pamaskwa mo utod ko, bulawanon kaayo. Paskwa hindi lang sa kwarta, kundi anuman nga may kasadya, ang daigon halin sang una, kinaanan na kung Paskwa. Subong aga mga kabombo, kadto kita sa may Emirates of Dubai, sa Western Asia, sa Middle East. Ato ni balon kung bala nagahiwat man na sila sang Christmas, kaga kung paano or kung sila nagahiwat sang Christmas, paano ang ilang selebrasyon? Well, ang Emirates of Dubai nga may capital city nga Dubai, isa sa 7 ka mga Emirates sa United Arab Emirates o kung UAE. Amo ini ang most populous Emirates sang UAE. Mayara ini sang Islamic Absolute Monarchy nga panggobyerno, kung nasa diin ginapamunuan sang ila ruler nga si Mohammed bin Rashid Al Maktoum, kag Crown Prince nga si Hamdana bin Mohammed Al Maktoum. Sa karon ang Emirates of Dubai mayroon sang 4.1 million nga populasyon, kag mayoriya
Saudiya sa mga Emirati. So konstantay 6% gidri ang may pagatuluhan nga Islam kag nagapangaduha ang Christianity. Kag bangod sang Shama tubdob 13% sa mga Kristiyano sa Emirate of Dubai nga tanan naghalin sa iban nga mga kapungsuran kay nagatrabaho na dito. Pati syempre mabatyagan man ang Christmas spirit. Then aton sa ni malipod manigar kadamo gid sa mga kotoran naton nga mga Pilipino nga aton na subong sa Maya Dubai. Amo na ginapasalamatan naton mga nakaupod naton sa bungaga ang aton na suning nga bombo correspondent sa Dubai. Katugnaw sa kaagaho. Para maka-share man na diri makapambit maliliit naton kung na paano sila mag-celebrar sang adlaw sang Pasko. Yara sa piyakalinya si bombo correspondent April Love ko. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Advance Merry Christmas. Hello ma'am. Nagahatag sang kalipay, dili sang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman lungsay. Pamaskwa. Kadamo sa mga kotoran nato nang ato na dito nagtrabaho. Kagate syempre bulo bakasyon lang man no. Adre sa aton na pungsod. Sige, si Ma'am April Love ko. Hello ma'am, good morning. Good morning. Good morning Sa Negros. Advance Merry Christmas. Ano oras ganin dara subong? Mga 5:30 sang aga. Hi, Advance 4 hours, ma'am, no? Kaming advance. Salamat tigid mama sa pagbugtaw temprano pa para nga makaibalo ba na kami kung paano kamo dira mag-celebrate sang Pasko. Kamusta ang temperature dira subong? Actually, winter dire pero hindi gid siya masyado tugnaw. Pero sa ila, tugnaw na. Tugnaw na yan. Tugnaw na sa ila. Mga pila ng temperature, ma'am? Ara lang sa mga 28, 28, 26. Tugnaw na ya para sa ila. Tugnaw na na. Tugnaw na na sa ila. 40 na diya mo. Ano yung mga ginasuksok ninyo mo ning mga panahon? Actually, mga normal lang mga bayo. Kahit hindi man gid siya siling gid nga tugnaw gid. Kasi ang iba niya, feeling nila ara na sila sa winter wonderland. Kasi alam na hindi yung kakatabo ang winter sa Dubai or sa UAE. So saan una siya nagsugod? Kalipayan. Actually, kasugod na siya mga November. Okay. Sa pag-end sang December, okay naman, no? Balik naman sa normal. January, medyo tugnaw na. January, February, tugnaw. Oo. So, wag ka mong aircon, ma'am. Amo ni nga mga panahon. Aircon ko yapo. Lain na nga to yan. Hindi na kinamo na siya ka-humid, no? Hindi na. Oo. Okay. Sometimes gaulan man siya, di. Dari sa aton na bote nga kumukuti-kuti tap na dre. Karabo naman kayo sa mga nagbatigayon lights on sa mga plaza. Kumusta dira iya ma'am sa Dubai? Actually makita mo siya sa mga malls. Usually ang mga Christmas tree yung madalag ko sa malls tapos sa Expo. Amo na siya pinakasikat nga tourist destination. Subong open siya for free. So makita mo siyang sinasari nga mga Christmas tree, Christmas light. Usually sa mga malls gid siya nga tsaka ang mga local diya daga-enjoy man sila sa ni siya mo Muslim country siya pero open sila for Christmas. So gina-celebrate gid siya nila. Oo. Habang nga malls sa dira naman do paruman na di sa aton kadalag ko. Oo, pero mas dalag ko gid. Dalag ko pa. Mas dalag ko gid sila. Oo. Grabe yung nabing infrastructure mo, no? And mga design sa mga building sa baladra sa Dubai. So ano ni ma'am, galagaw-lagaw ka ba yun? May mga sale sa mga malls? Actually, kung ang sales lang niya, mga sale diya, sale gid nga tutuod. Tutuod gid ya. Tutuod gid siya nga sale. Pag sila nga sale gid. Baka tagpila ka percent?
Di ka magsiling sila 50%, pero makano ka gidya, makasave ka gidya compare ya pag sa mga groceries nga pwede mo siya ibalik bayan, makasave ka gidya compare da sa Diri abi laban na sa aton 50% tamo nang dako nga makita mo bala sa may daw ko karatula nila. Gali kay wala. sa dalom on selected items. Yes, selected items. Oo. Dari tutuod gidya nga sale, diri ka gidya mamangha ang mga sale yan. Oo, tanan na siya ma'am no, bayo, sapatos. Bayo, tsaka mga groceries. For the whole December na siya. Ramadan, basta kung anong mga occasion sa mga holiday, ga gid sila ga participate gid sila sa mga sales. Okay, so kung day off ninyo, ti pwede makalagaw-lagaw. Okay, nagidabi mo no, ang protocol dira. Why naga flu face mask ngayon? Wala na kami ga face mask, pero except lang sa mga trains, mga MRT, mag-trains ka ma-wear ka face mask kag sa mga public transportation, mga face mask ka. Pero maglagaw ka sa malls kag sa mga damo ataw wala. Actually, wala na akong gani ga mask diskan sa train. Damo na wala ga mask. Optional naman lang. Sa Pinas, basta mabalik na naman sa mask, magpuli na sa Pinas. Pero diri maanad na kami, wala na mask. Oo. Diri optional naman lang tuod, pero hindi kami kasahon ni mag face mask. Magwa ka ba lang magpa-mall? Mas mayo mamanad ka sa face mask. Oo. Wala face mask. Wala face mask. Amo gid kado ka sa wala ko ka sok-sok. To na anad na bikita ka sobra na 2 years mo. Kamo nga mga Pilipino, I'm sure mga grupo-grupo man nagkamodera. Ano ni ba may mga Christmas party man? Kamo? Oo, open gid actually sa Dubai, UAE ang Satwa, ina siya nga place na for a Filipino na da siya. So makita mo na magadto ka na duara ka lang sa sa Pilipinas, like sa Manila building. So makita mo yung gasing along mga Pilipino, celebrate DJ Christmas kay open sa park, open na diya mo. So ang government ya wala na diya sin discrimination yang kung ano ka man nga religion, wala problema. Mga Muslim ganito nagtangyaw man siguro sa inyo. Oo. Sila ng mga locals dere celebrate man sila Christmas. Mag-enjoy man sila, pero siyempre wala sila yung kabalo kanong meaning gid. Pero nang enjoy lang gid sila gyapon. Pero wala simbang gabi, ma'am. May ara sa may St. Mary Church dere sa Dubai, UAE. So may ara sila mga schedule sa simbang gabi. Oo. Pinapatupad man siya. Hindi ka man nagalihid lawon na dre sa aton. Pero sa mga pagkaon, abi, nga gina-prepare, ano mga ginasaluhan ninyo kung Noche Buena? Siyempre, may ara man siya, actually, makabaka ka man di baboy. May ara man niya specific nga mga, like for example, sa UK na siya nga store. May ara siya nga separate nga para lang gida sa non-Muslim, makabaka kaya baboy, mga ham nga alin sa Pilipinas, may ara man. So, celebrate na gida Christmas diri. Pero laing gida yung maupod mo na family mo, dira sa tonya, ang lang gid na ang importante. Oo. Kag do ka na mo gina pagkaon na diri mo do din nyo sa dira ma'am nini ambe na holiday man darang Christmas Day. Christmas days hindi siya public holiday o depende na lang na sa inyo. So depende sa imo kung trabaho ka rin din. Kung ano kaya kung pwede kaya ka holiday. Pero wala dira ba may mga sila nga galinopok no, firecrackers. Wala, fireworks lang. Fireworks. Kita mo na sa Burj Khalifa, mag-New Year, kung sa diin ng mga sikat na mga building, may mga fireworks display na siya mag-New Year. Pang-community na gid na ya, teleponan sang mga tawo. Oo, kung makatay mga expat may hilig na sila yung mag-New Year, mag-spend maglantaw gid fireworks display sa mga hotels. Like sa ato niya yung gatipon-tipon, gaya-gyapon, sila yung way na yan. Baga dito na sila yung malantaw na sila ang maganos ng ilang mga wine. Kalibre, sa ato niya gatherings, gidya mo. Correct. Sila yung malantaw na sila fireworks. Pagpuli, amo pala naguro pagkaon-kaon.
Hindi nga ni uso sa ilan na diyang Kaon-kaon. ano pero sa ato niya nga hala handa diri handa dito. Hindi wala na yan may makano lang na sila yung makalantaw fireworks do Happy New Year na sa ila. Okay na yan sa Like, ilan. oo. Ato na Drea, kung magpamilya, kadto ka sa piyak balay, o sa piyak naman tong Oo. members ng family, didto ka naman. O, yung galibot-libot Oo, na bala. Libot. Tapos malukpan ka pa sa gwa. Drea Wala mo ay na, Drea, galililupok. Pero ano na siya, band, derang firecrackers? Ano? Band, ang firecrackers? Hindi man. Iti, Why lang ano man yan? siya yan, kasababaw man siya yung gano'n. Kag mga, ay, fireworks display gid sila yan. Amo lang na yung Kanami gid yan, kanami gid yan sa ilang mga presentation. Baka safe man bala. Kita dari mong kapati, kita dapat mga polka dots ng bayo. Ning gani, sundon mo bala ko nung lucky color. May mga pamahiin. Declare ni Pantone for the next year. Ti pero na yung magenta. mag Subong Chinese ano New Year. naman, mag-amo-amo man na kamuda. Wala na. Wala. mga Chinese guro mag Chinese New Year, mayari man di sa kamall nga ga-celebrate man Chinese New Year man. Oo. Pero usually sa mga malls, hindi o makita. Wala man din mga Chinatown din mo. Wala. Wala. Ahay. Sige lang. Ay, at least iwas gasto gani ma'am, no? Oo, alam tao ka lang to fireworks, okay na. Oo. Pati namin, gigyapon sa Pilipinas, namin gidya yan mag-celebrate sa Christmas at New Year. Sa Lain gidya ma'am, no? Unang pinakahidlaw sa tanan. Basi may tamyawon na kadri sa Negros Occidental. Ay, ginatamya ako dagali ang akon nga mga relatives especially sa La Carlota. Sa akong nga taray kag sa akong nga mangod tapos sa Barangay Mansilingan sa Arville akong tita si Eva Garganera tapos ngayong aga sa inyo tapos ang taga Sibukaw sa Banago si Ate Nina. Merry Christmas in advance kag mayong aga sa inyo tanan. Kamusta mo da? Thank you, good Ma'am April. And Thank you. I hope to see you again. Thank you, good and advance Merry Christmas. Thank you so much sa Merry pagbugtawaga Christmas. pa. Okay, thank you. Madamang nga salamat kaya Bombo Correspondent April Love ko. Ang ato na sunay nga Bombo Correspondent dito sa Dubai. Diri sa ato ng Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ano managid lamang nga banwa kaadlawang nabilin. Anta sa adlaw sang Paskwa. Sa liwata 6 days to go before Christmas. Kulabos ang aton nga tiyempo diri sa palatunturan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Uto. Dirigid lamang sa matudtuod nga numero 1. Gidaribayin naton si Ma'am Ninita Bretanya sang Purok Kabalakan Barangay Zone 10 Talisay City. Ikabangaton nga winner alas 9 subong nga aga. Mera ka sang atop dawala sa tres karon sa hapon sa pag-claim sa imong premyo diri sa istasyon na sang Bombo Radio. Na nagkatabwa sa moment sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Sa taon matahong nasugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ang mga dugong maharlika lang kag engkantado, ang may mataro nga mag-angkon sang elixir. Paano mo nahibala ng bahin, Dira? Nagalin ako sa kalibutan sa mga diwata. Kag ginadumalaan ini sang isa kahari. Hidali lang ang nagbalik sa akong kaisipan. Ang ginhambal ni Lula Armina. Ang mga halangpon nga ginapanghambal niya. Ang mga paglikaw niya sa pagsabat sa mga pamangkot ko. O ano? Hindi ka gihapon magpati? Paano niyan hibalaan ang bahin sa elixir? Kaya na ko lang ginlantaw sa gintaguan ni Lola. Kagaginhambal niya, nagasibo sa nabasa ko sa sulat ni Lula Armina. Abi mo, bisan paano? Madamo man ako sang nahibalaan bahin sa mga tao dil sa kalibutan sa mga mortal. Sa banta mo, sa diin nila ginkuha ang ideya nila, bahin sa mga fairy tale. Kagang isa pagit ka tinuga, nga ginluwas ang isa ka sirena, sa patod nga katalagman. Wala sa may makapamatuod sila. Mahimo nga higanti nga bao ang nakaluwas sa iya. Kag hindi posible na. Matuon ang ginasiling ko. Kag amo inang rason.
Kagkun nga ang ginsulat niyang istorya bahin sa mga sirina, amo ang paborito sang tanan. Madamo sa mga bagay doon sa kalibutan, nga hindi lang basta nga makita sang imo mga mata. Bah, amoy nang masami kong mabatian kay Lula Armina. Posible ayan, nga isa ka engkantada ang imo lula. Pwede ko bala siya nga makita? Wala na siya. Napatay na si Lula. Sa nagligad lang nga si Mana. Sorry ginakasubo ko gid ang pagkadula niya. Kuntani, ginsugid niya sa imo ang bahin sa imo. Antes siya napatay. Kagkuntani, wala ako ginabudlayan sa pagpapati sa imo subong. Nga wala akong ginsugiran ni Lula Armina. Nga? Madali lang. Nga? Pwede ko ba lang nga mahikap? Inang bakabit sa imo kulintas? Sige. Nakahibalo ka bala? Kung ano ang unod sini? Ginuuyata niyang pendant sa akong kulintas. Nakahibalo ka bala? Kung ano ang unod sang vial nga ini? Wala. Wala ina sang unod. Sa imo panulok, wala sang unod. Apang may unod ang vial nga ini. Ha? Ano? Mga lambana. Nagbuang ka na bala? Ay, wala. Kagano naman ang mga lambana nga ginahambal mo? Sila ang mga tinugas sa amon kalibutan. Nga ang obligasyon, amo ang pagbulong sa mga engkantado kon kinahanglan. Kag sa nakita ko subong, masubo sila. Tungod siguro, kay hindi mo sila makita. Sa tiun nga makita mo na ang unod sang vial. Amo na inaagtiun nga makilala mo na ang imo kaukalibon. Daw naaningal ko naman sa hinali ang ginhambal ni Lula. Mahimo ko ba lang mabuksan ang vial? Hindi. Nga. Tungod, may panahon para dira. Sa tiun nga magwa ang lambana nga ina, nga wala sang rason, hindi na ini makabalik sa sulod. Mausik ang iyagahom nga magpaayo. Kag rason, nga amat-amat ini nga madula. Kag magbalik sa amon kalibutan. Ginainto mo bala ko? Hindi ka gihapon magpati sa akon? Madali lang. Magulat ka lang ha. Ginpiyong niyang iya mga mata. Kagdaga kutib-kutib ang ibibig. Hinali lang nagtahaw ang hangin. Hindi! Kinansa ako sa hangin. Kaya nagsumpo sa kasali ang kakutulo. Ivana! Ibutang ako! Ibutang ako! Okay. Nagapati na ako sa imo. Nagapati na ako! Kinpumpas ng iya kamot. Kagana! Amat ako nga nagapanaog. Hari na ako sa salog. Ang akon gahom, amo ang elemento sang hangin. Kag kung ano ang pangayoon ko, kinahatag nila. Kung wala ka makahibalo nga ikaw, isa ka engkantado, wala ka man makahibalo kung ano ang gahom mo. Ako? May gahom? Ang vial. Lantahon ko. Nga wala man ako sa may nakita. Tungod hindi patuman ang imo nga mahika. Kag mahuyang ang imo gahom kag mahika nga mabatyagan ko sa imo. Kinahanglan mo anay nga makaangkon sang eksperyensya
Para magamit mo ang imong mahika, Justin Bieber. Joshua. Joshua ang ngalan ko. Joshua? Joshua, siling mo? Ikaw na mo, sino si Justin Bieber? Gininbento ko lang, ina. Ano ang natabo sa akon? Normal lang, ina. Ginagutom ka na. Amoy na kung nga nagaraguok ang tiyan mo. Nagpa-deliver sang pizza pie si Joshua sa ilabalay. Kagkadako gitsag to. Maubos pala niya ato kaon. Kung sabagay, sa sulod sang pila ka tuig nga pag-istar niya sa ibang nga pungsod, naanad siya magkaon sang amusin nga klase sang pagkaon. Ay, mapauli na lang gani ako Nabakal ko ng kalanunon ko. Ato ang akong scooter. Masakay na ako dra pa uli. Ay, ari na ako. Masulod na ako sa balay Bah, ang akon kuring. Ato nagahigda siya sa bato sa may garden. Kag wala man lang siya gani nagsugata sa akon sa mag-abot ako. Ay, mapalapit ako siya. Ay, Matilda, ano palang natabo sa imo? Nga daw kaluya sa imo. Malain ba lang pumatsyag mo? Kaina, sang ginbayaan ko ikaw. Kapag sick pa sa imo agay. Hindali naman nga nagsakit ang dugan ko. Hindi. Ang tigulang. Ang tigulang naman nagpag-inimos. Harat naman siya sa anuman. Nagkatulog man siya sa akon. Ano bala ini? Ano naman balang kinanglan niya sa akon Ani ka gani? Ano balang ginabuhat mo dire? Pwede pala. Maglayas ka na dire. Uy, sa natumtuman ko. Tagsa nga makita ko siya. Nagkasakit yung dugan ko. Madali na lang ang panahon, Agalo. Kag manginlubos na ang pagtubo sang imo binhi. Oh my! Magaling ka! Magaling ka! Hindi. Kainit sa pamatsyag ko. Hindi ka pala maghalin? Ha? Haring ba to? Puluton ko ini. Ihaboy ko ini sa iya. Halin! Tawo nga mortal. Hindi ka mabudlayan kung wala mo ginpilit nga pakigbatuan ang natagna nga mata mo. Tungod sa ginbuhat mo.
naatrasar ang pagtubo sang bini. Hindi ako makahangop sa ginapangambal mo. Halin ka na! Halin! Ang natagna matabo gid agalon. Ang pagkabit sang kurintas na ginhatag ni Joshua sa akon. Ari sa akong dughan. Kag mahimo niya ako siling nga pangapinan siling ni Joshua. Hindi ka lang kuntani magpakatig-a agalon. Hindi ka gid maghalin, ha? Ari mo ay, aring bato, puluton ko pagit ini, kag ihaboy sa iya. Tiin na siya. Wala na siya. Hinali na siya nga nadula. Sa diin pa siya nagkato. Kadasig siya nga nadula. Matilda? Oops! Hinali lang siya nga naglumpat, oh. Kaya nagpakarga sa akon. Hala! Wala na nagkasakit ang dughan ko. Kagula ko naman nabatsyagan ng kainit sa lawas ko. Amo ining nagakatabo. Nagakadula ang kasakit sang ginabatsyag ko. Tagsa nga madula sa akon panulok ang amo nga tigulang. Ang buot mo silingon. Nagakaon magali ka mo? Oo Pero nagakaon lang kami para nga manamitan. Kay wala man kami yan nagabatyag sang gutom nga mga diwata. Amo pa lang gani ako makaibalo. Amo gali sina kung gutumon ka. Hindi manami. Maghambal ka lang kung kulang pang ginakaon mo. Kaya mapadeliver ako. Gusto na ini. Malipayo na ako. Imnang soft drinks mo. Salamat. O Tiano, nagustuhan mo? This is good. Mas manami siya sa nektar. Ay! Madali lang. Oh, nga. Sigurado ka nga wala ka na ginagutom? Kay isa lang ka slice ang ginkaon mo? Hindi ako pagkabalaki. Magkaon ka lang. Ang matuod. Nagakalingaw ako magtulok sa iya. You are something. I mean, para sa isa ka diwata. Nagaling nga ari ka diri sa amon kalibutan. Sa kalibutan sa mga mortal. Magabian sa dagrinyo sa pagpamati ang magabatahong magsupon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio! Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato.
Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise
I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Please, stay with me tonight, Jaya. Boss, ambalan naton ini. With clear and rational mind. Pareho na kita nga kapoy. Kag sigurado ako nga tubtob subong na hinalian ka pa sa natabo kay ina. Ang manog kidnap mo kung tani, nagabalibad sa paghambal. Apang siguraduhon ko nga may balaan kung sinong nagplano sang malain sa imo. Hindi na ako mag-file ng charges. Yeah, right. Eh bisan ginpatay na nilang ginikanan mo. Ginaprotektahan mo gyapon sila. Si Heldab lang utok sang pagkidnap sa inyo sadto? O kun si Mateo? Kung nga mo lang sinang kakulba mo. Hindi na lang ako magsabat. Nakahibalo ako nga akig na siya. Ari na kita. Ipanda kong gestron. Dason manyapon. Pagkatapos, magpahuway ka na. Oh. Oh. Feeling ko, hindi na nubiyang pagkabing ni Benji sa akon. Kundi, isa ka star witness na dapat halungan.
kay na pa nagsulod sa guest room si Jaya. Kag ako, hindi pa makatulog. Daw wala ako ginatuyo. Maya nang mainom-inom ako sa jutay para nga matulugan ako. Ayan, sa mga tinion ngayon ni nagkakatulog na si Jaya. Katapusan na lang ini. Ito nagbugat na nga akong mga mata. Ginatuyo na ako. Sa sofa na ako matulog. Hindi ako magsulod sa kwarto ko. Dire ako mantinir sa salas. Para arak mo kung nagakinhanglan sang bulig si Jaya. Ano ba ini? Nabatyagan ko. Do may mainit akong nabatyagan nga nagpilit sa akong dugan. May naghulid sa akon? Basi si Jaya. Hindi ko na lang pagmuklato ng akong mga mata. Kaya ginatuyo na gid ako. Hakson ko na siya. Kapulason ko sa mahinay ang iyabaga. Ginhalukan niya ako sa liog. Ani ka? Pamilyar sa ako nang gingamit niya nga perfume. Hindi na ka Jaya. Kapkapon kong ihawak. Dako ang hawak niya kung ikumparar ka Jaya. Nakahipalo ako. Nga na mismo man ako. Ruby? Agay! Nahulog ako sa sofa. Anong ginabuhat mo, Dre? Benji, relax. Kinakamusta ko lang ikaw. Wala ba ako sang kadate eh. Ganit na pinsaran ko nga mag-drop by Dre sa imo. Abi ko anay kung ato ka sa iba niya pungsod? Well, madama ako sang trabaho Dre eh. Gani nga nagpauli na lang ako dayon. Hindi ba lang may bago ka na nga boyfriend? Hindi siya makapugong sa akon sa pagbisita sa imo. Ay, I miss you, Benji. Hindi ka magsiling, ha? Palibaran mo naman ako. Ato sa ibabaw ang girlfriend ko. I see. Amo galing nga mo sinang reaction mo? Abi mo, ginpanaugan ka na niya? Oh, sorry. Ay. Okay. Malakat na lang ako. Bye. Hindi ka tingalahan nga makasulod siya diri sa balay.
Tungod mayabi siya diri. Wala niya ginbalik sa akon. Ato na. Naglakat ng iya sa lakyan. Ay, salamat. Ato na ginman siya. Masaka ako. Makadto ako sa kwarto ni Jaya. Buksan ko sang hinay ang portahan. Masulod ako. Mahamuok ang tulog niya. Mahalin na lang ako. Hindi ako gustong maistorbong tulog niya. Ato na siya. Kaginhalukan niya ako sa agtang. Kagnatantukid ang palatsagon ko. Benji. Ang matuod. Hindi ako makatulog. Kag hindi ako gusto nga magtulog. Nga may hindi paghangpanay sa tunga na amo ni Benji. Kaya nga nagdesisyon ako nga magpanahaog. Wala ako nagsuksok sang chinilas. Gani nga wala siya makabatsyag nga nagwa ko diri sa kwarto. Apang sang sagdanan pa lang ako. Nakita kong isa ka malaway nga eksena. Si Benji. May hulid siya nga babae. Kag nagahalukanay sila nga duwa. Daog ko pa ang naigo sang pana sa kasing-kasing ko. Gani nga nagdali-dali ako nga magbalik diri sa kwarto. Kag napamatud-an ko na. Wala niya ako ginahigugma. Gingamit lang niyang emosyon ko. Para nga makuha niyang akong buot. Kag matuman ang tanan niya nga gusto. Kag dubuang man ako nga nagsunod. Kag sang nagsulod siya diri sa kwarto. Nagpakuno-kuno ako nga nagkakatulog. Nabatyagan ko na lang. Nga ginhalukan niya ako sa agtang. Kag nagwa siya liwat. Kag nabatian ko pa. Nagbukas ang pirtahan sa kwarto niya. Kag nagkahipalo ako. Nga wala siya nagaisahanon sa gabi nga ini. Boss, aga pa ako mahalin diri. Kag hindi na ako magpaalam pa kay Benji. Mapadulong na lang ako sa driver niya sa balay. Salamat. Ari na man ako sa balay. Ba?
may sobre nga puti sa tubang sang pertahan. Anay ka, kay puluton ko. Para sa ako ng sulat nga ini. Buksan ko ini, kag basahon kung kay sino ini halin. Diyos ko, hindi. Madaldali ako. Kinahanglan nga makaabot ako sa duog nga ginasiling diri sa sulat. Mabantay ako sang tricycle, ha? Sundon ko ang nabutang diri sa sulat. Sundon ko! Aga na gali. Si Jaya. Kadtuan ko sa kwarto. Usisaon ko kung nakabugtaw na siya. Aring bertahan. Buksan ko. Ba? Wala na sang tao diri. Sa banyo. Basi ko na to siya sa sulod sang banyo. Aring banyo. Jaya, ara ka bala dira? Jaya? Wala sang nagsabat. Tilawan ko abi nga buksan sang jota yung puwerta. Jaya? Bah? Wala? Wala sang tao? Kung amo wala siya diri sa balay? Apang sa din siya makadto? Manaog ako. Basi kung may nahibalaan ang mga kabulig. Aga pagali siya nagpadulong sa driver ko. Apa nga ang wala siya nagpahibalo sa akon. May nakigan bala siya. Kabay pa nga maabtan ko pa siya. Kabay pa nga wala pa siya makasulod sa obra niya. Kabay pa. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sunagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang
Ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Nagapungko na ako subong sa pulungkuan ni Daddy. Makaigugid ako ho. Oh, kanami. Komportable kaayo. Oh. Mainom anay ako sang whiskey. Are, may whiskey dire. Matigis ako. Oh. Kanami. Angayan man ako magulahulag sang amo siniba. Angayan man ako tungod siyempre ako nang mabulo sa pwesto ni Daddy. Kadamo sang propiedad ni Daddy. Kadamo kayo. Kag indi ininiiman masarangan tanan. Kag ako? Ako ang makapot sang iban nga propiedad niya. Kag buhaton ko ang tanan. Agud malabawan si Iman. Nakita ko si Eman nga nagwa sa hulot ni Joy. Kag nagapakadtunan diri sa akon. Ara na bala si Ras? Oo to. Ato na siya sa opisina sang imo, amay. Katuan ko siya. Ari ng opisina ni Papa. Up. Oh. Nakita niya ako. Apang wala siya magsapak.
Nakita ko nga nagapungko si Ras kag nagainom sang whiskey. Op. Do sa hindi ka naging makahulat nga magbulo sa pwesto ni Papa? Basi kung mapaslawan ka. Ako mapaslawan? Ha? Inuras na lang ang hulaton ko. Agud makapungko ako diri sang dalayon. Si Hana, minor di edad. Hindi niya masarangan nga hapan ang tanan nga propiedad ni Daddy. Kag amo man ikaw. Hindi bala? Kag nagalaom ka bala nga amo lang sinakahapos ang tanan? Anong muot mo silingon? Duwa lang ang makabalabag sa akon. Kamu ni Hana. Si Hana, wala sang hinalungong. Kag ikaw, hindi ka na makasarang tungod madamo ka na sang trabaho. Paano abi kung may ara pagid niya makabalabag sang imuhandom nga magbulos sa pwesto ni Papa? Kag sino ina? Pareho abi sang isa naton kautod nga wala kita makaibalo apang may ara pagali. Daw paktako na nga akong ginhambal, hindi bala? Amo bala? Do paktakon? Kag amo lang ihambal mo sa akon? Iman, kung wala ka na sang ihambal nga may pulos, magalin ka diri ha. Bayai ako diri. Kung makasarang pang imuutok, maghangop sang akong ihambal sa imo. Magpamati ka. Pero, nagbago ng pinsar ko. Buwas ko na lang iniihambal sa imo kung maayo ng dalagan sang utok mo. Dira kag sugiran ko ikaw. Sige. Apang wala iya sang diferensyang utok ko, Iman, ha? Wala. Pasugtan ko ikaw. Mahulat ako sa ginasiling mo. Nakadumdum ka bala sang bata nga babae nga nakita naton sa may balay nga nagapahuway sa mga tao sa lumberyard? Sa factory? Oo. Oo. Nakadumdum ako. Kawatan ato nga bata. Kahigko sa iya kag kabaho. Kag ano karon ang parte sa bata nga ina? Nagapati ako nga siya ang aton half-sister. Ang aton utod sa luwas. Ano? Ginapakadlaw mo bala ko, Iman, ha? Ha? Ginapakadlaw mo bala ko? Kung ginabuang mo ako, untati na ina, ha? Untati na. May bisita si Mama Kagina. Isa ka babae nga ginatawag kay Jolina Halili. Kag hindi lang ako kag ikaw ang nakibot, kundi pati man si Mami. Kag mano si diri, ha? Siya nga aton madugay na nga tiya nga wala naton makita. Utod siya ni Papa. Ano? Utod siya ni... hindi. Wala siyang nambal si Daddy sa aton nga may utod pa siya. Nagpakikita siya kay Mama. Agod pangabayon si Mama. Nga buligan naton siya sa pagpangita sang iya anak. Nagpasugot man si Mami nga buhaton niya ina? Labi pa kay ang babae nga ina, wala gan nagpakita sa aton sa tuman na kalawig nga panahon?
Bangod ang ginapangita niya nga anak. Hindi iya anak, kundi anak ni Daddy sa lain nga babae. Anitsi, hindi ako makahangob sa imo. Hindi ako manugpakot. Ginpanghatag niya ang amo nga bata sang natawo ini. Kag ang bata, iya anak ni Papa. Anak niya sa isa ka babae nga gin-live-in niya sadto. Ginpaako niya sa iya utod kag bana sini nga akoon ang bata nga ila anak. Gintalikdan ni Papa ang iya anak kag ang iloy sini. Sa rason nga wala gani kita makahibalo. Bangod hindi maluyag si Papa nga may makahibalo sang iya makahuduya nga ginhimo. Apang si Mami nakahibalo na sina. Sang mapatay ang bana sa atong tiya, ginmaltratar niya ang bata. Bangod suno sa iya. Nausik ang yabugos nga kabuhi sa pag-atipan sa nga mga bata. Gani ginsakit niya ini, kaginpintasan. Tubtob sang ulihi, hindi na makaantos ang bata. Gani naglayas ini. Kag didto ini nakapasilong sa balay nga sa diin, nakita naton siya dito. Butik ina! Kagusto na ina ha? Gusto na! Hindi na ko gusto nga mamati sa imo. Hala, bayay ako dire. Bayay ako dire! Ang ngalan sang amo nga bata, amo si Silima. Hindi siya man nagpakilimos. Subong, dito siya nag-a-star sa balay ni Ramel. Kag nagasugod siya sang iya negosyo. Kagkaron ras, anong buhaton mo kung si Silima nang nag-a-star sa balay ng Ramel? Si Silima, nga among anak ni Daddy, nga ginhatag niya sa iya utod niya si Jolina. Nagsiling ako nga hindi na ko gusto nga makabati sina ha? Hindi mo mabaton nga ang Silima nga nag-a-star sa Kanday Ramel, among anak ni Papa sa luwas? Ang buot ko silingon, may isa pa kita kautod nga babae. Wala ka bala malipay sina? Nagbuang ka na bala imang? Ha? Mahimo. Kag mahimo man nga hindi. Apang isa lang kabutang napatod ko. Hindi anay pagpaanara ang kaugalingon mo. Nga magpungko dira sa pulongkoan ni Papa. Tungod basi kung may isa pa nga dapat nga magpungko dira. Sige. Hindi na ako magdugay. Dira ka na. Good night. Ang animal. Hindi ako sini makapati. Hindi ako sini makapati. Makikita ako kay Ramil. Kag saya abyan ngay na. Hinali lang nga naglibog ang akong ulo. Hinali lang. Apang. Animal lagi nga klase sang tao, Daddy. Adi man kagid. Nagasabwag ka sang imo similya. Nga wala mo na kung tani ginbuhat. Apang sa piyak ngay na. Idulo ko man gihapon ikaw, Daddy. Ang tanan mahimo ni Leonard Amador. Kagako, mahimo ko man ina. Mahimo ko man. Daddy. Na-miss ko na ikaw. Kaya wala na sampulos ang tanan dire kay wala ka na. Wala na sampulos. Abang, naglaom sila. Nga nahulog ka sa hagdanan.
naglaom gid sila. Apang nakaibalo ako, nga hindi na matuod. Kagang wala sang huya nga silima. Wala sang huya. Hindi ka lang magsala. Bangod mahinulsul ka. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
workers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 Alagad sa inyo tubdob sa tagna nga launa imidya sa hapon. Kag kitang pag-updan sa aton mga bombo reporters kag sumuman sa aton mga bombo correspondents nga nasain sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Sumuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kang mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal sa aton nga mga top stories of the day. Bulk water supply project sa nga probinsya para sa mga LGUs ginatinguan nga mahitso. City Legal Office may panumdum sa mga job order workers ang Bacolod nga wala masweldohan nga dapat sigurohon anay nga napirmahan ang ilay nga mga appointments antes mag-obra. Kag karon dugay-dugay may interview kita sa isa sa mga complainant, isa sa mga job orders nga wala masweldohan daw kag wala mapirmahan ang ila appointment sa aton nga city mayor. Nagasugod din isa sa bulan pa sa nga October kag until now daw wala tsansa. Samtang sa piyakabahin stock sa nga firecrackers sa Nigaran nagyutay kag gina-implementar man nga route plan sa nga syudad manageable. Sa police report isa ka may diferensya sa paminsaron ang nagpatay siya nga amay dito sa may barangay Filisa. Sa balita nasyonal, napulo ka mga individual na nagkalamatay sa sunog na naglunta dito sa Muntinlupa City. Kag sa balita international, Kiev, Ukraine, nabalik na ang power supply sa dito sa Ukraine mga kabayanan, nabalik na ang supply sa 6 milyon nga mga residente. Di sa nagligad to nga may interviewee kita sa Ukraine, ginpayag nga may mga sige-sige mga pag-brownout daw ginaschedule ang pagsigas ng suga tag 2-3 hours kaya tapos ma-brownout naman liwat kag another pagsiga naman kaya tungod nga na damage ang ila sini nga power supply
power plant sa sining padang nga pagbombardiyo sa Russia dito sa Ukraine. Pero sumungin na anunsyar nga na-restore na daw ang power supply sa 6 ka milyon nga mga residente. Amo naton mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato ni kapangalagad karon sa Lunes edisyon sa nga palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabayanan, antes na magkuha sa niya pinaka mga reports, so naon nato na nining paghatag sang award sa aton nga lucky winner. Na aton nga first lucky winner sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Ari na karon sa aton nga studio, no, giningagaw ang pagkuha sang premyo kay man once nga malawagan ang imong ngalan, dapat hindi mo na pagpalapawon ang 6 ka oras kag kuhaon mo ang imo nga premyo. Ara na sa kalinya si ang aton nga awarding queen, si Bombo Gracelyn Lubaton. Sa kalinya, Bombo Gracelyn, please come in. Yes, Bombo Dan, live kita subong sa Studio B para maghatag naman sang premyo sa aton nga winner subong Lunes nga adlaw. So kaupod ko si Ma'am Nanita Bretania, taga syudad sang Talisay. Ma'am, good morning. Di ka sa Talisay? Good morning, ma'am. Sa Purok, Kabulacan, Talisay City. So lapit lang, no? So Bombodan, wala nagagid nagpa-lugay si ma'am. Nagkadto nagid kay para nga hindi ma-forfeit ang iya sining premyo. So ma'am, ready ka na sa pagbato sa imong premyo? Yes, ma'am. Oh, ano mo yung 500 pesos? Ibakal gata sa bana ko nga nagamasakit kag Quaker Oats kag prutas. Kag, grabe. kag ang sobra ibakal ko man proof of purchase. Wow. Grabe gid Bombodan. Healthy living gid sila subong. No, dapat amo gid kita tanan, no? So, ari, ihatag ta na ang premyo kay para nga makabakal na sang gatas. Oo, prutas. Kag Quaker Oats. Kag proof of purchase. Quaker Oats, grabe. So, hari na. Una nga hatag. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Kag ikalima nga hatag. 500 pesos. Okay, ma'am, anong mahambata? Kaya nabaton mo ng 500 pesos nga cash? Una sa tanan, nagapangayo gid ako sang pagpasalamat sa kay Lord ang akon entry amo gid ang nagabutan. Agsubong man sa Bombo Radio sa ila pinakasikat, pinakabongga nga promo nga 1-2 Panalo Part 21 promo. Ag sa Star FM kag Bombo Radio. Mamari pa may ara ka sang isa ka bali sa Orocan, may unod nga mga goods, no, worth 500 pesos. So manami gina kay mapagsaluhan nyo ta mga magpamilya dira sa syudad sang Talisay. Pangagdahabi ang mga katupad balayta kag ang mga taga Talisay dira nga mag-intra man. Sa katupad kuda nga Purok, Tumpok, Water Lily, kag Purok Punsitya, kag Zone 14B, ginaagda ko gid kamo nga magpasakop gid kamo. Kay ako first timer pa lang ini nga nagdaog. Kag makabaton gid kamo sang temprano nga pamaskwa sa Bombo Radio. Basta Star FM is all for you. Sa liwat, madamo gid nga salamat. Okay. Basta Radio Bombo. Number 1. Sa ulo ni Ma'am Bombodan ang aton nga mga extra, no? Salamat gid, congratulations sa imo sining pagdaog kag sige halang mapanginta magpadayon lang kita, no? Hasta nga matapos, hasta mag-abot ang final day or final draw na. So, sige, kasi magdaog kita sa kamilyon. Salamat gid. Okay. So, Bombodan, ini si Bombo Gracelyn Lubaton para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. Amo na ya ang Christmas, grabe nga hatagay sa mga papremyo. Last quarter sang 2022 kag mga last remaining days sang December padayon kita iya nga nagapanghatag sang mga papremyo.
Okay, sige, antes ang pagkuha naton sa pinaka mga report kag sa pag-attender sa isa ka complainant kara man sa piyak. May kang tanan sa sining mga job orders sa sulod sa Bacolod, wala masweldohan kay wala mapirma nang ila sining appointment. Sinong basulon sina diri? No, antes sila may ari pagkikita another winner Bombo Mike, no, para sa aton nga 1-2 Panalo Part 21 promo. Standby. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Okay, yari na ang isa sa aton nga daily winner. Winner number 2 sa aton nga 1-2 Panalo Part 21 na promo. Taga Zone 11, Barangay Handumanan, Bacolod City, ang yasini proof of purchase Nescafe. Kag ang lawago naton alas 11:38. Alas 11:38 sa nga aga. Congratulations kay Mel Christian Harabilo. No? Mel Christian Harabilo sang Zone 11, Barangay Handumanan, Bacolod City. Okay, pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time, ato na biatindiron sa piyak nga linya, na upod yapon sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton, ang ining may kang tanan na banwa sa reklamo. Isa sa mga job order casuals nga nangin kasualidad sa pasalig sa syudad. Dapat tuksoon tani kung sino gid ang nagapasalig. Tuksoon ta kung sino gid ang nagapasalig sang duta kag langit kag duta sa pagtrabaho bilang mga job order casuals, mga kabyanan kay sa subong why sila masweldohan kag why gali sa appointment. Balikan naton pagkaligag lamang sa pila ka mga importante mga panumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang Babalik na magkabiran sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Hodto. 47 minutos sa kiligat sa tagna nga alas 11. Dili kita na sa kontrobersyal nga mga job order casuals sa nga syudad sa Bacolod nga amuning ginatawag naton karon job order casual nga nangin kasualidad sang pasalig. May mga nagpasalig mo, that's why nga nag-obray ni sila, may mga papel man kuno nga may mga papel man kuno nga nagapakita nga officially gin-hire sila nga mga job order casuals. Pero itong mga papel hindi pa man to appointment gali. Kay subong yan nagapanindugan ang aton nga city government nga hindi masweldoan atong mga nagtrabaho nga wala sang appointment nga ginpirmahan si mayor. Sus kan madamo gali di sa ilan nga wala masweldoan sa subongo. Isa sa mga complainant nagapadulong din sa Bombo Radio, nasa ini siya sa City Health Office kado registered nurse ining si Mr. Antonio Vasquez, no? Ang aton complainant sa piyak nga linya. Sir, mayong udto. Mayong aga Bombo Radio. Mayong aga kay Bombo Radio Dan. Okay. Mayong aga sa Bacolod City. I'm just speaking in behalf of the rest sang mga job orders casual kag iba na batian ko ang mga BHW where I work with. Ang ako lang is trying to reach out to the new administration. I'm nothing against Mayor Albe Benitez, but under his leadership and his new administration, his command, we wanted to reach out kung nga waay pagyapon kami masweldohan. When I was in the city mayor's office asking sang appointment kung makasulod kay Mayor Albi office para nga magpalabot gid sa iya personal. Kay kung naara ka lang sagwa daw ginapasa-pasa kanila, daw ubrahon kanila tarso, with all due respect sa tanan. Pero kami nga mga tao ga obra sang insakto. Wala kami ga bulakbol. Gaobra kami sa amon o lubrahon. Pero daw ay sa rason nga hindi kami nila pagfildihan, especially in this time. Kalau ay man bumudan nga mag-obra, kala nga ay kasweldo. Ano ba ang amon status floating? Kalau ay ba kay sa city mayor's office kung mapalapit ka sila, ginhambalan ko sang isa ka personnel sa mayor's office. Nga si Mayor Albi kuno tama ka busy because his priority is just the diplomats and the VIP investors, which is good for the city of Bacolod, which is very understandable. Pero gali ang mga taong ordinaryo pareho sa akon, hindi kami importante para sa Bacolod City. Ang labor force is the vital asset sang gobyerno. Nga kapaslawan nila ang sweldo abe. Kung makahatag sila sa mga regular employees ang benefits or Christmas bonus, nga hindi abi nila tagaan lang half sila kag para ang welfare man sa mga casual job orders kag BHW mahatagan. Ang kalain lang dira as what I've heard, ang sweldo gina-delayed nila, tapos may mga insider in this organization, I cannot name that or pinpoint who, pero may nagpautang, ang kalabanan ginabaligya nila ila sweldo para lang may tosto sila sa pang-adlaw-adlaw. Hamak mo ko na ang BSW 5 ka bulan wa sweldo, job orders 2 hasta 3 bulan wa sweldo. Ang imo nga sweldo ibaligya mo sa mas lesser value para lang makasurvive. Siguro I'm speaking in behalf of them.
Wala may nagsugo sa akon. There's no politically motivated. Ang akon lang gid nga para si Mayor makabalo. Kay base kung si Mayor wala kabalo mo. Kay nabatian ko sang nagbakasyon si Mayor Albi pagbalik niya. Naghambal siya nga daw kadamo na dayon sang natabo nga behind his back. Okay, hello sir. Hello sir. Tiya mo na sir, ang tanay kung maka-istorya ta sa mga anybody from the office of the mayor, especially the mayor himself. Kay kung maka-istorya kami sa mayor, makalabot gid sa mayor, mas lain gid siguro. Kumpara mag-istorya ka lang sa mga tao nga daw wala bala sa integridad. Okay. Hello sir. Hello sir. Ang imo nga pag-ubra bilang job order casual kag sa iban mo pa nga mga kubdanan kay ang ginapagwa nila subong kay nag-ubra ka mo nga wala ka mo sang appointment halin sa nga gintinman ni Mayor Albi. Amo na serte ko nimbe isipo nimo for the welfare of the people. Signatory mo lang na. Wala gid time ang mayor to put his signature in for the welfare of the people. Kaya hello sir, kaya ang ginapagwa subong, ang nagagawa subong nga ang gintinmahan niya lang yung mga job order casual sa 3,000 ang kabilog. Kag ang nagasubra sa 3,000, hindi na pwede niya nga mapirmahan kaya mula ng budget sa syudad ang para lang sa 3,000 ka mga job order casual. Kaya mo na sir, naghambal sila. Nga kami ko ang kung wala da masulod gurong imong ngalan dira. Wala ko pa man ma-verify kung ara ang ngalan ko, but in advance ining daw kalaw ay siguro nga obrahon kanila volunteer, wala klaro from the start. Daw ginobra lang kami nila ya tarso. Pero sir, sino ang nagpasalig? May nagpasalig sa inyo. Kung paano ka nakasulod dira? Paano ka mo naka-start sa trabaho? Paano nga ikaw abi na-assign sa City Health Office, kag iban sa lain man to yung departamento? Paano nga nakatrabaho ka mo? Paano ka mo gintawagan ka mo? Or may naghambal sa inyo nga pwede na ka mo makastart? Nakasulod ko sir through political endorsement man. And then I went to sa City Mayor's office with the communication proceed to Peso. And then from Peso with notice to proceed sa City Health Office. And then for proper communication man, and then nag-start ko sang duty ko sang October 3. Okay. Dalgin lang sir, ang notification paano pagi through text, wala sang papel nga ginatag sa inyo may papel, sir, may papel. Gina-inform ka mo nga pwede na ka mo makastart sang trabaho? Yes sir, may papel gid. Kay ang receiving department mo hindi man magbaton kung wala ka papel from City Mayor's office. Okay. So, ikaw ganiya sa din ka na-assign sa City Health Office? Sa City Health ko sir, pero na-detail ako sa mga barangay health centers. Pag sugod mo duty, ano may ginpakita ka nga papel ba may para sa aragid ko ginhatag sa City Mayor's from City Mayor's office to City Health Office. Pero I mean may papel ka gin-kaptan? May ara, notice to proceed of memorandum order. Okay. Sino nagpirma si Sir? Kay subong daw nagatinudluanay na. Kay si Mayor na hindi niya mag-honor. Sino nagpirma sini? Alin sa City Mayor's office mismo, sir? Pero may pirma ni Mayor Albi? May ara, sir Uy. May ara gali pirma nga notice nga mag-proceed ka sa trabaho. Tapos anay subong daw why na kay why isang hindi na magpirma sa appointment? Doon na matabo? With all due respect sa Mayor Albi, galing siya lang ang person addressing authority. I was referred by the Visayan Bloc in Congress. And I was supposed to meet him personally. Kaya ako, gapate ko yung bisan gamay lang ko yung tao. Kung makaistorya ko sa kay Mayor, tao man ta mag-istorya. I tried many times since August dito. Pero ang City Mayor's office, I don't know why. May diretso gid ang tao in all government office accessibility. Kalaw ay ginhambalan ko tong babae dito sa City Mayor's office. Hambalan ko sa kalaw ay sang impression sang ginhambal mo sa akon nga ang priority ko ni Mayor Albi is big investors lang.
and diplomats, which is good for the city. Ang tao galing ordinaryo para sa akon mag-complain is bad for the city. Daw kalaw ay impression. So I am calling Bacolod City to be aware. Casual employees, job orders, BHW, di ka mo magkahadlok. Wa ka mo daw ka mag-upod bandri complain sa akon. If you will continue to be silent, maanad lang sila sa inyo. For me, I don't care. I'm willing to gamble my present employment, job order employment. Kung mga kigman ang mga meant to hire officials, with all due respect again, I'm just trying to reach out to correct the old system. Dapat ang aton gobyerno subong agahambal nga Bacolod, progreso, asenso. Paano ang tao mag-asenso, gaobra, kag mangutang? I am calling the city mayor's office to be pleased with integrity. Hindi ka mo magpili nga VIP lang ang inyo ato bangon sa mayor's office, kundi bisan ordinaryo nga tao. It is ang ordinaryo nga tao ang nagboto sa kag nagluklok dira sa inyo sa pwesto. Sir, mga ano ka mo kadamo? Huwag ko sir kabalo kung ano kadamo. Damo gid ko yan na batian. Nga damo gid na ga-complain. Hadlok lang sila pahalinon. Okay. Mga ano kagid niya since ano nga bulan kagid nag-start kay sino do ara ka sa mayor's office? I was communicating with them since August. Supposedly I be in detail sa LTO, but the LTO refused me. Because when I was in the LTO, it was a very bad story also because my presence irritates the demons. Kabalo ko man kung anong ara sa LTO. Fixing. Hindi kuya. Tao nga naanad. Ginpakaon ko sa amay ko sang may integridad. Ginahambalan ko nilang sa City Health Office na lang, which is related to my profession. Okay. Registered nurse ka, di ba? Yes, sir. Okay, sige. So, ang City Legal Office, may man pahayag, abi, sir, nga ang iban nga mga job order casuals nga nagatrabaho at their own risk ina siya kuno ya kay do makabig at their own risk kay ang dapat lang kuno ya nga mag-ubra ang may ara gid sa appointment gikan sa kay mayor. So kung wala sa appointment hindi na mapasulod kay ang allotted lang job order casual sa syudad sa Bacolod ang kadamuon 3,000 lang gid. So ang mga wala na sunduan sa payag sang City Legal Office amo to mga job order casuals nga wala ya malakip sa 3,000 nga ginapapanaugan niya sang appointment, sir. Ako sir wala ko pa ma-check on I was there. Ara nga lang ko. Ay natubang ko si City Mayor or si Attorney Chu. Natubang ko siya kag ara man ang mga communication ko. I have papers, documents. Hindi man ko mag-obra. Hindi man ko mag-obra kung wala ko sang papel. Sige. Sir, ipa-check na lang na dito no, ang imo nga records. Okay, dumalang-alang kita sa oras. Anyway, salamat gid sa imo nga pagpangisog para nga mapagwa ang kamaturan kung ano ginang nakilanabo sa mga job order casuals sa syudad sa Bacolod. Sir, salamat gid. Sige sir, salamat gid. Mayong aga, mayong aga, mayong na makabate. Sila ako doon natakaan ako magkagtugan sa mayor's office. Kaya nga ang mga empleyado nila daw ka mga ingrato daw mga gusto na ang kilala lang guro nila sir ang mga dagko mga tao bla. Oo. Sige, salamat gid. Wala sila sa integridad sir. Okay, sige kay dumalang-alang ta sa oras sir. Sige, maraming salamat Bumbudan. Okay, si Mr. Vasquez, no, ipa-follow up nato nini ang mga job order casual sa nila may mga papilis man kami. Alang-alang kami magsugod ubra kung way kami padalaan sang communication nga magsugod kami ubra. O anay karon niya nagsagad nagtanan daw nagapanghugas na kamot. Wa na sabay mag-ako sang responsibilidad. Kaya pati si Mayor Albi Benitez hindi na mag-ako nga magsweldo kaya niya naga-maintain sa gyapon sa iya nga stand nga 3,000 lang ka mga job order casual sa kinahanglanon sa syudad.
Sadya ni. Yan ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Disyembre 19, taong 2022 at 6 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong areas of convergence na posibleng atakihin ng New People's Army o NPA kasunod ng pagkamatay ni Communist Party of the Philippines founder Jose Maria Sison. Binabantay na po yan ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere umaasa na magtatapos sa 2023 ang COVID-19 Public Health Emergency. Ang Civil Service Commission tatanggap na ng aplikasyon para sa March 2023 examination. Umapela sa mga interesadong aplikante na huwag hintayin ang deadline. Positivity rate ng National Capital Region bumaba sa 13.9%. Ito namang executive session ng Senado kaugnay ng pagbili ng COVID-19 vaccines itutuloy pa rin ayon sa isang senador. Sa ating international news naman, itong North Korea kinumpirma ang spy satellite test para sa paglulunsad sa April 2023. Sa tipong sports, balitang defending champion na Golden State Warriors muling nagpakitang gilas makaraang matalo ito sa nakaraang laban kontra pa rin sa Philadelphia 76ers noong Sabado. Ang Minnesota Timberwolves tinambakan ang katunggali nitong Chicago Bulls sa katatapos pa lamang na laban. Habang itong mga nagamit naman na venue sa FIFA World Cup, pwede raw gamitin na yan sa ibang sporting event. Itong final match ng World Cup, itinaon talaga daw sa Qatar National Day. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na pansamantalang sususpindihin ang pagproseso at pagpapalabas ng mga warrant letter mula Lunes, Disyembre 19 hanggang Sabado, Disyembre 31 ngayong taon. Ang nasabing mga guarantee letter ay para sa assistance to individuals in crisis situation o AICS program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sinabi ng kagawaran na ipinatutupad nito ang pansamantalang suspensyon sa Department of Social Welfare and Development Central Office upang matiyak na mababayaran muna ang mga guarantee letter na nauna nang inilabas. Pinayuhan ng kagawaran ang publiko na maghintay ng karagdagang anunsyo sa kanilang website at social media account kung kailan magpapatuloy ang pagproseso at pagpapalabas ng mga warrant letter. Dagdag pa dito, ang assistance to individuals in crisis situation ay isa sa mga programa sa ilalim ng Protective Services Program ng departamento na nagbibigay ng pinansyal at material na tulong, suportang psychosocial at mga serbisyo ng referral sa mga indigent o nasa crisis na mga individual at ang kanilang pamilya ayon sa pagsusuri ng mga social workers. Sa ilalim ng Memorandum Circular No. 15, sinabi ng departamento na pinasimple nito ang pamaraan ng pagpapatupad at itong eligibility form at mga kinakailang dokumentaryo at ang mga kaukulang otoridad sa pag-aproba sa central office at field maging sa satellite offices. Una rito, inihayag ng kagawaran na naglabas sila ng updated guidelines sa pagpapatupad ng AICS para matiyak ang mas mabilis at mas mahusay na paghahatid ng tulong. Pinanindigan ng gobyerno ang desisyon nito na ang mga purong electric vehicles o EVs lamang ang maaaring magtamasa ng zero import duty privilege sa loob ng 5 taon dahil ang hakbang ay nilayon upang hikayatin ang mga pamumuhunan sa infrastruktura ng electric vehicles. Partikular na ang mga charging station ayon yan sa Department of Trade and Industry. Sinabi ni Department of Trade and Industry Undersecretary Seferino S. Rodolfo na ang executive order na nag-aalis ng mga import
import duty sa purong electric vehicles ay inaasahang ilalabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panahon ng congressional recess. Ang executive order ay inaprubahan na ng Cabinet Level Trade and Related Matters o TRM Committee na pinamumunuan naman ni DTI Secretary Alfredo E. Pascual, at dahil dito ay inaprubahan na rin ng National Economic and Development Authority Board na pinamumunuan naman ng Pangulo. Gayunpaman, sinabi ni Rodolfo na ang executive order ay nagbibigay ng isang review clause upang masuri ang saklaw ng mga produkto sa isang taon pagkatapos ng pagpapalabas ng nasabing executive order. Ipinaliwanag niya na ang hybrid electric vehicles ay hindi isasama sa zero duty import privilege dahil hindi kailangan ng hybrid charging stations na tinatalo ang layunin ng executive order na hikayatin ang mga pamumuhunan sa electric vehicles infrastructure. Dagdag pa dito, ipinaliwanag ni Rodolfo na ang pinakalayunin ng ahensya ay makamit ang mga pangarap na maging electric vehicles manufacturing at assembly hub sa ASEAN. Una na rito mga kabuambo at ka-Star Nation, hinimok ng mga dayuhang grupo ng negosyo ang gobyerno na gawing mas inklusibo ang nakaplanong pansamantalang zero duty privilege sa pag-import ng mga electric vehicles sa pamamagitan ng pagbubukas nito sa lahat ng mga bansa. Samantala, ang Civil Service Commission tatanggap na raw ng aplikasyon para naman sa isasagawang examination sa taong 2023 at umapela. May apela po sa mga aplikante. May report si Bombo Annalise Soberano. Inanunsyo ngayon ng pamunuan ng Civil Service Commission na simula sa December 22, 2022 hanggang sa January 25, 2023, tatanggap na ang Civil Service Commission ng mga aplikasyon para sa mga nais kumuha ng March 26, 2023 Career Service Examination Pen and Paper Test kapwa para sa professional at sub-professional levels. Bukod dito, magkakaroon din ang Civil Service Commission ng Special Application Period mula December 14 hanggang December 21, 2022 para sa mga examinee na nakansela noong March 15, 2020 at nagnanais na kumuha ng naturang examination sa March 26 sa halip na kunin ang kanilang refund. Paalala ni CSC Chairperson Carlo Alexi Nograles, ang pagtanggap ng applications ay first come first serve basis kung saan ang bawat Civil Service Commission Regional o Field Office ay maaring magpasyang ihinto ang pagtanggap ng aplikasyon kahit bago pa dumating ang itinakdang deadline kapag naabot na nito ang target number ng applicants. Sinabi ni Nograles, inaasahan ang pagkakaroon ng malaking turnout ng examinees para sa susunod na taon at ang Civil Service Commission ay nagtalaga din ng 86 testing centers para sa darating na exam sa Marso. Pahayag pa ni Nograles, mas marami ang ma-accommodate na examinees at mas maraming pagpipili ang lugar kung saan sila nais kumuha ng exam. Inatasan na rin ni Nograles ang lahat ng mga regional field office ng Civil Service Commission na maghanda para sa pagdagsa ng mga aplikante simula sa unang araw ng filing, lalo na't marami rin sa ating mga kababayan ang nag-aasam na makakuha ng eligibility at makapagsilbi sa pamahalaan. Pinayuhan din ito ang lahat ng mga interested applicants na huwag nang hintayin ang huling linggo o huling araw ng pag-file ng application. Ngayon pa lamang, maaari nang makipag-ugnayan sa mga CSC regional at field offices upang malaman ang mode of filing at procedures na angkop sa kanilang lugar. Para sa kumpletong detalye ng application requirements at procedures, ang CSC PPT applicants ay inabisuhang basahing mabuti ang Examination Announcement number 11, 2022 na nakapost sa website ng Civil Service. Sa kabilang dako, patuloy na pinaalahanan ni Nograles ang mga kawani ng pamahalaan sa kanilang tungkulin ng maayos na serbisyo publiko. Pakinggan natin ang pahayag ni Civil Service Commission Chairman Carlo Nograles. Build stronger ties with other local government units, discover best practices, and listen to each other. Have an end in mind that all of you here have the power to bring about positive change that you want to see in your respective communities, and in turn, the whole country. Ang pahayag ni Civil Service Commission Chairman Carlo Nograles. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa kabilang dako, patuloy na pinaalahanan ni Nograles ang mga kawani ng pamahalaan sa kanilang tungkulin ng maayos na serbisyo publiko. Pakinggan natin ang pahayag ni Civil Service Commission Chairman Carlo Nograles. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Sa karagdagan pang mga balita, dapat palakasin ng gobyerno ang suporta sa lokal na sektor ng agrikultura matapos na pababain ang taripa sa baboy, bigas at mais. Yan ang hiling ni Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG President Rosendoso. Ang mga retail na presyo ng imported na bigas ay nananatili sa humigit kumulang na 42 pesos sa kabila ng pagbabawas ng taripa noong nakaraang taon, habang ang lokal na bigas naman ay ibinebenta ng humigit kumulang 38 pesos hanggang 40 pesos. Anya, hinihikayat umano nila ang pagtulong ng gobyerno dahil sa pagbaba ng taripa upang makatulong na din sa lahat ng mga magsasaka ng ating bansa. Dagdag niya, kaya umano sinabi na dapat bilisan ng gobyerno ang pagpapalabas ng ipinangakong 6,500 fertilizer subsidy na hindi pa nila matatanggap, habang ang sinabing pagbaba ng taripa ay magreresulta sa 5 billion pesos na pagkalugi ng taripa sa bigas at 10 bilyong piso sa pagkalugi naman sa baboy. Kung matatandaan, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Executive Order No. 171 na nagpapalawig sa pansamantalang pagbabawas ng mga taripa sa mga piling kalakal upang mapawi ang inflation. Pumalo kasi sa 8% ang inflation noong buwan ng Nobyembre, na kung saan ito na ang pinakamataas mula noong Nobyembre taong 2008. Samantala po, itong Department of Health naman tiniyak na ang pagpapabakuna kontra COVID-19 ay hindi lamang daw limitado sa isang vaccination site, ito kahit saang parte ng bansa. At may-report si Bombo J.C. Galvez. Tinitiyak ng Kagawaran ng Kalusugan sa lahat ng publiko na hindi lamang limitado o nililimita ng ahensya ang pagpapabakuna sa iisang vaccination site, at ito ay kahit saang parte ng bansa. Sa press briefing ng Department of Health, ayon kay Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere, na ang vaccination anya ay portable kung saan maaring magpabakuna ang isang individual kahit wala sa listahan sa naturang vaccination area kung saan ka nagpapabakuna. Pwede magpabakuna through walk-ins kahit saang mayroong bukas na vaccination sites. Dagdag pa, kung ang isang individual ay nagpabakuna na sa Maynila at umuwi ng probinsya na nais magpabakuna, hindi na ito pinagbabawalan ng ahensya dahil sapat naman ang vaccine sa bansa. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Our vaccination is portable. So halimbawa, ikaw ay nasa Maynila ngayon dahil nandito ang trabaho mo, you can always go to any of the health facilities in the city of Manila and you can get yourself vaccinated. Kung halimbawa, umuwi ka sa probinsya, sa Bicol, galing kang Maynila at doon mo naisipang magpapabakuna ka na, tatanggapin ka pa rin. Hindi na po tayo katulad nung naunang panahon, nakakaunti lang kasi yung bakuna, kaya yung mga nakalista lang o di kaya yung mga residente lang sa area na yun ang binibigyan. Ngayon po, in any facility, we have an open door policy. Sa lahat ng pupuntahan nyo na gusto nyo magpabakuna, you can go there and have yourself vaccinated kahit hindi po kayo taga doon sa lugar na yun. Yan ang bahagi ng payag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Kung matatandaan noong kasagsagan ng pandemic, pupunta lang sa vaccination site ang magpapabakuna kapag nakatanggap ng text message na nagsasabi kung saan at anong oras ang kanyang vaccination slot. Halimbawa na lamang sa Maynila, Manila Covax ang magte-text sa mga residente at kailangang ipakita sa vaccination site ang mismong text message. Bawal ang screenshot lang at kung na-delete mo ang message, kailangan mo maghintay na lang sa susunod na schedule. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! DG, SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and bun with 140. Just dunking yan, hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines.
Paz! Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radyo Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa iba pang mga balita, bumaba sa 13.9% ang positivity rate o ang bilang ng mga taong nagpositibo sa coronavirus 2019 disease sa National Capital Region. Ayon kay Octa Research Group na si Dr. Guido David, ang bilang ay isang 0.5 puntong pagbaba mula sa 14.4% sa rehiyon noong December 10. Anya, mukhang umuurong daw ang BQ.1 wave sa panahon ngayon ng Christmas holiday, ngunit patuloy pa din na inoobserbahan ang pagtaas ng positivity rates sa Bataan, Laguna at Zambales. Sa labas naman ng Luzon, tumaas umano ang positivity rate sa Misamis Oriental na may 13.8% mula sa 9.8%. Kaugnay niyan mga kabombo, ang mataas na positivity rate sa Aklan na 23.8%, Palawan na may 23.6% at Zamboanga del Sur na may 26.1% ay kanila ring inoobserbahan. Liban nito, ang mababang positivity rate ay iniulat naman sa Capiz, Davao del Norte, Iloilo at South Cotabato. Maigpit pa ding pinapaalalahanan ng publiko ay walang bahala ang patuloy pa din kumakalat na COVID-19 virus sa ating bansa. Bombo Sports News. Kasunod nga ng pagtatapos ng FIFA World Cup 2022 na isinabay sa Qatar National Holiday, ay sinasabi ng gobyerno ng Qatar na magagamit pa rin daw itong mga sports facilities, itong mga hotels na ginamit ng mga atleta sa mga susunod na taon. Sinabi po ni Bombo International News Correspondent Melchor Omanito Jr. mula sa Qatar na sa katunayan hanggang sa ngayon daw ay hindi pa rin nawawalan ng pag-asa itong gobyerno doon sa pagnanais nilang mag-host dito pa rin sa Olympics sa 2032 para magamit pa rin itong naturang mga sporting centers, magiging mga venues. Baliban dito ay mga stadium gaya ng Stadium 947, itong kanilang i-dismantle at itong proceeds yung kikitain kapag ibenta po ay nakatakda namang i-donate. Kung maalala, isinagawa itong match ng Argentina at ang defending champion of France kasabay nga ng Qatar National Day kagabi. Ito po ay en grande yung pagdiriwang doon dahil nagkasabay itong Qatar National Day maging itong final match ng koponan ng Argentina at ng defending champion of France. Todo pa rin naman ang pagdiriwang ng bansang Argentina sa pagkapanalo ng koponan na siyang kauna-unahang World Cup title ng football superstar na si Lionel Messi. Samantala, itutuloy pa rin umano ng Blue Ribbon Committee ang pagsasagawa ng isang executive session kaugnay ng pagbili ng pamahalaan ng coronavirus disease o COVID-19 vaccine. At ang una nang sinabi ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Francis Tolentino na ang executive session ay para maibahagi sa kanilang mga senador ang nilalaman ng mga non-disclosure agreement o NDA ng gobyerno sa vaccine manufacturers. Dagdag pa ng senador, pag-uusapan rin nila dito kung saan napunta ang mga bakuna. Iginiit nitong bagamat sinabi nila Department of Health o DOH Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere at dating Finance Secretary Sonny Dominguez na maliit na porsyento lang ng mga bakuna mula sa national government ang hindi nagamit at uusisain pa rin nila ang 44 million doses ng COVID-19 vaccines na nasayang para hindi na ito maulit sa hinaharap. Samantala, iginiit naman ni Tolentino na isa sa mga positibong naging resulta ng ikinasa nilang pagdinig nitong nakaraang linggo ay ang pagsasabi ng Department of Health at Department of Finance na sakaling bibili ulit ng mga bakuna ang gobyerno ay gagamitin na nila ang mga Solicitor General para magkaroon ng abogado ng pamahalaan sa pakikipagsundo sa mga vaccine manufacturers. Giit naman ng mambabatas, mas mainam na mga abogado ang nakatingin sa mga kontrata para mapag-aaralan itong mabuti at hindi maaagabyado ng ating bansa.
Samantala pa yung areas of convergence, yung mga matataong lugar po na posibleng atakihin ngayon ng New People's Army kasunod ng pagkamatay nitong Communist Party of the Philippines founder ni si Jose Maria Sison. Todo yung pagbabantay ngayon dyan ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. At may report si Bombo Marlene Pajerno. Bombo Gerald, Bombo alay sa patuloy ang ipapatupad na seguridad at mahigpit na pagbabantay ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines doon nga sa mga areas of convergence o yung mga lugar, vulnerable na mga lugar na posibleng atakihin ng New People's Army. Ito nga ay kasunod pa rin ng kamakailan lang na pagpano ng founder ng Communist Party of the Philippines na si Jose Maria Sison. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar ay sinabi niya na bagamat walang nakikitang banta ang kanilang hukbo hinggil sa mga posibleng pag-atake ng New People's Army ay sinasabi nila na hindi pa rin sila mag-aatubili na umaksyon kung kinakailangan. Aniya, sa katunayan pa nito ay nagpapatuloy rin ang pagbaba ng bilang ng mga kasapi ng nasabing rebeldeng grupo na batay pa sa datos ay umaabot na lamang sa 2,112 ang bilang ng kanilang total strength. Kaugnay niya, narito pang bahagi ng ating panayam kay AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar. We see no threat yet because of the development that happened. Sinabi ko na kanina yung pag-decrease significantly ng activities nila. And if ever they will try, we are ready to face them so that we can perform our mandate of protecting the state. Yan ang bahagi ng pahayag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Samantala sa bukod naman na pahayag ay sinabi ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na magpapatuloy rin ang kanilang pagpapatupad ng batas at mga operasyon para sa kaligtasan ng publiko habang pinapanatili pa rin ng aktibong posture defense laban sa mga terrorist actions at criminal activities ngayong holiday season. Kaugnay nito ay una na rin sinabi ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo sa panayam pa rin niya ng Bombo Radio na magasagawa din sila ng mas mahigpit na random inspection, patrolling at iba pa bilang bahagi pa rin ng mahigpit na pagbabantay sa seguridad ng Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala po, nagpahayag ng pag-asa si Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na matatapos na raw itong estado ng Public Health Emergency dahil sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa susunod na taon. Ginawa ng opisyal ng Department of Health ang pahayag matapos sabihin ng World Health Organization noong Miyerkules na umaasa sila na ang COVID-19 ay hindi na magiging pandaigdigang emergency sa kalusugan sa isang punto sa 2023 at hinimok din po nito ang China na magbahagi ng impormasyon na maaring matukoy kung paano ang pandemya itong nagsimula. Anya, ang Department of Health ay lubos na umaasa dito at sa susunod na taon ay makita na itong pagbabago sa public health emergency sa ating bansa. Kung lalahanin ang state of public health emergency sa Pilipinas ay idineklara noong buwan ng Marso taong 2020 ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ilalim ng Proclamation number 922, ang estado ng public health emergency ay naratiling may bisa at epektibo hanggang sa alisin o bawiin ng Pangulo. Kasalukuyan ding nasa ilalim ng state of calamity ang bansa dahil sa coronavirus outbreak matapos itong palawigin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos hanggang December 31 ngayong taon. Una rito, hiniling ng Department of Health na maipasa ang panukalang magsisilbing batayana ng pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic kahit matapos na itong deklarasyon ng state of calamity. Sa
Samantala, tiniyak ng Interagency Council for Traffic o IACT ang mas maigting na operasyon laban sa mga pasaway na motorista lalo ngayong Pasko. Sa pahayag ng IACT, ito ay dahil na rin sa muling pagsigla ng laman ng lansangan. Ayon pa dito, nagliparan na naman ang mga pasaway na driver sa Metro Manila. Sa katunayan, isang linggong operasyon ng IACT mula December 12 hanggang 16 ay pumalo ng mahigit 127 na mga drivers ang nahuli na karamihan ay mga riders sa Monumento, Caloocan City at Commonwealth Avenue, Quezon City na walang suot na helmet o patuloy na gumagamit ng substandard helmets. Ilan pa sa nahuli ay mga public utility vehicles o PUV at private vehicles sa Ayala, Makati City na hindi sumusunod sa traffic signage, illegal terminal, walang rehistro at may depektibong turn signals at sobra-sobra kung magsakay ng pasahero. Kasunod pa nito, muli namang nagpaalala ang task force na pairalin ngayong Kapaskuhan ang pagiging magalang sa daan at may pakundangan sa kaligtasan ng kapwa motorista. Inihayag naman po ng Western Command ng Armed Forces of the Philippines na nagawa nilang tapusin itong panibagong resupply mission sa mga tropa ng pamahalaan sa barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Sierra Madre na nakaground sa Ayungin Shoal. Sa kabila po yan ang patuloy na pag-nino at hamon ng mga Chinese militia sa barkong pang-supply ng Pilipinas. Ayon kay Major Cheryl Tindog, itong tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines Western Command, isinasaalang-alang umano nila ito bilang isang encroachment sa territorial na tubig at paglabag sa mga karapatan sa soberanya ng bansa. Idinagdag niya na habang ang mga sasakyan na pandagat ng China ay hindi makakagambala sa misyon, sila ay patuloy na nag-aayos upang mag-resupply. Idinagdag niya na ang mga radio challenges ng China ay nag-claim na ang dagat malapit sa barko ng Pilipinas ay nasa ilalim ng jurisdiksyon ng People's Republic of China na pinahihintulutan na lang may hatid itong mga supply at nagbabala sa pagdadala po ng mga materyales sa konstruksyon at hindi papayagan ang mga ito. Kaugnay niyan, ang mga supply boat ng Pilipinas sa kabilang banda ay tutugon naman at magpapatuloy sa kanilang planong ruta sa kabila ng mga hamon. Kung maalala noong Abril, hinarang ng China ang entrance ng Ayungin Shoal gamit po ang mga lambat at lubid at nagtalaga ng mga sasakyang pandagat ng milisya ng China na paulit-ulit na nagbabala laban pa rin sa pagdadala ng materyales dito pa rin sa naturang konstruksyon. Ang oras po sa buong kapuluan, 26 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Sa ating international news, nagsagawa ang North Korea ng isang important final phase para sa pagbuo ng isang spy satellite na nais tapusin sa buwan ng Abril sa susunod na taon. Ang paglunsad na inilabas isang araw matapos ihayag ng militar ng South Korea at Japan ang nakahiwalay na paglulunsad ng dalawang intermediate range ballistic missiles patungo sa silangang baybayin nito. Ang National Aerospace Development Administration o NADA ng Pyongyang ay nagsagawa ng pagsubok sa Sohae Satellite Launching Station nito sa Hilagang Kanluran upang suriin ang kakayahan nito sa satellite imaging, data transmission at ground control system. Dagdag dito, isang sasakyan na may dalang mock satellite na kinabibilangan din ng maraming kamera, image transmitter at receiver, isang control device at isang storage battery ang pinaputok sa lofted angle na 500 kilometers o 311 miles. Una na rito, sinubukan ng Pyongyang ang satellite system sa ilang paglulunsad ng rocket at sinabi ng pinuno na si Kim Jong-un na ang pagtugis nito sa isang spy satellite ay nilalayong magbigay ng real-time na impormasyon sa mga aksyong militar ng Estados Unidos at mga kaalyado nito. Bombo Sports News. Paki-update tayo dito sa mga games dyan pa rin sa NBA at may report si Bombo Victor Liantino. Muling umarangkada ang defending champion Golden State Warriors sa katatapos pa lamang ng laban ito kontra sa Toronto Raptors sa score na 126-110. Nag-init kaagad ang pagsisimula ng laro matapos magpaula ng Warriors ng 36 points dahilan upang manguna ito sa first quarter ng game at magtuloy-tuloy ito hanggang ikatatlong quarter.
Umiscore ang 23-year-old shooting guard player ng Warriors na si Jordan Poole ng career high 43 points at umalalay naman si Klay Thompson ng 17 points. Hindi pa rin nakapaglaro ang star player ng koponan na si Stephen Curry makaraang masugatan sa nakaraang laban kontra Indiana Pacers. Sa ibang game naman, tinambakan ng Minnesota Timberwolves ang koponan ng Chicago Bulls sa score na 150-126. Pinangunahan ni Anthony Edwards ang Timberwolves at umiscore ito ng 37 points, 7 rebounds at 11 assists. Nasayang din ang diskarte ng center player ng Bulls na si Nikola Vucevic matapos sana nitong makapagtala ng pangkalatang score na 23 points, 9 rebounds at 5 assists. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Lientino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Itong Canadian singer-songwriter na si Carly Rae Jepsen Broadway feels na sa kanyang bagong music video na Surrender My Heart, at itong Miss Universe Philippines na si Celeste Cortesi handa na raw dito pa rin sa lalapit na Coronation Night at ma-report si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, handang-handa na ang pambato ng Pilipinas at Filipino-Italian na si Celeste Cortesi sa nalalapit na koronasyon para sa Miss Universe. Dumating si Cortesi sa United States para sa kanyang final leg training at halos isang buwan na lang kasi bago ang Coronation Night na gaganapin sa susunod na buwan sa New Orleans, Louisiana. Target rin ni Cortesi ang ikalimang Miss Universe crown para sa Pilipinas. Kasunod ng mga panalo ni Gloria Diaz noong 1969, Margie Moran noong 1973, Pia Wurtzbach noong 2015 at Catriona Gray noong 2018. Dati nang kinatawa ng Filipino-Italian na si Cortesi ang Pilipinas sa Miss Earth 2018 pageant na nagresulta sa pagiging top 8 ng modelo. Buong pwersa naman ang suporta ng kanyang pamilya at mga fans na maiuwing muli ang corona sa Pilipinas. Samantala, ang Canadian singer at songwriter naman na si Carly Rae Jepsen na nagpasikat ng kantang Call Me Maybe ay nagbahagi ng Broadway-inspired video sa kanyang bagong single na Surrender My Heart. Ang kanyang bagong kanta ay bahagi rin ng album na The Loneliest Time na inilabas noong buwan ng Oktubre. Itinatampok ng Surrender My Heart ang isang buong palabas sa Broadway at nakaset up ito bilang isang multidisciplinary artist na pumapasok nang wala sa shot sa teatro. At yan muna ang latest update mga kabombo ka-Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pasko sa Nigeria ay isang masayang kaganapan ng pamilya, isang oras kung saan maraming mga miyembro ng pamilya ang magsasama-sama upang ipagdiwang ang Pasko. Isang tradisyonal na pagkain sa Pasko doon sa Nigeria ay kabilang ang karne ng baka, kambing, tupa at manok. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 6 days to go na lamang bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 35 minutos na kaligad sa tag ng alas 12 kag inyo lang bago lang niyo nabatian ang Bombo News Center para sa atong Bombo Network News. Sa atong pagbalik, no, pagkakuha na natin ang pinapakama reports gikan sa atong mga field reporters. Pagkaligad lamang sa pinakaimportante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon. Pabalik na mga kabyanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo hanay sa udto. Unahon tanan niya ay Bumbo Mike si Bumbuan. No kay para nga masugpunan to ang issue sa bahin sang job order casuals. No kay may interview si Bumbuan
sa bahin mga kabyanan sa aton nga City Legal Office. Nalibugan sang ulo ko nga pari sa itong kumplinan nga nagkanto diri. May mga endorsement pa to siya lihali niya sa mga congressman sa mga Visayan Black man to. Kag tapos na may ara pa siya nga endorsement alin sa kay Tives. Nano nini nga daw hindi na nato maintindihan niya ang mga nagasinambunot yang ara sa palibot ni Mayor Albi man. Tapos ang dismayado siya kay pagkanto niya dito sa opisina sa City Mayor para mag-follow up sa sining appointment. Hindi siya makakanto dito kay nagambalya ang staff ni Mayor Albi siya. Hindi ang malagakanto ng ginatubang na yan ni Mayor Albi, mga dignitaries, mga dalago nga tao, mga international nga mga investor. Do ka nga do presidente si Albi. Mga foreign dignitaries ginatubang. Ini kun tuod ni do ka kuano, do ka hindi amo no. Basi diri marimalaso si Mayor Albi sa mga tao nga sa palibot, may posible mayuman ang katuyuan sa aton nga City Mayor. No kag basilain man yang ang iyagid actual nga ginahimo, kag lain man ang projection, ang pag-project sa mga tao nga sa iya palibot. Nagkakadapat siguro Mayor Albi chikon mo gid siguro ang sa palibot mo. Kaya daw mo gini ikari malaso mo daw. Magluwas na gid lang basi tuod man ang ginambal sa mga staff mo dra. Sa imo nga staff nga way kag gatubang sa mga ordinaryo nga tao. Ano ni bumbuan ang problema ni sa job order casuals kaya nagligad pa ni way pinigapon mo gana sa Subo way panis laging pangambalan nga kung way sila madala sa 3,000 ka mga casual employees job order casuals nga ginpirmahan ang appointment ni Mayor Albi way na sila tsansa nga maswelduhan ti ang nagapasalig sila kaya nag-hire sila kaya naghatag sila may aras ang kwan mo sang notice to proceed sa ilang trabaho. Tiya wasanto sa ginpayag kag ginasag kumplinan. Kaya hindi man sila magmatu-matubra kag batunon man kag may atin sila DTR bumbuan, may delay time record sila. So buti nga nun, do ka imposible man nasa isa ka department head, halimbawa ako sa City Health Office, sabi, Tito kay imposible man nga batunon ko isa ka tawo nga magsililang nga maobra ko di kay approve na to rin sa kay mayor nga way sang pamatuod way sa may ginakaptan alang-alang imuan ta na DTR nga way magalit sa may ginakaptan nga papilis nga siya ang dapat naging mag-start siya ang trabaho. Ti ko may aras ang ginakaptan sino nagpadihot sini kay sunod gina sa kumplinan ang papilis niya nga ginasumiter kagindala sa City Health Office kung saan din siya gin-detail sa City Mayor's Office man ito naghalin kaya may pirma mangani kulto ni Mayor Albi ano ka matuod ni man sinong dapat pagabasulon sini basi nagapirma lang si Mayor Albi nga sa mga gin-hire nga mga job order casuals nga wala sa kabalo nga nagsubra na sa 3,000 kaya ginamintin niya ni Mayor Albi Benitez nga kinalanong kung mga job order casual sa syudad 3,000 lang niya kabilog. Amo lang kinalanon. Ari ang report sa Piyakalinya, Bombo Ann. Please come in. Bombo Dan, insakto na sunugan sa pagpayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Singh Jr. nga si Mayor Albi nag-announce na nasang tinalikdan nga 3,000 ka mga job order casuals. Definitely, Bombo Dan, mayara na halin sa pagsugod nga mga naghahambal volunteers sila. Kay volunteer sila sa syudad sa Bacolod kaya eventually basi posible sila ma-hire. So, kadamo Bombo Dan sa nagpalabot sa aton sa mensahe sa Bombo. Bomboan? Bombo Dan. Pero ang isa nga nagkatudriya kagina ginapisa-pisa ko siya pamangkot hindi kaya volunteer kay may ara siya gani alang-alang man sa kuno nga may DTR pag gani sila mo. Kailan man yung volunteer nga volunteer kalanggid. Ti sila may mga DTR sila nga nagapakita nga na-employ sila bilang job order casual. Gin-follow up ko sa bala pamangkot Bombo Dan. Ginkuha ka naton siya sang DTR or anong ginpermahan niya. May appointment siya. Kay isa na sa ginapangita bala Bombo Dan. So kay Attorney Ting
kung sigurado ka gidya nga job order casual ka, may appointment ka. Okay. Di ambal niya, wala man siya appointment. Kay gusto naton balikan balang syudad diri like pamangkuton liwat si Attorney Ting or ang ginambal niya sa Attorney Chu Abi Bombodan Chu. Si Sir Kaina, ang nagpatigayon gali sa iya Bombodan, halina kay Governor Teves. Tawo siya kuno before ni Governor Teves. Ginpatigayon siya sa Visayan Black. Ang Visayan Black nagtawag na kay Miss Ange. Amo na hambal niya makadto siya sa City Mayor's office. Amo na hambal niya pero Bombodan wala pa to siya sang appointment. Ginpangyawan ta siya sang kopya, let's say for napicturean niyang DTR niya kay pwede ka malang maghimo sang imo nga daily time record nga. I-record mo ba kung nagatrabaho ka or wala. Pero Bombodan hambal niya sa aton, wala na siya sang kopya pero wala siya sang may napirmahan nga appointment. Kay nagaset gali siya sang appointment kay Mayor Albi nga gusto niya masibilanon si Mayor Albi Benitez. Okay. Pero that's why na-interview tani sang tinalikdan si Attorney Carlos Romeo Ting Jr. kung ano ning problem ni sa mga nagaklaim nga nagatrabaho sila sa syudad sa Bacolod. So amo nang hambal niya sa aton, i-make sure mo kung nagatrabaho ka, basi may nagpasalig lang sa imo. Siyempre, tanan gusto Bombodan nga mag-ubra o magtrabaho. So, basta dapat, kung job order casual ka, luwas nga may, let's say for example, kung may nag-refer, may isa sa imo, siguraduhon mo nga may permahan ka nga appointment. Kaya kung wala kasanggin permahan nga appointment, questionon muna na Bombodan. Nga, wala ka sa may permanent appointment, definitely hindi ka mag-proceed sa trabaho. Kay basi balang iba no Bombodan natin syempre sinobla hindi gusto bala magtrabaho. Bumbuan sa palibot nga mapasalig lang Bombodan. O hindi ba kay hindi ba ang tanan to bisan ang 3,000 na ginambal nga may appointment, hindi ba nakasugod na sila obra antes pa man nagagawa ang ilang appointment? Oo, nagsugod siya kuno Bombodan obra sa City Health. Pero ang pamangkot Bumbuan, I mean ato ba lang mga nasulod ya sa 3,000 kag ginapayag nga amo lang tong legal nga maswelduhan kay may appointment sila, hindi bala nag-start man to sila nga wala sang appointment kay ulihi lang man ginpirmahan sang City Mayor ang ila sin appointment? Oo. So Bombo Mike Leo ko nag-utod-utod. Pero Bombodan, amo lang ginang iya statement sa City Legal Officer nga ang gina-inform ni bala para hindi ma-confuse sa mga kauturan ta. Pero na kay sir, syempre na-frustrate sa Bombodan mo. Syempre, sino balang hindi gusto man, no? Kahit nagtrabaho, nag-render siya sang trabaho, nag-tender siya, nag-servisyo sa abi, kaya nag-expect siya. Pero Bombodan, actually, hambal ni Attorney Ting, amo lang ginang mensahe niya, siguraduhon yung may appointment ka mo, basi may tawo lang bla sa palibot nyo nga nagapasalig sa inyo, kay mayara gani ni 1,500 Bombodan or na-include abi ni sister nga nagato sa Bombo or wala man. Pero ining 1,500 nga naga-volunteer sila, siway gito sila sang paabuton niya nga sweldo. Kay ini si Mayor Albi Benitez, Bombodan, ang ginhimo niya subong ang ining 3,000 ka mga job order casuals, dapat siguraduhon mo pagid gali isa pagid na Bombodan may ID ka. Kay once na-IDhan ka Bombodan, sigurado na nga JO ka pagidya. So makwestiyon ka na kung wala ka pagidya ID, kay basi bala sige ka lang daya volunteer, sige ka lang trabaho, wala ka gali iya sweldo. That is why ginlocate ka bala kay Sir Bombodan, sinogid ni ang nagtawo nga nagpasalig sa iya. So amo nang mga names nga ginhambal niya sa aton. So i-check ta ni liwat no with the City Mayor's office. Kung bala ini nga mga tawo nga ni may ara gid man sila ya power or poder nga mag-refer sa ni kay sir nga makatrabaho sa Bombodan kay syempre makaluluoy man siya. Bombodan makaluluoy gid kay nagalibog ang ulo kuya nga ang pati mga Visayan Black nagpasilabot na diya sa Bacolod sa bahin sa mga casual sa mga job order casuals, may mga TVs na nga nagpatigayon, may kung sino-sino pa dira nga mga congressman. Do ay nabalang do nakibot man kita yang may kwan gali ni palakasay na lang ni kag depende na si kung sino naga-rekomendar kag pati ang iba niya hindi magani taga diri sa Bacolod may gahom na mag-rekomendar kung sino patrabahoon kay sa tuno sa sugilanon sa kumplinan kagina ang nagpalakad si iya nga nagrekomendar nga magkatrabaho diri hindi ba si sino to si Teves?
Ano ko layo TV sa Oriental pa niya bumbuan. Di ba? Oo. Amo man Bombodan, no? Bombodan, antes bala kita duwang magpadayon. Pamatian ta balang kabayan sa interview sa aton niya nga City Legal Officer sa siyudad sa Bacolod, si Attorney Carlos Romeo Carlos Ting Jr. Kay daw ligan, kay kadumdum ka sang sugod pa lang ni Mayor, nag-ano to damo ga volunteer. Okay. Okay na mag-volunteer. May iban man na way makubalo kung paano sila nagsululod. Kaya mo man na hindi ko man masabat kung sino naman nagpasalig sa ila. Okay. Yo, amo lagi na to daw makapanwildo magiguro. Oo. Attorney, sa may appointment, di bala? Sa may appointment. Kay, kung ikaw ginhire ka sang syudad, nga job order casual, ano gani na attorney, dapat may legal kagid na nga papeles, di bala? May appointment kagid. Oo. So like, question nun mo na naguro attorney, like 5 ka nakbulan, why ka pa appointment, meaning, amo na, sino nga, kasi volunteer ka lang imo pa kay gugma mo lang ang serbisyo publiko mo. So ano advice mo ni attorney sa ibang bala nga volunteer tapos galao mga maswelduhan bilang city legal officer bala, like anong dapat nila na himuon attorney? Ang iban magid kung ano gid kay ang budlay ni kay kung may ara man gid na kung ikaw yan na ma-apply GO tungod man sa kinanlanon mo na obra tibis ka ano ka man pag-amal ti ma-volunteer ka lang ay ti mao ka man. Oo. Di soli na dugay na duty mo mangaki ka na kay way ka na Di amo na ang pila ka budlay kay kung hindi ka malanggid mag-residido gid anay mag-obra. Kaya pagkapangita ka man iba na obra, ulat ka gid anay kung mapasulod ka na, may job order ka na, hindi na may appointment ka. Otherwise, karon kapag ambal si mo na residido kami ma-volunteer, mauo ka, pero mareklamo kaya nga away ka sweldo, abog ng budlay Kay attorney, ang mga job order gid sang syudad nga may mga appointment, di ba lagi na swelduhan gid na iya? Oo. Okay, bumbuan. Bumbuan daw, hindi ko satisfied sa sabat di attorney Ting. Ang pamangkot nila, sang sano lang sila nakaibalong nga may sobra-sobra gali ang mga nagatrabaho sa kinanglanon sa syudad. Kaya kinanglanon sa syudad, 3,000 lang mabla ka job order casuals. Tinga nga kung 3,000 lang ka job order casuals ang nagatrabaho, ano ni sila mga bibi nga bulag nga wala kay balong nga may nagsubra gali ang nagatrabaho? Wala gid sa may nag-report sini nga sobra-sobra ang manpower sa kinanglanon nga 3,000 lang. Kay kung tani ko na kay balong sa gilayon kundi dugay na nila ginambalan nga hindi na kamo mauntat kamo obrada. Mauntat na kamo obrada kay way na kamo tsansa nga mapapanawagan sa appointment ni mayor kay napuno na 3,000 na. Tingagin pabayaan na nila yung magtrabaho. Tani isang una pa lang yan, naguntat na kung why na nila ginpatrabaho. Kag sa tanan nga mga departamento, kung sa di sila na-assign, ginambalan, ginabisuhan na tani sila nga, hindi na kamo magsige di trabaho. Kay wala ka, hindi kamo masilduhan, why kamo sang appointment. Tigin bato na sila yung magtrabaho da, ano na, do mga bibi nga bulag ang receiving department. Kung sa di man nga department, hindi sila natupa nga nagbaton lang sa maobra, kag ginassignan man sila sa trabaho, wala gali iyas ang papel nga ginuyatan bumbuan? Bombodan, sa pagkaibalo ko, kag sa pag-NCD ko sa kay Attorney Ting, kag in fact, gin-explain na sang telikda ni Mayor Albi Benitez, kini Bombodan nga mga naghambal lang nga volunteer sila, wala man kuno sila ginsugo, galing mga supporters ini sila during that time after the election. Like for example, sa interview naton Bombodan, like for example lang sa Central Market, gulpi lang nagdamo, nagpanilhig. Hindi na mamangkot sila, ang nila, kuno example lang na siya, nag-volunteer sila. Base pa lang makasulod kuno sila sa syudad. Sumayara na da sila nga leader, ati sige panilhig kamo. Pero ato ya Bombodan, after sa to, kundi July ato, no? Right after gidala Bombodan, or June pa lang. So, ginpamangkot na si Mayor Albi kung ano na ang status nila. Tigambal nga, volunteer man kung ina sila. So, amo na kuno Bombodan. Amo na mga isa sa mga senaryo. So, that is why ginasubong sa kadamo na nag-claim Bombo Daniel no nga
gahambal nga sweldo sila sa syudad sa Bacolod, or rather why sila sweldo, kaya nagatrabaho sila, no? Pero Bumbuan, pamangkuton ta mga department heads, halimbawa pila kabilog ang nagapanilig da sa dalan nga mga volunteer lang nga nagambal volunteer, pamangkuton tang DPS. May ideya kamo sini nga way kamo matingala nga samtang amo na ni kadamo ang inyo ginasugo nga magpanilhig, may nagdubli ang numero sa kadamuon sang nagapanilig sa dalan, kag anong ginimo ninyo? Samtang nga nagambal sa nga volunteer, way gi kamo magsiling nga ati mapirma kamo di sang kasulatan no nga naga-volunteer kamo kay basi sa ulihi maari malaso kita sina diri. Ang DPS dapat sinong head sa DPS. Kaya pamangkuton naton pila gid kabilog ang casual employees nga regular gid abi nga naga trabaho dira nga may ara gid sa appointment, kag pila kabilog ang wala sa appointment. Kay tan-awon naton abi kun i-inventory naton abi, tan-awon ta kun sanday sino atong siling nag-volunteer, ano kadamo ini sila, kag isa-isaon ta pamangkot nga kumbala ang inyo to pagsugod obra, wa gid man kamo ya ginsugo nga mag-obra, nag-volunteer lang kamo kun ano nga sistema para nga masulbar naton ini, kay hindi ni masulbar mo kay mismo ang mga department heads nga sa diin diri ni na nagatrabaho ini mga job order casuals. Way man nakatingog sa subong Bumbuan? Oo, ginpamangkot, Bombodan, dumduman naton sa press conference ng tiyalikdan ni Mayor Albi Benitez. That's why nga nakahambal siya nga 3,000 na dapat nga mga job order casuals, kay ginpamangkot niya na ang mga department head, sila ang sinanglanon nga job orders sa syudad sa Bacolod. So 3,000 no sa kabilugan na Bombodan. That is why amuning problema subong, it's like may mga tao nga gusto mag-volunteer. So, since nag-volunteer sila, subong, amo naman na ang ginahambal sa syudad sa Bacolod. Nga, why sila yan nagsugo, kay man nag-ano sila, abi, Bombodan, nga volunteer. Anyway, tanawon ta na Bombodan, kay nagagwa na ni subong, kay manog tapos na, manog end na sang tuig. So, may mga nag-claim nga wala sila sweldo. So, sabahin naman niya sang DPS, kay suspended na ang head sa tiyalikdan to bala si Palalon Bombodan Ramil. So subong si Maria Petres Fuentes siya na, pero siya nang bagong officer in charge sang Department of Public Services. Si Bombodan niya na mo nang si Daping. Amo na Bombodan ang update ni subong para klaro bala sa mga kauturan naton sa sining issue bala sa mga wala nagakaswelduhan nga mga job order casuals. Ginapaidihan, ang problema sini nga nakadugay na ni way pa marisulbar ni kay daw hindi man kabalo magsulbar ang aton nga city. Tanigin isa-isa na ni panawag da kagin pang-inventory ni gin pang isa-isa gibala gin pang roll call ang tanan nga naga-claim nga wala sila maswelduhan, pila ni sila kabilog, kag kun din sila nga departamento na assign kag para nga mapamangkot man ang department head kung bala ano gid ang ilang trabaho sini, paano sila nakasulod, paano nyo ginbaton kay way man isang appointment, nagbaton lang kamo maobra sila kay sa sugilanon lang ma-volunteer sila, pwede lang na siya. Kay kung ang department head man ay Bombodan sang tiyalikdan bala sa prince, why man na sila nagbaton, sila na yang nagmatumato panilhig sa dalan. That's why sang tinalikdan ni bala Bombodan ginpa-IDhan ni ang tanan nga mga job orders ang 3,000 bala amotong hambal sang tiyalikdan ni Mayor Albi Benitez ginpa-IDhan para ma-legitimize nga mga job order casual. So kung wala kaya ID, amo na, hindi kaya gali kabahin sa JO, no? Or ining job order casual. Bumbuan, inaya sa part sa mga street cleaners, pero ang kagina to, atong complainant to, registered nurse to siya, may atong communication. That's why ganit nag-proceed siya sa City Health Office, nga dito siya na-assign, kaya may gin-contact siya, nga pwede na to siya magka-proceed. Bombodan, ginbalikan ko siya bala. Trabaho. Bombodan, in fairness man, ginbalikan ko siya, ang communication niya, halin sa tao ni Governor Teves. Si wala man siya officially, gani sang appointment. Amo nang problem, dira Bombodan. May nagpasalig sa iya. Wala siya officially sang ang abalaan mo, kung nag-job order casual ta, amo nang earlier explanation, dapat may appointment. Kada sa isa-isa ko sa iya, kay para bala may pamangkot kita sa City Mayor's Office. Ang ginahambal niya nga ma-proceed siya at certain Miss Ange, halin sa Congressional Office. So, halin siya, ang refer sa iya sa Visayan Block. It's like bala Bombodan nga may nagpatigayon sa imo.
So that's why gusto niya to, may istorya si Mayor Albi para ma-confirm kung makasulod man din siya. So wala gali saya bombodan sang official balaya nga papel. Anyway, tihibaloon pa na liwat. Gina pag istorya niya sa ako nanti sa interview ni istorya ko sa ikadwa niya na to di nga balik gina mo. Kay ginpasikto ko to siya. May ara man sa kuno communication na lingid sa City Mayor's Office. Mo tong hambal niya kay gina magluwas sa tong ginpakita niya gina. Nga communication ikan sa kay sa staff ni TVS to. Oo, ti bombodan wala sa gali sang papel, no gahambal lang to si sir. Pero that's why ginpa-contact ko sa liwat sa iya nga contact. Nadalang naglakat naman lang siya. Anyway, bombodan follow up ta na ang iya nga pangalan kag kun kumayara man gid siya appointment or may tawo lang gid nga nagpasalig sa iya nga makasulod siya bilang job order casual. Amo nang dira bombodan no ang hibaloon nato. Sige. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report naton yung madulong para sa pagpangalagad sa bombohan sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat kid Bombo Ansindol Sorilla. Ang problema sinibanwa kay kadamo sa mga nagtrabaho dahil nag-volunteer. Kay tungod nagasalig sila, nga ma-hire sila sa sunod sa Bacolod, kay mga supporters ni sila, amo ni sila mga wala masweldohan subong, ang sa nagligad na pag-eleksyon nga daw mang-away, mang-dumog. Kung sabahin niya sa issue sang pagsumpunganay, sa tuanay, ni Anay Mayor Bing Leonardia, kag ni Mayor Albi Benitez. Amo ni silang makambrasanay, kaya nga kung sang unaya kung suyaan mo to si Albi during the time, ay kaluluoy kasi di pang dumugon kaninila ya. Mga diehard supporters ni. That's why, nagalaom sila nga, kay tungod nga diehard supporters sila, kag nagapati sila nga part sila sa pagdaog ni Mayor Albi Benitez, kay ang mga runner, kag manugpatigayon ni Albi, nagpasalig man sila nga, sige, suportahan ni, kay pagka nagdaog ni, sigurado may trabaho ka mo, bilang mga casual employees, job order casual, di kundi naglao man, ang ining mga why mas wilduan subong kag wala sang appointment. Kahit hindi mo mabasol nga naglaom sila kay grabe man ang pasalig sa ila mo. Sa itong nagligad nga antes sa chimpo kampanya na, grabe pasalig sini sa ila. Nga birabirahan ta ni kampanya si Mayor kay pagka nagdaog ni, nagpungko ni, makabenepisyo ka mo kay makaobra ka mo. Di karong nagdaog si Mayor Albi. Di ko ni kumpiyansa ini mga wala mapirma, wala sang appointment nga mga volunteer lang ini nga mga job order casuals nga nagtrabaho kay siya. Laban-laban ni ma-hire kita sini kay ti daw gipanginmat yan tani ganan si Albi nga para makadaog sa pagka-mayor sa Bacolod. Di karon kay laing gani ang expectation versus reality. Ang expectation nila yan nga ma-hire sila. Ang reality karon kay hindi sila ma-hire. Kay nagsubran na kay 3,000 lang nga dapat nga i-hire. Pero ang inang siling banwa nga 3,000 lang i-hire, nagwala na yung figure sang opisyali nga nagpungko na si Mayor Albi bilang City Mayor sa siyudad sa Bacolod. Sang chimpo sang kampanya na iway niya magwa sa mga pagpasalig sa mga supporters, sa mga ara sa palibot ni Mayor Albi, nga grabe man ang pasipsip sa kay Mayor Albi sa tunga time, nga ma-deliver gid sang dako nga buto, ti ma-deliver gid sila by all means sang dako nga buto. To the point nga pasaligo ng mga supporters. Yala, birada ta nga kampanya. Nga kung may mag-contract kay Albi, dumuga. Daw kangay lang nga daw pang dumugo na to yung mga nag-contract kay Albi. Siya kay para pag nagdaog siya, sigurado makatrabaho kamo sa syudad. Kamu naman, ato naman ini. Mga putian naman. Naamo na mga pasalig na sobra-sobra. Ti grabe ang salig. Grabe ang ekspektasyon. San sini mga kaswalidad. Nangin kaswalidad nga mga job order casuals. Ti nag-expect sila yang pagkatapos ang eleksyon kay makadaog ng ilagin suportahan nga kandidato, ma-hire sila bilang job order casuals. Kay way man to sa tung chimpo kampanya banwa, wala man to yung magwa ang sugilanon nga ang i-hire nga mga job order casuals, 3,000. Why? Gin-floating to yung halos ang tanan nga gusto magtrabaho sa syudad, makaobra.
O, ti kundi grabing pa tudong pinalakpak sang mga supporters. Kamot kagatiil ang nagapalakpak. Kay makatrabaho sila tanan mo. Ti karong kay ang realidad gali, hindi pwede nga sobra-sobra na kung mag-hire kita sang 10,000 ka mga casual employees. Kaya hasta lang gali kita sa 3,000. O, ti kundi huy-huy ang pako, huy-huy ang abaga sa mga nag-volunteer. Kag subong na hibaluan naton, kag diri naton nakita nga kadamo pagali sa mga nagpasalig, hindi lamang taga Bacolod, kundi outside Bacolod. Nagpasalig sa sini nga mga tao, kangay to sa kay Mr. Vasquez. Ang nagpasalig sa to siya si Tives, ano si Tives niya sa aton? Anong kilabtanan niya diri iya? Ha? Di kundi Rimalaso? Tangi mo na lang sa syudad sa Bacolod, amo ni, tanan to nga mga nag-volunteer nga hindi na mahatagan sa appointment kay nagsubra na. Ipatawag nyo to kag i-explikar. Kay kabudlay nga sa subong nga umao mo matapos ng Disyembre, nagalaom sila nga may panglutsi buena sa ilayang puluyan. Wala gali, kay waisang sweldo. Pila ka bulan nga obra nila. Kag pamangkuton tani ang mga department heads kung sa di man sila na-assign. Ni isa kabis wa inyo ni sila ginsugo. Basi bala nga gambal lang kamo nga way mas ginsugo pero ginsugo yung man lao. Parang ma-justify naton nga hindi gini sila yung matagaan sweldo kay volunteer lang ni sila. Data na mapamatudan nga volunteer sila kung wala sila ginsugo. Ni isa kabis wala sila ginsugo sa kundi mga departamento sila na deploy. Kaya mo na iya ang mapag-on nga justification nga makasiling kita siya, hindi volunteer lang sila, way ganito sila namong ginsugo Kay bastante na kami sa tao ginasugo. Volunteerism nag-ila. Tigali ka sa subong way. Way sing may department din nga nag-explicar niya way na namong gin-hire way na namong gin-bato, way sang delete time record. Kaya nga bala man nila may delete time record sila mo. Rimalaso banwa, amo ning ginasiling naton, job order casual nga nangin kaswalidad. Kung sa English pa, ang job order casual, sugpunan naton, job order casualty. No? Job order casualty. Kay nangin casualty sila sa pasalig. Pinsan ko gani, ang ini mga pulo pasalig lang sa mga sultiro, kag mga kuambalang ini mga mamayog magpasalig sa mga dalaga na. Pinsan ko dala na yung mga pulo pasalig. Gali kay hindi lang niya sa gugma ang pasalig. Napunaan ng isang pasalig ang ang mga tao nga sa palibot ni Mayor Albi. Delikado ini banwa. Kung mabiktima ka mo sa sini mga mahilig magpasalig, kay naghahambal nga siya. Dikit ako sa kay Mayor. Malakas ako kay Mayor. Number 1 supporter ako. Budlay to magsalig-salig, no? Sa aton nga mga kuturan, hindi kita magsalig 100%. Butang talang 50-50 kay para nga kung hindi matuman ang pasalig, at least may ara kita hambuyan la. May ara kita sang sandigan, may ara kita sang kupan nga 50% nga hindi man mag-uy-uy ang aton nga paminsaron, kag hindi man mag-uy-uy ang aton balatyagon. Sige. 14 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. Magabalik kita banwa, pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa Pabalik mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 21 minutos sa kiligan sa tagnang alauna. Hingagaon ka na report ni Bombo Carla May Defensor. Kay dugay-dugay ma-Christmas around the world kita. Kay ma-interview naman kita si isa ka Nigerian national. Ay isa ka pumuluyo sa Nigeria. Ibalo nato na direct from the Nigerian mouth kung paano sila mag-celebrate sa Christmas. Sa ato ni Christmas around the world. Pati mga taga Nigeria, himo ta na Bombo International Correspondent mo. Sa nagigad Murukan. Subong Nigerian. Mangita pagkita sa naso mga Kenya. Manginang mga kwambala, mga pungsod nga daw hindi kasing common sa mga Amerika, Australia, Canada, Japan, no? Hindi naman kita sa mga African countries. Karon dugay-dugay, pero kung ako na iba Bombo Mike ang report ni Bombo Carla May Defensor. Sa piyak na linya, ingagawon ko din, 22 minutos ang nakaligan sa tagnang alauna. May mga police report pa ni, may isa pa to ka may diferensya paminsaron nga gin patay diyang amay. Sige, ara na siya sa piyak linya ko naton ang report ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Dan, so nangin manageable kag nag-reduce ang ang gutok sa salakyan sa Dalan Lacson, Bombo Dan, matapos din pa-implementar ang route plan diri sa syudad sa Bacolod o kung ang trial ang ining route plan, Bombo Dan, o hindi pa lang ginhimo ang one way diri sa Dalan Lacson kag ang oras sang truck ban sa may circumferential road, Bombo Dan. So sa apat ka adlaw nga sa gunson sa pag-una nga pag-implementar medyo pagid no o do nagka-congested pagid sa gihapon ng dalan galing kay Tibong Baltan sang naanda na kag nagsisigi nga muna na kada adlaw nga ginasunod nga dala sa aton sini nga mga motorista so to nag-reduce sa Bombodan ang kagutok sang dala no ang kati sa subong pagid nga daan Bombodan nga holiday season madamo sa mga kauturan naton nga nagapadulog diri sa syudad sa Bacolod para shopping Bombodan ang iban may dala nga mga salakyan ang iba naga-commute so kung kaisa gani kung rush hour gani Bombodan madamo kita sa makita ng mga salakyan nga buta no tapos nga ginutok sa mga kung kaisa mga pasero ka ginutok sa salakyan Bombodan pero ang TF flows sa
traffic dati manageable man kay hindi man talaga tinergit ba lang at taga 30 butanta ba taga 50 minutes nga kadugay yun antes makahulat kung muna bala pamadan sa subong okay do nag-reduce ang kagutok sang dalan. And then sa may circumferential road na pamadan bali ang unang mga inadlaw ko mga first 4 days medyo problema gid ya pamadan no kay di ang mga absolute bala nga mga inoras bala nga dapat ang makasulod dira ang mga perishable goods nga mga delivery van, ang mga mera kung kaisa may mga oil bala nga dala pamadan so iya priority ini sila nga mag-aagi sa area sa circumferential road. Kagini nga mga cane trucks nga ni pamadan ti amo gini sila ang implementaran gid sang truck ban kay pamadan na ano gid ini sila sa dalan kung kaisa ga sunod-sunod gid ini sila no amo gini implementaran sang 5 minutes interval. So far sa subong pamadan ti nasulod man kaga ti amo paningulaton kay 90 days pa ang pagpa-implementar sini ang trial sini. So after 90 days na pa mahimpaluan kung ipa-implementar ini siya as a city ordinance pamadan. So pamadan pamatian dala nato ng pahayagi kan kay Police Major Junji Lipa. So far sa pilanay sa kasimana naton yung implementation daw masiling ta daw nag-reduce kin man siya no. Hindi man talaga tagi exact figure kung pila ka porsyento but sa in general do nag-reduce kin man siya no. Lalong-lalo na dili sa circumferential road. So masami di tanan makita gid nga naga-line up or naga-build up nga laba. Subong medyo ma-relax na sa kaga hindi na to masyado makita ang mga trucks. So, may panalagsa lang. So sir, ginasunod Manila ang 10 minutes nga interval? No, 5 minutes lang ta. So okay man kay may control man ta sa every checkpoint. So sila man naga-release. So every 5 minutes kina-release nila. Galing may time lang gid nga mag-abtanay diri. It's because nga may ara makita nga nagasulod nga ng like perishable, no? So gina-priority na sila. So wala sir sa mga may mga nagkaladakpan yun nag-violate sa truck ban? San mga una nga inadlaw, damo kita nagkaladakpan kag even now may araman mo yapon nga mga pila-pila pero nagdutay siya. Pero unlike first 3 days no, may ara gina nagkaladakpan because given naman ang truck ban, we have 6 to 8 nga total truck ban and then 4 to 9 total truck ban. Galing medyo na misconstrued lang ta sa aton nga iba nga mga truck operator or driver na they thought na ang pag nabilong ka sa 14 that is absolute no. Ang amo na gina-emphasize ko nga may mga ibasahon ta paintindihon ta it's not absolute, depende na siya sa sitwasyon. For example in ang mga aton petroleum products they are considered nga priority ta sila because sila exempted but may award nga delivering no, meaning may actual sila nga load nga i-deliver ginila dapat pero kung that is empty na kaga for going naman sa grahe so they have to follow sa aton nga mga rules. So mga king trucks niya sir is ginaya sa truck ban? Yes, ang king truck siya total truck ban yan. I mean abide yun sila sa truck ban ta truck ban during truck ban period and muna sila nga ito gina-control every 5 minutes during window hour like sa 8 to 4. Sir, asa dali naman niya sa Dalan Lacson kay dumiyari kita dali pa-implementar yung mga one-way sir? So sa Lacson no, the same man no, hindi takatag exactly nga figure kiti medyo hindi kita sagad sa mga estimate sa number but ang ato lang isa nakita the same man na sa Yapon nag-reduce kita kay damo naga-enjoy gani nga dito sila instead of using Lacson kung dito sila pakadto sa north they rather use the Aguinaldo kiti mataway mo diretso ang flow mo. Okay, Bombo Carla. Yes, pamadan so muna no ang napahayagi kan kay Police Major Junji Lipa. So kay gida pamadan no so hindi pa man kiti nato may balaan kung ipahimo ini city ordinance pero kung lang taon na pamadan nag-reduce no ang kagutok sang Dalan Lacson pamadan. Yes, pamadan diri kita balaba inaaligan. Yes, Carla, balikan talaga karon dugay-dugay. Dugang report.
Yes, sa Bangladesh, may nag-report ikan sa patrol ni si Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report gikan sa patrol nagdulong sa inyo sa oras 29 minutos ang nakaligad sa tagna nga alauna. No? Diri kita karon mga kabyanan sa aton nga Christmas around the world kay magapadulong kita sa pungsod Nigeria. No? Sa ang Nigeria daw mga 7 hours na siyang abansi sa ato no diri sa Pilipinas ang ginatawag nga Federal Republic of Nigeria sa West Africa ini siya kag mangin kaupod naton karon ang aton nga Bumbo International Correspondent sa Nigeria. Mismo isa ka Nigerian nga si Eli Ili. Mangin ko po natin karon. Sa aton nga Christmas around the world. Treinta minutos ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa aton nga pangalagad. Okay, diri kita karon mga kaibigan sa aton nga Christmas around the world, no? Dito sa pungsod Nigeria. Pero antes sina, maghatag kita sa nga gamay nga backgrounder sa kung ano ang ining pungsod Nigeria. No? Sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Mga kabumbo, Barca da Kersemiti. Barca da Kersemiti, amo ini ang magtamyaw sang Merry Christmas sa Hausa, isa sa 3 ka mga national languages sa Federal Republic of Nigeria, nga isa ka pungsod sa West Africa. Wala labot sa lingwahe nga Hausa, yara pagid ang Yoruba kag Igbo. Apang ang English nga amugid ang official language sang Nigeria. Daw yung sang dalangguhano. Paano naman mag-celebrate sang Christmas sa Nigeria? Well, halos katunga lamang sang populasyon diri ang Muslim kag ang nabilin nga Kristiyano kag nagapractice sang indigenous religious traditions. Sa mga Christians, ang Pasko diri ang isa ka family event. Tungod nagapalauli ang mga miyembro sang pamilya just to celebrate Christmas, upod man sa ila mga elderlies, ukon mga katigulangan sa pamilya kaangay nanday lolo kag lola. Pasko hindi lang sa kwarta, kundi anong... Sa Christmas Eve, tuman ang pag-party sa mga Kristiyano sa Nigeria, kag pagkaaga nagakadto sila sa mga simbahan agud magsimba. Sa palibot, mabatian ang mga ambahanon pamaskwa kag makitaan ang tuman ka madinuagon nga mga Christmas decors. Tatag sa kabalay, bayara sila sang Christmas tree kag nagahinatagay man sila sang regalo. Samtang ang mga kabataan ginapaliguan kag ginapasuksok sa bag-o nga bayo agud magpakigkita kay Santa Claus kayara sa Santa's Corner sa mga malls. Nakaibalo ba kamo nga sa Nigeria ang turkey nangin kabahin na sang traditional Christmas meal diri? Kalakip na ang beef, ram or chicken. Yara pagid ang pounded jam, jollof of rice, fried rice, vegetable salad kag iban pa. Ang Republic of Nigeria nga ang kapital amo ang Abuja, kag ang nagapungko karon nga presidente sang ila pungsod amo si President Muhammadu Buhari kag Vice President Jimmy Osinbajo. Tabahin sang populasyon, tuman kadako ang population sa Nigeria, kadagadangat ini mga kabyanan sa 225 million. Rason nga ikaanom ini sila lugar kun populasyon sa bugos nga kalibutan ang pagahambalan. This time mga kabyanan, mangin kaupod na naton sa piyang linya ang aton Bombo International Correspondent sa Nigeria, si Mr. Eli Ili. Sir, good afternoon.
Good afternoon, sir. How are you? Good afternoon. Hello, sir. How are you? I'm fine. Okay. We would like to know the people of Bacolod City and all the listeners of Bombo Radio Bacolod would like to know how do you celebrate Christmas in Nigeria? How we celebrate it? It's very fun. So the Christmas starts from on the 24th. We start fireworks. Everyone will be outside, and by around 11, we'll go to the mass, so that we attend the mass for 12 a.m. So after the mass, there will be a lot of fireworks. Okay. Do you belong to the Christian people in Nigeria? Again? Do you belong to the Christian people in Nigeria? Yes, I belong. Because as what I have understand, the Nigerian people were not really 100% Christian, but around 50% Muslim. Yes, 50% Muslim. Yes, that's correct. Okay. By the way, in what particular place you are residing in Nigeria, sir? The capital, Abuja. The capital city. Of Nigeria. Abuja. Okay. So, because there are some Christians in your country and you are one of them, you celebrate Christmas joyfully. Again? Christmas? I mean, you celebrate Christmas in your country with parties? Just like that? Yeah, there's party and with friends. Everyone, you have drinks. There's drinks. Everyone drinking beer, local beer, international beer, whiskey. So everyone, then you have goat and cow meat to top it up. And the turkey is very popular during Christmas. Yes. Because every Nigerian who celebrate Christmas, they see to it that there is a turkey prepared. Turkey, there is beef, fried ram. We have special rice. Yeah, a lot of rice and beef. Yeah, we have like jollof rice, fried rice, rice and stew. Okay, during Christmas season, you can. How about the malls in Nigeria? You can see also. You can see during some Christmas decors. During Christmas they go to green parks. The green parks. Do you also install Christmas trees in your household? Yeah, we spend at home, but mostly everyone goes to like green park where there's a lot of gathering. Then there will be shows. There will be like displays or magic display, kids shows. Okay. I see. Okay, here in the Philippines we have Simbang Gabi. We call it Misa de Gallo. It starts December 16 and will end on December 24. We have Simbang Gabi, Misa de Gallo. Every early in the morning, we have to attend the early morning mass. How about in Nigeria? Do you have also like that? Yes, in Nigeria, that's why in Nigeria, on the 24th, first, it will be on the 24th, on the 25th, 12 a.m. Then later in the morning, 6 a.m., another mass again. But you have no Simbang Gabi like here in the Philippines. We have this Simbang Gabi that will start on every December 16 and will end December 24. 9 mornings. Yeah, we have like that because we also Catholic there. We have like that. Okay. Yes. So most of the time,
during Christmas season, there are also some Christmas parties in your place. Huh? Christmas parties. Yeah. Every day, outside, you see people burning bonfire with a lot of drinks. Okay. Sige. It's nice to know that you are also celebrating Christmas in Nigeria. Okay, Mr. Ailey, since I understand you play football, I will just include this in our discussion. Just finished FIFA World Cup. How do you see the match between Argentina and France? It's one of the I think one of, if not the best finals I've ever. From 2 goals down to 2-2, they both give a good account of themselves. So everybody was thinking of Mbappe and Messi, and they all showed up. It's at the end of the day, it comes to penalties. So penalties, there's tension. Everyone, it's anybody's game. Mm-hmm. The team from Argentina, they really did their best to get the title from France. Yeah, and also France did their best to hold the title, and which is really good, because after 2 goals, it's not easy from 2 goals down to come back and 2-2 and then 3-3. It's not easy. They really fought. They fought with their heart, and that's what football is all about. Football is all about 90 minutes, not just 10 minutes. It's all about 90. It's all about 120 minutes. So you don't give up. You have to keep fighting till the final whistle. As you watch the match early this morning or late night, last night, how do you see the match? Like for example, Argentina. What do you think the factor, the winning factor that Argentina, the team from Argentina did to get the championship title? The winning factor is they play as a team, so no one blames each other. They play as a unit. So they play as a unit. They trust each other. So that's one big factor for them. They're not afraid. They're more confident. So that's why when they take the penalties, they're more confident. But France, in the extra time, the coach put the young players, as a young player, so there's a lot of tension. Like the ones who miss the penalty, it's not easy. To them, it's probably one of their first time to be in a big stage like that. Like the one who missed the penalty. Yeah. I think the penalty kick is the winning factor. Yeah, the penalty kick, because Argentina used more experienced players to play the penalties, while France used the younger boys, So it's a learning experience for the young French players, because I think the guy who missed the penalty yesterday is around 19 years old or 20 years old. If not for the penalty kick, they will be having a hard time defeating France. It's a mind game, the goalkeeper plays with your head, you also play with the goalkeeper's head. Because France has strong players also. Yeah, they're really strong and fast. But in penalty, you cannot tell. Okay. So, Mr. Ili, do you still play football now? Yeah, I'm still playing. Okay, sige. Mr. Ili, thank you very much for your time and advance Merry Christmas. Thank you so much, sir. And advance Merry Christmas to you too. Basta Radio. Basta Radio. Bombo. Okay, thank you very much, Mr. Ili. Si Ili, no? Ang aton nga Bombo International Correspondent sa Nigeria. Budlay ni kon mga foreigner interview mo kay ayawan ka man ka English ba? Ayo. Amo ni kaya na aton nga Christmas around the world. Kita nyo lang na ba no? Para lang nga mahatagan kamuya sang overview kung paano gina-celebrate ang Christmas sa bilog nga kalibutan, tanan ni muon sa Bombo Radio. Ano man nga nationality, ano man nga lingwahe, tingwa na mapenetrate
para lang madulong sa inyo ang Christmas Around the World. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, sige. May nagapamangkot ko anong ilang language. Ginambal ko na to kagina ang language nila, pero may English man sila, no? Pero atong si Eli, ang iyagi itong language, ang ilagi diyang language, no? Pero kabalo man siya mag-English, no? Kita nyo lang na, no? Sige. May lang gani kay daw intindihan na yung kami nga duwa, no? Ni Eli. Siling ko gani, grabe man ang ngalan ni Eli ba? Eli, ang iyang apelido, Eli, no? Majutel na ako masugpunan na tulog anay mo. 45 minutos sa kaligan sa tag ng launa. Dili sa ito ng pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time, kuha ko naman ang report ni Bumbo Gracelyn Lobaton, no, sa piyak na linya. Ang pila ka mga reports, no, natipon sa patrol. Upod sa kay Bumbo Gracelyn Lobaton, Bumbo Step. Paligos kay Bumbo Gracelyn Lobaton. Kay mga kabyanan, may kakulang kuno sang stocks ang firecrackers sa Hinigaran. Doon nagyutay kuno ang firecrackers. Ano ang factor nga nagyutay ang firecrackers? Basi subong pa man lang nagyutay, basi damo man to sila stocks nga wala pa mapagwa, no? Kay amo ni ang nanotisyan kag that's why kading do kadyutay pasubong sang display sa mga firecrackers diri sa Balaligyaan sa siyudad sa Bacolod kay may pagninit na sang supply kuno sang firecrackers gikan sa Banwa sang Hinigaran. 46 minutos ang nakaligad sa tag ng launa. This time ko nato report sa Piagalinya Bumbo Gracelyn Lobaton. Please come in. Bombo Dan, di ta mahambal kung mayo ni nga balita o kung hindi, no? Kahit siyempre, may mga utod kita nga amo ni ang ginasaligan subong, no? Para nga makagana raman no? So, ang palupok sa Banwa sa Hinigaran ko, no? Nagjutay ng stock. Nasubong adlaw, sila pa lang ang mga days nga nagsugod sila sa pagbaligya. Dutay lang ang ginabaligya nila. Pamadan kay dutay lang kuno ang nahimo sa mga manufacturer no dira sa Banwa mismo sa Hinigaran. Sa mga factor, ang rason sa ni mga nagdutay ila sining mga supply or stock kay mahal ang chemical just like sa report na nagligad kag ang gasto pa sa pag-deliver no sa mga ingredients ba or I mean ang mga nagamit sa paghimo sa palukpok kasubong ginalauman nga amo na sa pila pa lang adlaw nga nagsugod ubos ang ilang stock pero sa adlaw sang December 30, December 31 siguro bumodan amo na ang dumog ka tao kag di na sila makapastay mga past 8 or 9 sang gabi kay tila 7 lang sila kuno hasta ga baligya sa mga palupok la 7 sang gabi no so mga amo na oras bisang las 12 las 11 10 dire sa Bacolod tao dito ya kuno wala na to ya sang tao kay maubos na ang ilang mga stock pag ang mga taga Bacolod nangumpra man to mga rason nga nagtutay, no? So, tingnan magkato Bombodan, dikit siling tamo-tamo ang makita mo kung sa kada stall or kada pwesto sa atin siling mga vendors, utsaktuhan lang, no? Ang imo siling makita. Pag kung aton na notice man sa area sa Chan Po Tower, bala Bombodan, dutay lang gid ang mga klase sang palupok nga ara hindi ya kompleto i-compare mo sa naligal nga mga tuig nga preset gid ang tanan nga mga palupok nga legal ha pero dito ga sa Banwa sa Hinigaran do mera sang wala ya mo no mera sang wala klase sang amo nga palupok damo lang sang amo ni klase sang palupok
hindi sila kompleto kahit damo man ang mga nagapangumpra dito. So, ang ibang yung mga manufacturers gani, ito na duwa-duwa sa maligad nga maghimo sa mga palukto kahit dako man ang perbehon, no? Kung hindi man nawalik ang ila balagid nga target, no? Sini nga tuig. So, babadaan, pamatian, tabala, si Sir Navarro Bailon Jr., ang chairman sa Hinigaran Firecrackers and Pyrotechnics Devices, Manufacturers, Dealers, and Retailers Association Incorporated. Subong daw kulangon kinangkuan kay jutay lang ang obra sa aton manufacturer subong. Oo, dili nga yan, no? Sa Hinigaran. Nga, Sir Dutay, Sir How? Tungod nga kuan ang mga ang formero daw gakuan pat daw ang iban magmanufacture bla. Daw galang gadwa-duwa pa. Sining karon lang kuan nga natagan permit ang aton nga mga manufacture. Okay. Tapos, nagmahal ang chemicals, posible nga duwa kay base verde sila mo na. Oo, daw mo sina. Oo. Sa pila pa ka mga inadlaw nga nabilin, sir, kamo naman daya sa association nyo, no? Sige lang nga pagbalik sa dutay, kung magkulang man giti, untat baligya na sir? Oo, mo nagid lang na. Pero subong, sir, nga adlaw, sang ang inyong supply dira, kaya pa man nga makabaligya? Subong adlaw? Oo, kaya pa. Oo. Isan o nga mga adlaw, sir, nga mahupsan ka mo dira? Tuloy siguro mga pizza 30-31 ninit na ginakayo siguro mga pizza 31 temprano pa maubos ang stock nga rin sa highway subong. Pero kamusta silang pagbaklanay? Pagbaligya nyo dira, damo man sang nagabakal na sa amuning adlaw? Subong jutay pang nagabakal kay iti ang aton nga mga consumer wanagin lang nabla sa prepared sa amo nagid lang ng adlaw. So subong daw iwat pang nagabakal mong baklanay gid na sa pizza 30-31 mo gid nang kuan gid. Oo. Kung ikumpara tayo sa ng ligad, sir, mayo kaya ang supply, sir, no? Daw amo man na daw hindi gid man magkuan nga magdamo gid daw amo lang gyapon ang mga supply kay si isang nagliga daw hina man ang obrahanay. Subong daw amo man gyapon ang mga ibang nga mga retailers ibang mga banwa daw ginakulang gyapon sang mga items. Oo. Kani mahal pa gid ang sir pag deliver. Mahal pa subong ang mga items kay tungod nga sang formero nagsanaka gid ang chemical subong nagsaka man ang sweldo sang tao ti siyempre. So, ang pobra namon hindi gid bala sila nga full swing gid daw. Oo. Gani ano. So, ang dira sir ang mga fire safety tips taga sa madmasagahan. Ay, okay oo. Ay, siyempre ang safety naton gina-maintain tagid na kay para sa aton man nga mga consumer. So, ang aton nga mga retailer seminar tagid na tugtuig hasta ang ilang nga mga helper para nga kung magbaligya sila sa mga consumer, makatag sila sang advice or pahanomdom nga basahon gid dana anay nila antes ipalukpon or pasirito ng isa ka produkto. Hasta ka mo gani oras la sir kay dutay lang man ang nabaligya subong. Isa kwan mga alas 7 kung isa open pa hasta sa gabi. Ma-open na sila tag alas 6 ang aga sa alas 7 sa gabi ara pa. Oo. Tapos, subong kay Tidutay man lang nagbakal, mga 7 p.m. or 8, ga-close naman ka mo. Oo, ga-close na. Kung sa 31 niya, or 30, ga-extend ka mo. 30, 31, muna kung pwede gid kami nagapagabi, mga tagas 8, alas 9, okay naman, sira naman, kay pagkaaga, agaw naman na mabakal ang mga tao. Okay. Wala ka mo ya, sir, siling hasta alas 12 ang gabi. Isang midnight. Wala na, why na kami gapaabot kilas 12 ang gabi sa pizza 31, kalabanan guro alas 5, alas 6, why na stock. Okay. Ubos na. Just like before, sir, amo mang ginaya, dakawad na ka mo stock sa amo ng adlaw. O sa amo ng adlaw laban ginaya, ubos-ubos ng stock. Ay, isa lang gyapon sang panumdum sa akon nga mga membro sa aton nga mga retailers kagang kwan halungan gid ang pag
sindi sa nga aton nga kwan, ang aton nga mga retailer siya hanumdumon gid ang aton nga consumer nga pag sindi kinahanglan basahon gid ang babala antes nila sindihan na kay base kon wiso lang nakabutang sa upitis ang nakabutang sa aton nga items abi nyo wisol. So basahon gid anay antes magipalupok. Oh, basahon gid magpalupok kay pinstar mo wiso lang gali kay bam gali. Wiso bam. Iyo gahalong ka mapalagok pero wala ka galigabasa kulang imo paghalong bombodan. Ayo, dapat gid no halin pa rin sa nagligad ang aton nga report parte sa mga palupok Bumbo Grace. Amo gid kay reminder naman sa mga kauturan no kay para nga di pala malipat. May giniyang sige-sigihon tani kay kabudlay nga pagbulag sa tuig mo bulag man bala upod sa 2022 imo nga kumalagko aw. Amo gid no kay kadabudaan sa mga nagapamati sa atong bata sigulang matambok manipan kubodan kumapalupok ka kag maloktan kati ang mana Japon. So mas mayo nga sigihon tani ang pag-update man regarding sa mga palupok especially diri sa Grace. Yes. Basahon gid sang isakto ang label kay basi hindi gali whistle bomb basi puitis gali ginakaptan. Oo, tapos kung malokpan. Pagsirit na sa puitis dala kay abla pasaka si babaw. Oo, gani. Yung malokpan, tapos nga pangayo kasi mamba ka si Abi kubi amo na damo na bala may napatay sa Abi. Mo gani. Ayo, maraming namamatay sa maling akala. Oo. Oo. Lain na sila sang maliit na butas lumalaki. Sige. Ayo. Bumbo Grace, palupok ka ba na firecrackers? Pasirit lang may bumbodan. Hindi ko kabalo mo palupok. Yes. Sige. Okay. So, mawalan mo na update, nagikan sa banwasang hinigaran regarding sa mga palupok. Isip Bumbo Grace, nilabot ko nag-report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Grace Lynn Lubaton. Report gikan sa patrol nagdadulong sa oras 5 minutos na biling ka makadakat kita stag ng alas 2. Ginakulapos kita banwas ang oras. Dili sa ato na pangalagad sa palatuntunan bumbuan ay sunto pero dali gid lang kay ginapanawagan ko gali panawagan ang mga kapirintihan kag subuman kakilala ni Epifania Senador Nogra nang inisya ang or alias Padang inisya nagtaliwan sa tong December 14 sa edad nga 101 kag inisya igalubong sa December 23 pagkatapos ang necrological service alaunang taknas hapon Sinigaran Evangelical Church kag dito siya ilubong sa Hinigaran Municipal Cemetery. Kag may public viewing December 23, 11 to 1 p.m. Dito sa Hinigaran Evangelical Church. Ang nagapanawagan ading Nogra. Wala na kita sa nagakigong oras di sa ito ng pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa Untop Danay kita buwas. Upod sa inyong anchorman, idi si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amo